Kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano 15 minutos na kaligid stock na nga alas 11 sa aga. Welcome kami na pagpalakit sa Platuntunan Bombo Anay sa Udto pa nga Sabadong edisyon sa Platuntunan petsa 21 sa bulan sang Mayo. Ika-3 simana sa ika-5 bulan tuig 2022.
ulan sa mga kabulakan. Kamusta naman sukay natin matagpulapatay natin mga kabumbo naton. Adriya sa kabugusan ng 61 ka mga barangay sa Sulat sa Bacolod. Mga tagpalamay naton sa mga banwa kay Sulat sa kabugusan sa aton sininga probinsya. Welcome naman naton sa makatutok live sa aton sa FB ka YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, din mga bayan sa Pilipinas, di mas taga sa kalibutan. Ilan na makitaan, ilan na mabatay natin pagpalagad siling auto. Inyo pala tuntunan Bombo Hanay sa auto. Of course, sa mga nagapahuway-huway na karon nga mga nguman naton sa kabukiran. Tapos na niya panyaga. Sa Kalauran, no, sa aton sa ubos, sa Banwa kay Syudad, mga isda naton na nga ara na may iba ko rin, bago-uling takas ni sa dagat. Of course, ang aton pa karon sa pila pa kay mga merkado, matindis diras naton, may mga ningagaw pa pamalaklo niya sining matinaw, no? Especially natin mga remedyo general, na nga nagayngagaw pa ya para luton. Ay pala niya gawon sila tagsa kay mga panimalay sa mga nagasandiay na kada pag toothpick na tapos sa panyaga. Nagapahuway-huway labig sa mga kaumahan ba namin inisubong sulos sandiay sa bahay kubo. Ari lang kami dila, magdulong man sa inyo sa mga balita, mga talakayan nga atong kapatang informasyon nga dapat niyo ulan silingaw ito papalagad siya platuntunan Bombo Hanay sa auto. Oy, mga driver naton, kamusta ang biyahe subong? Driver naton sa mga public utility jeepney naton, sa mga taxi naton. Siniad daw sa Sabado wala tang trabaho sa pila ka mga pribado kumbuyahan kasubuman sa mga gobyerno nga talatapan. Bisan way biyahe banat butog yapon naton sining mga driver, makulo income siniya nga adlaw sang Sabado. Damo nagalo outing subong nga weekend, no? Sa mapaang kag mainit naton nga panahon subong baka namin inipulopoway kag pulopolom sa mga kasubaan o sa mga swimming pool mo, sa mga kabukiran naton. Magpulo palipas oras kato sa mabugnaw nga dupoy-dupoy sa hangin. Patok sa mainit ka panahon diri sa Banwa or diri man niya sa syudad. So sa mga naga-travel subong sa pila ka destinasyon diri sa probinsya sa Negros Occidental, halong-halong sa pagmaniho maghalong kay kita sa dalan samtang maniho kita. Kaupo dyan tagsadi ka Sabado sa Hudto, Bombo Dennis Rubicano. Mabalita ang ato ni Balaon. Una kita sa ato sila mga nagapaunayang mabalita lokal. Ang probinsya sa Negros Occidental nakangkon sang 126.16% nga pagsaka sa kaso sang dengue. Humalin sang bulan sang Enero tob Mayo 7 sining nga tuig kumparar mo sa the same period sang tinilik nga tuig 2021. Ang siyudad sa San Carlos nagapanguna sa may mataas nga kaso. Santang update pa kita karon pinaka-latest investigasyon sa kapulisan ato sa Police Station No. 1 at pag-hold up la kapon sa isa ka Doleson officer sa galikano sang ningkuan ng association sa mga teachers naton INUTF, no? Again hold up kahapon nakuhaan sa kapin 600,000 pesos. Anong pinaka-latest din investigasyon sa ato Police Station No. 1? Sa mga nagapauna naman naton yang mabalita national, maayo kag hindi maayo nga balita, buwas sa buwas. Sa masunod nga semana sa maabot nga Martes, petsa 24, may ara naman sa price adjustment sa bayan sa ato sini presyo sa produkto sa petrolyo. May saka sa bahay sa presyo sa gasolina, may pagnubo sa bayan sa presyo sa crudo con diesel. Samtang ang Department of Agriculture nagapayag nga naghanan sa kapin tob 40 bilyones pesos nga pundo para mangkod ako ang sufisyente nga rice production sa Pilipinas ini iya nga tuig. Dako nga pundo sa bagay ti mga nagligad nga tinuig kada ko man sa damages naton sa bahin sa aton agrikultura sa mga naglalabay nga kalamidad, naglagi nga mga bagyo. Billions of pesos man ang kalitan sa bayan sa aton siniyang nga mga pananom. Kag sa aton sinibalita sa luwasang pungsod, ang gobyerno sang Russia nagpayag nga ilan na karon lubos nga nakontrol kag naagaw ining steel plant ito sa Mariupol kag of course
ang kabugusan nga lugar sa Mariupol aron na kulukron sa pagkontrol sang Russian forces. Ang ginatos man ka mga Ukrainian forces ang natagaw nilang mabihag kung ginakabing mga prisoners of war. Ang mga POWs. Sa muna mga balita nga aton ibalon balita nga aton nga gaan pagtamod sining aga o sining utop palagi sa tuntunan na Bombo Hanay Saudo. 22 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 11 sa aga mga keminan. Kita na sa aton na tagaan sa pagtamod no ining kasos ng dengue bla no bagay kay ina sa Bacolod na report na naman na pinakadako nga kaso sa dengue singkang kag barangay Stefania no may mo barangay kapitan na kina interview sa mga measures ng ilan naman himon kung nagligad to sala-sala kita sa pag-away sa COVID-19 so di na makita dayo kay COVID-19 sumungya do nag-die down na yung kaso sa probinsya pila na as of kahapon do pila do 12 pulo muna na yung kaso na ito na naghampang why nagalapag sa 15 mo ang kaso sa probinsya active cases ng dengue sa coronavirus sa Bacolod man so nakita na ito guro nga epektibo ang kung epektibo ginang vaccination muna nga bisan ara pagtas pandemya manubo ng kaso so ginatutukan karon ini man pagsaka sa kaso sang dengue diri sa Negros kag syudad ya sang Bacolod. Di lang sa Negros sa Bacolod kundi sa bilog nga Pilipinas nakit-an man nga ang pagsaka sang kaso no kay sa pinakalites diri nga data gipagawa sa Department of Health sa ila sini Epidemiological Week 16 sining 2022 may 967 ka mga dengue cases nga report nationwide kag sa kabuusan may ara na sa 11,921 cumulative reported dengue cases sini nga tuig 2022 so kung kumparar mo ni sa same period January to May last year 2021 nakit-an diri pagsaka sa 35.3% or sang 2021 same period may 8,809 lang ka dengue cases diri sa bilog ng Pilipinas. Kahit last year dapat sa pandemya sa COVID-19 mga kaibigan. So subong kung dikwao na ito ng data sa probinsya sa Negros Occidental based in nakuha natin nga document sa Provincial Health Office sa data nila nga record since January 1 to May 7 sining nga tuig ang probinsya sa Negros Occidental nakakuan man nakaangkon sa 126.16% nga increase sa kasos ng dengue kumparar mo same period last year 2021 mga kaibigan as of May 7 2022 from January niya 1 to May 7 2022 Negros Oriental may ara na sang 389 ka mga kasos ang dengue. Bilog na nga probinsya sa Negros Oriental sa 31 ka mga banwa kag syudad sa kabugusan sa probinsya. Te amak mo may kung para mo 126.16% ka pagsaka. Busing last year manubo kita. Nubo ang kaso tadri. So sining nga data kung kuao naton sa bilog nga Western Visayas ang Negros Occidental gapo nagapanguna sa mga mataas nga kaso ng dengue. Mga kaibigan, as of today may ara sang 5 ka mga fatalities ng dengue sa Negros sa probinsya. Kumpara mo sa 3 lang sa naligad nga 2021. Tapos yung may pagsaka agad. Lingko ba siya naligad si dengue hadlok sa kay corona? Subuhi kayo nagtahaw no si coronavirus, si dengue naman na nagbulos mga kaibigan, sang 100 sang last year, January 1 to May 7, 2021, ang kaso na ito sa dengue diri sa
probinsya is 172 cases lang. Subong niya, kung subong nga 389, so nakita may pagsaka sa kapin 217 ka mga kaso. 217 ka mga kaso ang ginsaka niya. Compare natin last year nga same period, January to May. Mga kabilan, no? January 1 to first week sang bulan sang Mayo. Ano nga mga banwa? Sa mga impormasyon sa ating mga katuran, may mga banwa nga nagapanguna, banwa syudad, o LGUs, dire sa Negros Occidental, ang sinaton, amuning may mga mataas nga kaso sang COVID, dengue, fever. Do makatuwing yung talakay ta permis sa COVID mo. Dengue fever mga kaibigan. Tibalaan ta naman sa mga programa na ito, balaan ta mo kanong mga simptomas yan nasing dengue, hilanat, pagsuka, pagsakit sa ulo, kag of course no, ti mga pranakit sa imo sining kaunuran, muscles mo, mga kaibigan mo na ang resulta sa dengue. Kung lala na ged ang pasyente nagagawa na ang dugo sa iya ilong or siya baba, severe na giniyang nga senaryo nga once amo na ganing ang pasyente dalaw sa ospital do kadelikado na kay ang tsansa sina sang mabuhi tuman na iya tuman na nakagamay. Mga kaibigan. Sorry, may listahan kita dito sa top 10 ka mga LGUs dito sa Negros Occidental nga nakangko sa mataas nga kaso sang dengue. From January 1 to May 7. Sini nga tuig, mga kaibigan. Ang nagapanguna, gindi ang siyudad sa San Carlos. Siyudad sa San Carlos, may 36 ka mga kaso sang dengue. Sunod dire ang banwa sa Hinigaran. Hinigaran ti kung taon ta Hinigaran mo lapit-lapit lang na sa kwan, ang ilada nga proper na daan na get bye-bye man kita banan naman damo man na area nga daw slum area sa Hinigaran. Ang Hinigaran may 34 ka mga kaso. Katatlo dire ang sunod sa Carlota, 32 ka mga kaso. Sundan sa Himamaylan nga may 30 ka mga kaso. Ang Sagay may 24. Ang Cadiz, 21. Sila nga duwa sa Kabangkalan. Cadiz, Kabangkalan, may 21 cases. Ang Calatrava, may 18 ka mga kaso. Samtang Banwa sa Kawayan, may 16. Kang Banwa sa Binalbagan, may 14 ka mga kaso. Sa muli ang top 10 ka mga LGUs dire sa Negros Occidental nga sa naton may mga taas nga kaso sang dengue as of today, mga kaibigan. Ang Banwa sang Candoni, Ilog, Calatrava, DSB, Siyudad sang Victorias, may tagduwa lang ka mga kaso. Mga kaibigan. Sa pahayag nga ni Dr. Tumumbang at ang Provincial Health Office nga malapit na malabot ang threshold sang kaso sang dengue. Diri sa probinsya. Kahit kung maglabot ka kuno sa 500, muna ng puwent sang threshold na ton sa kaso tis pinatubong 389 pila na lang kulang makanan 100 pila 11 111 na lang kulang na ton kay malabot na ton ang 389 plus 111 0 1 0 5 sakto mga kaibigan 500 189 sus gamay na lang na. Gabay pa nga, hindi ta na malabot nga threshold sa kwan, gintalana sa DOH. Okay, sa isa ka lokalidad, sa isa ka LGU, makabig mo ang threshold nila ginhatag kung may ara ikaw sa isa ka 55 ka mga kaso, so labot mo na ang threshold nga level. Ang epidemic threshold 79 ka mga kaso. Inaya sa mga local LGUs na ton. So kung ang San Carlos may 36, malaylay pa para sa 55. 55, tigamay naman lang gali, mga 19.
Ka mga kaso. Tibulan pa lang isang Mayo, kalima pa lang kabulan, lawig pa ang katapusan sa bulan. May harap pa kita 7 bulan. Kay as of this year, 2022 mo na ginapabot sa gato sa ligad, ngambal na ton, nga every 3 years nagaduging ang pagsaka, nagaluntad ang pagsaka sang kaso sang dengue. Every 3 years. Tingligad, ano to nag-pandemic, gani? 2022, tapos subong, list 3 years mo, 2019, early to partsing, the mga kwan na to, gani mo? February na to, or mga middle of the kwan na to siya nag-kwan pandemic kita, sang dengue mga kamanante, pag-abot sang COVID, nadulaan na sang kwan, nadula ng kampanya. Posible ba si nakwantabla na overwhelm kita sa aton na kampanya kag away sa coronavirus. Ang mga tikang naton sa managligad sa pandemya ta lipatan na naton. Kahit siyempre pag pandemya ta pag-aragi kita sa height ng pandemic, siyempre may mga ara sa yung tawag nga lockdown, limited ang giyos ng tao. Kasi may mga lockdown na paano pa mga panilig, si mo sinugsaran, limitado nga to sining giho, hindi kakagawa sa balay mo kung hindi importante, di ba? Di mo pagpaninlo, sa ato sining palibot, sa atong panimalay, sa atong sining surroundings, kag within sa atong nga balay, doon nalipatan ta na ni. Pinatutok kita sa COVID-19, mga kaibigan. Tisubong as isa sa mga kampanya sa atong Department of Health naton sa maniligan pagpadebek naton, maning 4S naton, as mentioned na kina sa mga barangay, punong barangay nga na interview sa big time, diri sa Sulad sa Bacolod, kaya Sulad sa Bacolod, subong tinakitaan mo, pagsaka man mo. Sa 61, kaya mga barangayan, halos ini mga name barangays, ang mga dalagko ng mga barangay, populated barangays, amo man yung nagapanguna, nga may mataas nga kaso diri sa siyudad sa Bacolod. Barangay Singkang Airport, 14, may isang fatality. Ang barangay Estefania, 14 man ang kaso. Sa mga barangay sa Bacolod ang nagpanguna sa may mataas nga kaso sang dengue mga kabanan. Di subong guro nga daw wala na gid man kita sing kabalakan or daw wala na gid man sing tsansa nga mag tinimbuok pang kaso naton sang COVID-19 as projected sang pila ka mga health expert naton nga 2 weeks after sang election kuan sinambunot naman ko nung kaso sa kuan sang sang COVID. Dito ay man dogin lita kita sang dinggiaw. Kasi ko dilas Negros, dilas Bacolod hindi lang sa iban nga mga probinsya, pati sa Bugos sa Pilipinas, mati ginabasa na 35.5% ang ginsaka sa kaso sang dengue sa bilog yang Pilipinas. So dapat sa ating mga city and municipal health officer, mangin kwa naman sila, mangin aktibo naman sa pagpatigayon sa mga tikang para matapna ining dengue, especialmente sa mga masunod o sa mga incoming nga mga bag-o nga set of public officials sa isak banwa or sa isak syudad. Tutukan ta naman kaysa bayan niya sa COVID, medyo kuha kita, hindi naman kita kampante, pero at least daw kadamaan sa aton, mayuriya sa aton bla, vaccinated na. Nga muna daw hindi naging kadulot ang COVID virus, si coronavirus sa aton siningalawas. Importante ang gapon ng pinaka-basic nga health protocol, physical distancing, kag wearing of face mask, mga kaibigan. So di na kita sa ilo, tanay guro, do divert kita sa aton sinanay nga kwan nga kampanya batok sa dengue fever.
Labay pang hindi lang ta magka-outbreak sa bilog ng Pilipinas naman kasi naton wala pa ya kita makakas sa pandemic status sang coronavirus kon COVID-19. Lain na black ron kung mag-pandemic kita sa COVID, mag-pandemic kita sa sa dengue. Kaya balaan mong simptomas yung dengue ni kag corona, COVID, pareho lang mo. Ang virus, pareho lang epekto, hilanat, kung may dengue, hilanat ka man, ginakurog ka man, gasakit man ulo mo, pareho ang mga simptomas. Tisning ko basing iban vaccinated man ko, ang ito ginakuan ko, may ubo ko ng simptoms sa batyaga, hindi mo naguro corona, vaccinated naman ko. Ikaw base bala dengue naman ihaw. Tiara na sa 4S mga kaibanan sick, isa na sa S ang sick kasang medical consultation. Kadto kasi imo da City Municipal Health Office magpakonsulta ikaw, tinambaro nila search and destroy. First nga S, paninlo tayo, palibot para ni mapugaran sa mga lamok na nagadala carrier sa dengue virus, magkaladula na da. Search and destroy. Kaduwa ng S, self-protection. Tinong self-protection, of course, kung maglalagin man, gamit ko na sa mga long sleeves, long pants, especially sapon, mga kaibinan, kaya mo na yung mga inuras sapon nga nagagawa ni mga lamok nga magsuyop sa dugo sa aton para pagkaon nila, pagkagat nila sa pagtublok sa ila sungo sa lawas suyop ang dugo, buga nilang virus sulod sa lawas mga kaibinan. So kung malagpa pako na ton, hindi at least nakakagat dali-dali. Especially sa aton sila mga kabataan, mga minors, kaibalaan ta naman sila pandemya naton, dako nga porsyento sang mga apektado or kaso sang dengue, may mga kabataan, may mga minors, of course may araman adolescents, mga set of population naton. Do laka lang gid ka maiwat gid yang kaso sa mga adult na gid, nga mga kauturan naton sining kaso sang dengue. Search and destroy, self-protection, seek ka sang medical attention, kay kapat mo nang support, sang fogging to ka ginapatong atikang to. Kaligit ining paging sa mga ligan nito nga discourage sa mga ganito sa ato Department of Health. Kay actually, di man yung makapatay sa lamok, makatabog mo lang sa lamok sa isa area. O galing so daw kasi pagpapaging mo especially sa mga tiklip-related area, may mga pila ka individual nga asthmatic, or pila ka individual nga nagasuppress ang respiratory illness, ang delikado ini sa ilaya, ang fogging, ining pagpaaso bala. Tido gina-discourage ni gani sa aton sila Department of Health, kaya ginagpag-sabwag sing sang powder, iban asin, para ni mga gagmay ni nga mabutong sa lamok din na madalag ko, magkalamatay na, So, instead nga i-fogging, tinuantan lang mga steros na itong clog up ang mga lagyan sa tubig, ng mga gapundob lang ang tubig, daging na, amuning mga lugar nga na namian mga itlog ang mga lamok, tikon damo sila itlog, damo man sila sa babata, dako man tsansa raton nga matapikan sa dengue, kahit damo sila lamok mo, mga kaibinan mo na kailan tinlo na sa ng mga flower base nga wala na tanom, may mga tubig sulod sa balay niya, mga botilya lang nabutahan ta ko sa bulak, nabutahan sa tanom, kung wala na bulak layan na ang tubig dira pang ula ta. Ang mga nakastock naton nga tubig sa banyo naton, dapat everyday na isla naton na. Iulay na or gamiton sa CR, din patubdan naman si bag-o. Ang mga guma, bawa sila mga guma, kaya mo guma na nga nagahigda, pero mabasa ng kaulan, ang tubig na ito sulod niya, masulod sa guma, hindi niya mailig, dugay niya makuha. So muna kina mga guma na nga dawla na ipang dispose na may pamakal maguro guma na
ginimo bla mga kwan misitira. Kung damo mo da gumang guba or wine na gamit, ipangbaligya nyo na para di na magpugaran dira sing lamok ko. May nagpapakal sila ginimo mga misitira ng mga guma. Panghaboy na. So of course, depending ni palibot ay mga plastic dra nga punduan sa mga tubig. Amo na isa man sa mga breeding ground, breeding places sa mga lamok. Gabay pas din ko ang Deliquitas Negros, ito na malabot ang threshold nga 500 ka mga kaso. Sa Bugos, iya nga probinsya sa Negros Central, pag gamay na lang kulang, 389 ang aton kaso as of today. Base sa record, as of May 7, base sa record ya sa Provincial Health Office, January 1 to May 7 mga kabinan. So sa mga otod naton dira, mga ginikanan, makabataan nyo, halong-halungan, pag-abot alas 4, mantiwaga 4 o'clock habit, maninlo kita sa aton sini nga palibot. Sabagay, bisan ta nga balatian ko na matinlo palibot matinlo aton ko gilingon. Ang balatian malayo mo. Kaya naman lang sayas yung balatian. Matinlo lang ko gilingon matinlo palibot wala gid problema. Ay kung may higko palibot higko man kagulingon tabi. Wag kita sing personal bla nga kwan pagpaninlo sa aton kagulingon ay damo mang balatian nga masulod sa lawas bisan ni mga dulo diarrhea lang niyo. Di kon higko palibot mo da, higko ginangkanaan mo, higko ang gawi mo da. Madali kayo matapikan sa mga virus na kagwane, mga bakterya. Nga makatugaman sa iban nga balatian. Subong sinita, rainy season na kita. Last 3 days or 4 days. Ang pag-asa nag-declare ng rainy season sa pungsod Pilipinas. Tiyan mo nga tikululan mo pagining ampay, sing lamok, madasig din sila magmuad, madasig din sila magdamo mo, especially sa tiniyon tikululan, kay damo sila sing breeding grounds, especially kung may mga stagnant, kay mga tubig. Mo na yung ampay, kisubong sa lamok, tikululan, basta sa pag-abot sila binulan, rainy season, kung maduduman ninyo before pa ng pandemic sa COVID-19, during kada tuig, kada abot sa rainy season, may kaso gid, may pagsaka sang kaso sang dengue. Diriya sa aton sining palibot sa Bacolod o probinsya sang Negros Occidental. Kung ipambal mo kayo sa mga eksperto, yung mas delikado pang dengue, sang sa COVID-19. Kaya subong yung COVID, may vaccine na kita. Diba? Halos majority na sa atong populasyon fully vaccinated na or naka-first booster na or mga kaibanan naka-second booster na gani. Printing gaya, why ni vaccine. Why ni vaccine ng dengue. Kaga sita mas delikado. Mga kaibanan. Kay why niya bulong, why ni vaccine. So dapat mangin alerto kita naman sa sining kaso karon niya sang dengue di sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 45 minutos na nakalikan stock na nga alas 11 sa aga. Anay ko ang tao, una nga hugna sa balita, una nga report ibadulong ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol, ang update sa naton sining tabo nga pag-hold up kahapon sining liaison officer, ano ganing NOTF Negros Occidental Teachers Federation, nakuhaan niya sa singkapin 600,000 pesos sang mga hold upper. Ano pinaka-latest na rin nga investigasyon sa kapulisan sa police station number 1. So, ari pag-follow up ni Bombo Grace Lobaton, sa ISD pagpagangot sa Hepe
sa Police Station number 1 kay Police Major sa Ronay, Balon Tabi, sa report ni Bombo Gracelyn. Bombo Gracelyn sa patrol, come in. Bombo Dennis, ginausi sa subong ang ining natabo nga ginaligar hold up incident kagapon nga adlaw Bombo Arlene. Ang investigator sang Police Station 1 according kay Police Major Lamasaro ng hepe sang mga stasyon ang nagpadulong Bombo Dennis sa Negros Occidental Teachers Federation para magkuha sang dugang nga information sa mga kaupod ni sang biktima and especially sa sining biktima mismo isa ka liaison officer dira no sa NOTF kay sa iya 600,000 pesos ang nakuha sa iya Bombo Dennis nga gin-hold up ni siya. So according kay Police Major Ramel Sarona, Bombo Dennis nga gina-investigahan kung ining biktima na hold up mangid bala o kung wala kay base sa mga nakita sa CCTV sa area mismo nakuha Bombo Dennis mga sobra sa 4 ka anggulo ang nakita dito sa CCTV sang ining biktima kaupod manibi ang mga suspect kaya kadamo sa mga katawhan Bombo Dennis nga ara to sa area no kag may mga gwardiya pa so wala ni siya nagsinggit o kung nangayo sa bulig ang biktima kag wala sang komosyon nga natabo no so amo na nga duga libog man bala ang ulo sang Police Station 1 no sa ini nga kaso kay kasuli sang reaction sang sining biktima sa tabo nga hold up or kung alleged nga hold up incident Bombo Dennis so according sa iya nadulaan siya sa sesyentos nakuhaan siya so amo nang ginaparaysayon niya sa Police Station 1 but according sa Position 1 hindi pagid klaro no kung ano gid man natabo kaya nakuha lang to Bombo Dennis sa CCTV ang pag-ano nimo pag halakat bala no sang sining mga suspetsado apon man ang biktima kay dungan sila kuno lakat man mo Bombo Gracelyn, yes di lang biktima daw halin sa bangko nga nag-withdraw sa morning amount. Yes, Bombo Dennis, exactly. Di paano na binabalaan sa suspect nga amo na kadako ang amount nga dala niya kag paano balaan sa suspect nga ina siya may dala nga kwarta halin sa bangko bago lang sa bangko nagwa sa bangko paano balaan sa suspect nga nag-withdraw ina siya nga siya gid target abi sang suspect kasi may diyang suspect nga may kwarta siya nga dala kag posible may diyang suspect nga dako ang kwarta gidala kay ti ko magsulod ka sa bangko hindi magnecessary nga withdraw ka pwede man nagadto ka to bas deposit kay mo ya di pagwa mo ay kana kwarta o bas nagadto ka sa bangko may transaction ka niya so paano na sure sing suspect nga pagwa sa bangko inang individual may kwarta nga dala Bombo Gracelyn. Amo na ang nako nga katingalahan man Bombo Dennis hindi lamang sa bahin sang kapulisan sa Station 1 nga nagapatigayon sang investigation until now kag sa aton man nga mga tigpalamati pala na subaybayan nga gapon ang balita no amo ni nga insidente so Bombo Dennis tingwaan sa Police Station 1 nga makuha pagid ang footage sang pila ka mga CCTV nga wala nila nakuha pa no kay pila pa lang man to ka CCTV ang ilang nakit-an at mayara pa sila sang ngalantawon no kay ang hampal sang ining biktima Bombo Dennis to gintayaan na siya kuno mo something bala kag siguro na shock ini siya posible nga na shock so wala siya kasingkit wala sa pangayo sang tabang bisan sa mga security guards da or sa tupad lang bala nga ara man sa area. Kabala ko Bomburgas na sa mga nagligat, dugay man kita ng gabit sa pulis, dugay man kita duties patrol. Sang mga nagligat, ang una nga misinti kaangay sini, ang style sini sa mga hold-upper, may arsala spatter sulod sa bangko. Magaling nga kunara kas bangko, ginabawal magamit cellphone, di ba? Bomburgas na, subong sulod ka sa bangko, may transaction ka, makita kasing guard nga text ka, ginabawal na. Kung pwede lang sagwa ka, mag-text o magtawag, ginabawal na. Kaya isang una, isa sa mga nakitaan sa mga kapulisan sa investigation, kaya isang mga nagligan nga tinuwig, kadamo sa mga kaso sa hold-up. Pagwa sa bangko, ginasugata lang sa hold-upper.
o ginasubmit lang sa mga snatcher ang bag nga dala, nabalaan nga may kwarta nga dala. Kaya ti, inatisara sila ko musulog ka sa bangko. Ma-withdraw ka, basi nagdeposito kay mo ya. Paano yung balaan? Nga pagwa sila nga tao, may dalang kwarta. Kaya mo na, nakitaan sa unang investigasyon sa pulis, nga may mga spatter sa sulod sa bangko. Ibanda, pulupong ko. Abis, mo daw ko transaksyon, text, kaya malagatan sa informasyon sa guwataon nga mo niyo, may go, damo withdraw diyo, ining babae, mo ni bayo niya, mo na itsuraw niya, nag-withdraw siya, damo kwarta ya. Tingnan po dyan sa guwa ang hold upper o snatcher, batayan. Yes. Pagwa, makita ng description, tirahon diyan mo. Tiniya, paano nabalaan sing suspetsado nga ining certain nga persona nga halin sa bangko, may dala nga kwarta, bumugrislin. Posible man mo ba, Dennis, nagamit nisang via mobile Basi may spatter man to sulod sa bangko. Spatter pagid. Okay, pa mo, Dennis, usually mga autod tayo nga nagakadto sa bangko, settled na naya mo, ulag gani, may nakita nga luga, uyat gid bala cellphone. Actually, when I go to the bank, pa ba, Dennis, nandun naman ko lang, wala ko yung istorya sa tupad ko, no? Nagapugalon ako. Nga man, kahit lako bala, kung pila withdrawn mo. Oo. Gahalong ako po, Dennis. So, babaan ako, pero pag abot sa bangko, kahipos lang ako. Titsakto na, kay amo niya nga, tipos na mga 600,000, sobra tong as milyon, sa a matter of minute lang niya, nataban sa suspect. Kaya ganun, pamangkot ko lang, no? Pas black ko, abi, masalod ko sa bangko. Hindi mo ko kilala sa suspect. Yes. Paano yung nabalaan, abi, kung anong transaksyon ko to sa bangko? Paano yung nabalaan nga nag-withdraw ko to? Paano yung nabalaan nga may dala ko kwarta pagpagawa ko? Hold up po niya ko. Nga basi nagdeposito siya, basing kwarta nga dalawa sa baloya nga nagdeposito ko to, abi. Pagwa ko ay kwarta. Tiniya paano yung nabalaan nga may kwarta, ininasabit nga biktima? Amo pa ni kadako, bumbuwag na sila, no? Na-monitor na siya. Kaya basi ibala kung routine ng himo, kada mo ning adlaw, amo ning oras, nagkakadto sa bangko, nag-withdraw kaya ti ining INOTF, amo ning asosasyon sa mga teachers sa Bilog Negros Occidental, ti balot naman mga transaksyon na sila, may mga loan na sila dira, may mga payments ng loan, ti deposito, withdraw mas bangko. So amo ning dapat madalman sa police, paano abi monitor, no? Paano balaan sa nya suspetsado, nga kadako galing kwarta sin nga dala pagwa sa bangko ay duway sila sing sa part abi sang INOTF duway sila security abi ngay moon ngati balok ka ti bitbiton mo ya amo ni kadako nga amount kasi kun dugay na blanimo ka nagasalig man kag sin ko basi may namonitoran mamla bumbo grizzly na kag timingan gid kahapon. Yes. Mamo, Dennis, dako ng posibilidad sa mga nambal mo, no? May spatter, abi, no, kalkulado katama ang gihos ang ining biktima ng nasunod-sunod posible sa mga suspetsado ngayon. Susubong unidentified, no? Ang mga suspect, kag they really trying hard mo, Dennis, sa police station 1 na matungod din ni kay posible nga ining mga suspetsado liwat naman mala ang ilang modus diri sa syudad sa Bacolod. Ang dani sa matiyan pahayag ni Police Major Ramiel Sarona. Bali sa subong ato ko investigador ko sa INOTF sa ila opisina kay gin interview pa tong mga empleyado to kag ang aligar wala gin hold up ato pa to siya subong kay kami katiyog man kami nangita kami mga CCTV footages nga makabulig man sa investigasyon naman. At ining na biktima siya kung sir, aming pa rin yung investigahan niyo kung tuod mangkit nga biktima gisa, no? Oo. Kung tuod din ang biktima siya, kung tuod man, amo nag-investigaran naman kung sino itong responsable sa ginaligan na nag-hold up siya. Okay, makita sa CCTV nga doon kalayo man sa himo niya? Yes, daw wala lang alin na ito po. Maski itong mga gwardiya to sa area, wajid sila katulupangod na may amo itong insidente na katabo sa
ang mga oras kag sa lugar wala gid din balikan to namon kaganiha ang mga gwardiya. Wala gid daw sila katalupangot kag wala man ka report sa ila sang time na sang natabo gid bala ang ginaligar nila nga hold up. Amo na wala gid kay bala mga gwardiya. Kaya kung hold up manggit sir, no? Tani, nanawag na siya ng police. Oo, kay makita sa CCTV damo gid tao ya. Lapit sa ila. Damo tao. So sir, na-istorya na ni ang victim, no? Yes, na-istorya na sa investigador ko kag sa subong ato naman sila liwat to sa ila opisina, istoryaho naman po sila liwat. Wala man sa nga kaya sa iyang something na pasilyo or ano. Ang ginambal niya may alleged armas na gin tayo siya kag ginkuha dahil niya bag. Oo. Pero sa tatlo sila, siya lang ang ginpalapitan kag ginkuhaan bag. Tatlo ni sila mo of the night. Okay. Makita mo sa CCTV, sir? Hindi kita o CCTV, makita lang sa CCTV gapalapit sa iya ang isa ka tao kag pagbalik sang magsakay na sa motor may dala nga bag. Hindi kitaon nga may armas. Sige. Ang mga suspetsado niyo, sir, wala pa kang identity. Wala pa kami identity. Okay. Ang mga investigaran pa din namon. Oo. Bombo Gracelyn. Mama Dennis. Sa tatlo sila, tanda gid yung hold up. Pero sa tatlo ka magupod, balaan niya ko din ang kwarta kung sino gubit-bit. Yes, wala na siya Mama Dennis na mini-mining mo. Ikaw So, basta modegin, basta ginasundan sa hold upper, pasulod ka pagawas bangko. Posible Mama Dennis nga kilala paguro ning mga uda. Pero di man kilala, pero kilala siya, no? Hindi mo na, kailan, investigaron kayo sa polis, no? Kaya man talaga siling why si may natabo, no? Basta itakto ang balong lang ati, bangod na kordam siya, na trauma siya, o na-shock siya, why siya din ka pang ngayo sa bulag, kadamo man tawo, may mga guard na sa palibot. Kag ining-duwaya ka upod, dalon mo yun sa investigasyon, Bombo Grislin. Yes, of course, Mama Dennis. Lalo na sa investigation. Kay base pa lang, no? Makuha nila ang detalye wala nga makabulig sa pagsulbar sining binata aligar, no? Nga hold up incident. Sige. Yes, so Dennis, ini si Bombo Grace Lebato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Woo! Namang salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. Dapat padalaman sa ato kapilusan ng Tabo Insidente, pag-hold up, nagkuha sa 600,000 pesos sa kakas gikan niya sa biktima. Sa Bayan na Kabos News Center, inyo pala tutunan Bombo Reports, Bombo Hanay Soto, magapanubalik, makaligad naman pila importante nga mga pahanumdom. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanom. Ang tanghali Pilipinas sa numang oras sa buong mundo, naritang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ang Sabado, Mayo 21 na 2022, sa ulo ng ating mga balita. Panibagong price adjustment naman sa oil products asahan sa susunod na linggo ayon yan sa Department of Energy. Sa atin namang ulat panahon, abay flood alert, nakataas ngayon sa ilang bahagi ng Luzon, dilan pa rin sa habagat ayon naman sa Pag-asa. Mga nakitang maliit na bilang ng hindi pagkakatugma sa vote count, hindi nangangailangan or nangangahulugan na may irregularidad ayon yan sa PPCRB. Samantala, sa iba pa natin mga headlines, ang COVID-19 cases sa Metro Manila natili pa rin nasa low risk bagamat tumas daw yung tinatawag na reproduction rate mahigit isang linggo makaranaman ang halalan. Samantala, ang DTI naman all set na para sa transition ng papasok na bagong administrasyon. Ilang magagandang programa irerekomendang ipagpatuloy. Samantala, balita naman para sa mga manggagawa, lalo doon sa may lugar ng Socsargen area, yung Regional Wage Board inaprubahan na rin ang minimum wage hike. At sa international news naman, ang Mariupol siege doon sa syudad ng Ukraine tinapos na umano ng Russia at nagdeklara na rin ng complete victory. Sa sports naman, sa NBA, ang Golden State Warriors abansin na sa dalawang panalo laban naman sa Dallas Mavericks na nagpapatuloy pa rin na Western Conference Finals. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, paghanda na umano ang panibagong dagdag na naman na bawas sa presyo ng produkto ng petrolyo para sa sunod na linggo. Ayon sa oil industry sources ay nagpahiwatig sila na posibleng magkaroon ng 2 pesos hanggang 3 pesos daw na good news tapyas doon sa laga ng kada litro ng diesel. Pero may pagtaas na naman ng 3 pesos 50 centimos hanggang 4 pesos and 50 centimos ang presyo na naman ng kada litro po ng gasolina. Habang yung kerosina ay maaring nanatili pa rin lamang sa kasalukuyang presyuhan. Ayon pa sa Department of Energy, pagkataya ito na ibinati naman daw sa 4 na araw na training sa linggong ito. Ganman, maaari pa rin daw magkaroon ng pagkakaiba pa rin ang eksaktong price adjustment ng mga kumpanya ng langis na maaring magkaroon na ng kalinawan sa darating naman na Lunes para naman sa implementasyon sa darating na Martes. Bombo Weather Update. Yung Pag-asa, patuloy po naman ang babala doon sa ilang lugar sa ating bansa. Dahil sa itong habagat daw abay, lalo pa raw lumalakas naman silang lugar. May buong detalye dito si Bombo Dennis Samito. Yes, Bombo Elmar, ang kasalukuyan ng mga pagulan na nararanasan sa extreme northern Luzon, yan ay epekto ng lumalakas na habagat at titindi pa yan sa mga darating na araw. At batay nga dito sa inilabas na data ng Pag-asa DOST sa pamamagitan ng kanilang Himawari data ay pinapakita natin dito sa satellite image yung mga kumpul ng kaulapan. Concentrated ito dyan sa dulong hilagang Luzon. Ang apektado nito ay ang Region 1 o Ilocos Region at ang Cagayan Valley at maging ang Cordillera Administrative Region at Region 3 o yung Central Luzon. At dahil nga kasama yung Central Luzon, ang Metro Manila ay magiging maulap din ang lagay ng panahon at mamaya asahan din mga bigla ang buhos ng ulan lalo na sa dakong hapon at gabi. Sa monitoring ng Pag-asa DOST,
ang mataas ang tsansa na magkaroon ng malalakas na pag-ulan yung Central Luzon at ganun din yung Northern Luzon o yung Ilocos region in particular at yung flood alert ay nakataas dyan ngayon batay dito sa kanilang color-coded data. Ibig sabihin, Bombo Elmar, ang tsansa ng pag-ulan ay higit sa karaniwang buhos ng ulan. Nangangahulugan din ito na maaaring maglinger yan hanggat nananatili yung nakataas na alerto. So kung mapapansin, clear naman sa ilang parte ng ating bansa. Ngunit dito sa area ng Hilagang Luzon, talagang covered siya ng makapal na ulap, bunsod ng habagat na umiiral. Ito'y nanggagaling sa West Philippine Sea at umaakyat, Bombo Elmar. At yan ay mas titindi pa sa pagsapit ng 2 o 3 linggo mula ngayon. Kaya paghanda ng ating mga kababayan, yung Metro Manila ay nasa western section ng ating bansa. Ang Western Visayas, of course, at yung Palawan area, yan yung mga common na makakaranas ng mga pagbaha at pagguho ng lupa kung sakasakali nga na magtutuloy-tuloy itong mga pag-ulan. Wala naman na monitor ang pag-asa na aktibong bagyo dito sa may Pacific Ocean, ngunit magdadala pa rin ng mga pag-ulan ang umiiral na habagat at kung may mga mabubuo na iba pang weather system, ating i-alerto ang ating mga kababayan hinggil dyan sapagkat sa ngayon ay rainy season, hindi imposible ang pagkakaroon ng mga aktibong weather system sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, Bombo Elmar. Bobo Dennis, kahapon hanggang kagabi sa Metro Manila, may mga lugar na agad na tumaas yung tubig pero agad naman itong humupa at bumaba rin naman. At what about bukas ng linggo? Para doon sa kalaman ng ating mga kababayan natin na mamamasyal, yung maglalaba sa weekend na ito, Bombo Dennis, kumusta rin ang magiging lagay araw ng linggo? Makakatugon din naman ito, Bombo Elmar. Kumbaga, itong mga pag-ulan na ito may positive at negative effect. Pero titignan natin yung mga posibilidad na magiging positibong dulot nito. At ganun din, yung mga pag-iingat ay kaagapay pa rin dito sa mga paalala ng Pag-asa tuwi-tuwi na, lalo na pagka may mga ganitong nagpapalit ng panahon. Yung rainy season sa ating bansa ay karaniwan naman nakakalendaryo na yan, Bombo Elmar. Napaaga nga lang yung pasok, pero yan ay nangyayari sa kalagitnaan ng taon. Pero ngayon ay Mayo pa lamang pumasok na itong panahon ng tag-ulan. Ibig sabihin, mas malaki ang tsansa na may mga lugar na saturated na agad pagpasok pa nung mas malalakas na mga pag-ulan. At yung tinatawag nating typhoon season, usually dito sa kalendaryo ng Pag-asa DOST, tinitingnan din natin yung tracking at iba pa na data ng Pag-asa ay yung July, August and September. Well, yung pagpasok ng bare months, ibang usapan yan. Mas malalakas na yung mga bagyong pumapasok dyan. But as of now, yung minomonitor natin, yung July, August, and September, yan yung typhoon season. At iba yung pag-iingat yung kinakailangan nating gawin dyan, Bombo Elmar. Lalo't itong Metro Manila, kahit nagkaroon ng adjustment o dumping doon sa mga kalsada, ay nananatili pa rin ang panganib ng mga pagbaha. So patuloy tayong magbibigay ng mga update hinggil pa rin dito sa kalagayan ng ating panahon. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nilinaw po ng Citizens Arm ng Commission Elections sa COMELEC na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB yung nakitang hindi pagkakatugma ng mga vote counts mula sa physical copies ng election returns, doon naman sa digitally transmitted results ay hindi nangahulugan na may irregularidad. Ayon sa tagapagsalita ng PPCRB na si Attorney Van de la Cruz na ang discrepancies sa tabulations ay nasa 1 o 2 boto lamang para sa isang kandidato sa presidential, vice presidential o senatorial race. Kung kaya't yung maliit na bilang na ito ay hindi niya makakapekto sa mahigit 31 million na boto ng presidential frontrunner, ang presumptive president na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At mga pangalawa rito itong si presidential race, itong si vice president sa pagkapangalawang Pangulo, itong si Davao o kaya naman ay Davao City Mayor Sara Duterte sa pagkapangalawang Pangulo. Ayon pa rito kay De La Cruz ng PPCRB, mayroong 4 na election returns umano ang nadiscover ng kanilang volunteers na hindi nagtugma doon sa electronically transmitted election returns o ERS. Yung ERS na may discrepancies sa actual vote count
ay mula sa Mandawan, Masbate. Mula daw yan sa munisipalidad ng Pitogo, Sariaya naman sa Quezon Province at sa Lapu-Lapu City, doon naman sa Cebu Province. Ang magkaibang vote counts na ito ay nakita mula sa batch ng election returns na manual na vinavalidate pa rin ng PPCRB nitong nakalipas na araw at kinukumpara naman doon sa mga digitized results na pinapadala sa transparency server sa UST Command Center kung saan nga doon nga nagkampo itong PPCRB. Kaugnay ito ay pinapaalam naman ang PCRB sa COMELEC na turang insidente at kasalukuyang inaantay pa rito yung explanation naman ng COMELEC. Tiniyak naman ng PPCRB na naturang findings ay hindi indikasyon na may nangyaring fraud. Ito ang unang pagkakataon daw na may nakitang inconsistencies ang PPCRB sa actual vote counts. Samantala sa karagdagan pa ang balita, nasa moderate risk level ngayon ang reproduction rate o ang kapasidad ng COVID-19 na kumalat sa Metro Manila mahigit isang linggo matapos nga ang halalan dito sa bansa. Ayon sa Octa Research Group, ang reproduction numbers sa National Capital Region ay nasa 0.19 noong May 13 hanggang May 19. Mula naman ito sa dating low risk level nito nga na nasa 0.76 lamang noong May 6 hanggang May 12. Sa ganitong rate, ang kumpirmadong kaso anya ng COVID-19 ay maaaring makapanghawa pa ng isa pang individual. Umakyat din ang 7-day average ng bagong COVID-19 infections sa 19% hanggang sa 71 cases sa kaparehong period. Mula ito sa dating 59 na mga cases na naitala noong nagdaang mga linggo. Subalit sa kabuuan naman, nananatiling nasa low risk pa rin para sa COVID-19 ang buong Metro Manila. Gayon din sa iba pang mga ginagamit ding indicators, kabilang na dyan ang healthcare utilization rate sa rehiyon ay hindi rin nagbabago at hindi pa nakikitaan sa ngayon na umakyat sa higher risk level. Ayon sa Department of Health, nananatiling nasa minimal risk ang Metro Manila kung saan ang bahagyang pagtaas anya ng mga kaso ay wala namang impact sa healthcare system ngayon ng bansa. Samantala naman, sa ibang balita, inalerto po ng Bureau of Immigration ng Commissioner na si Jaime Morente yung publiko kaugnay pa rin ang panibagong online modus na gumagamit sa pangalan ng mga outgoing officials ng Duterte administration. Ayon dito kay Morente, maging siya raw ay hindi nakaligtas at nagamit sa panghihingi ng pera sa abroad. Sa initial daw na investigation, nagpapanggap umano ang sindikato bilang kaibigan na nangangailangan ng pera dahil sa hindi siya makapag-transact sa bangko o kaya naman ay payment center. Tiniyak naman ng opisyal ng Bureau of Immigration na nakipugnay na sila sa cybercrime authorities para mahuli yung mga nasa likod naman daw ng mga sindikatong ito. Samantala pa rin sa iba pang mga balita naman, nakatanggap ang Pilipinas ng donasyon mula mismo doon sa Saudi Arabia na nagkakalaga ng katumbas na 3.2 million US dollars para naman sa humanitarian at tulong na pinansyal para sa rehabilitasyon ng Marawi City at gayon na rin sa kampanya o COVID response ng gobyerno ng Pilipinas. Gagamitin din ang naturang donasyon para tulungan ang mga lugar sa bansa na makarecover mula sa epekto ng bagyong Odette na nagresulta ng pinsala sa maraming lugar noong nakalipas na December 2021. Ayon pa sa Royal Embassy ng Saudi Arabia sa Metro Manila, kabilang sa bibigay na donasyon ay medical at preventive equipment at supplies na nagkakalaga ng 1.7 million US dollars. Nagbigay din ng donasyon ang Saudi government ng 1.5 million US dollars para naman sa Department of Health para naman sa mga health facilities doon sa Marawi kung saan patuloy naman ang rehabilitasyon. Samantala pa rin ang Department of Trade and Industry may update naman para naman dito sa transition period sa papasok na bagong administrasyon at yung pinagmamalaki nilang programa na dapat daw ituloy ng papasok naman na Marcos administration. At may detalye pa dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, handang-handa na ang Department of Trade and Industry sa kanilang gagawing transition sa papasok na bagong administrasyon. At sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castelo na kapag sumite na sila ng mga major programs at accomplishment report sa Presidential Management Staff o PMS na siyang lumilikom sa lahat ng mga transition reports and plans ng iba't ibang gabinete o kaya ay tanggapan ng pamahalaan. Ayon kay Yusek Castelo ay nakapaghanda na rin sila ng i-report kay outgoing Secretary Ramon Lopez at nakahanda raw sila na magbigay ng briefing
doon naman sa incoming Secretary ng DTI. Dagdag pa ni Yusek Castelo na nakatakda nilang irekomenda ang mga major programs, lalo na yung mga mahalaga na pinapaginabangan ngayon ng mga consumers sa kanilang susunod na administrasyon para ipagpatuloy dahil nga may pakinabang dito ang mga consumers. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Ruth Castelo. Nag-submit kami ng mga major programs and accomplishments ng each function group. Nasa PMS na rin po, sa Presidential Management Staff. Meron din po kaming sarili dito sa DTI para matulungan si Secretary Lopez na ma-brief yung bago pong papasok na Secretary. So, ready naman po kami anytime kung ipatawag kami ng bagong magiging Secretary natin or kung kailangan mag-briefing kami, ready po ang DTI. But very importantly, Yusek, yung mga existing programs natin na nakita natin na malaking benefit para sa bansa, itutuloy puro natin and will make the recommendations, necessary recommendations po sa bagong secretary para ituloy talaga at masuportahan yung mga programa. Nakatakdang magkaroon nga ng formal na transisyon o kaya yung transition period sa incoming administration kapag na-ideklara na o kaya ay naproklama ng Kongreso ang bagong presidente at vice-presidente na lumalabas nga itong dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Davao City Inday Sara Duterte Bombo Elmar. Yes, Bombo Raymond. I'm just wondering, di ba, report ng Malacanang kinumpirma merong transition team sa pangunahan nitong si Executive Secretary Midaldea. Pero lumalabas ngayon, so bawat gabinete ba ng Pangulong Duterte, magkakaroon sila ng meeting of minds o kaya naman na transition mismo o pulong doon sa incoming na counterparts nila ng Marcos administration ng gabinete rin na Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Unang-una, itong si Executive Secretary Salvador Medialdea ang pinuno ng Transition Committee na binuo. At itong makakausap ni Secretary Medialdea at ng kanyang kasama ang yung counterpart naman nila doon sa panig ni siguro itong si spokesperson ni dating Senador Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez na lumulutang nga na siya yung posible na maging Executive Secretary. So magkaroon sila ng turnover transition doon sa mismong Executive Department. Meanwhile, meron ding hiwalay na transition period, transition kumbaga activities sa pagitan naman ng per agency. For example, to that matter, yung Department of Trade and Industry sa kanilang papasok naman na incoming DTI Secretary. Gawin din sa DOJ. Yung itong si Secretary Menardo Guevara ay meron ding transition na hiwalay doon sa incoming Justice Secretary. So para maging seamless, kumbaga maging suabe yung transition ng per department maliban doon sa taas, doon sa Office of the President na pangunahan ni Medialdea Bombo Elmar. Talagang hindi ganun kasimple Bombo Raymond. By the way, nitong the past few days, si Pangulong Duterte hindi nakita sa kanyang lingguhan sana na programa niya na Talk to the Pill. What happened, Bombo Raymond? Well, ang sinabi lamang ni Presidential Spokesperson Martin Andanar Bombo Elmar ay this week talagang walang nakaschedule na Talk to the People ni Pangulong Duterte. So abangan natin next week kung meron pa. Lalo pat ang Pangulong Duterte ay abala na rin sa kanyang sariling transition at paglilipat na ng mga gamit pa-uwi sa Davao City dahil next week, Bombo Elmar, ay aarangkada na nga yung canvassing ng Kongreso bago magproklama ng bagong presidente at vice-presidente. And come July 30, yun, talagang may bago na tayong administrasyon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, kinumpirma ng Quezon City Government na suspendido na ang isang high-ranking official na diskubre at napatunayang sangkot daw sa sexual harassment sa isang empleyado. O narito nagbanta si Mayor Joy Belmonte na zero tolerance lalo na sa mga sexual harassment sa Quezon City Hall. O narito sa usulat ng babaeng empleyado
ay kanyang isinumbong kay Mayor Belmonte yung ilang insidente umano ng verbal at physical sexual harassment na ginagawa sa kanya naturang high-ranking official. Ang naturang reklamo dinulog na rin sa Committee on Decorum and Investigation Legislative Department para sa kakulang investigasyon at rekomendasyon. Matapos daw ang ilang mga pagdinig kung saan si Vice Mayor Gian Soto, ang disciplining authority, ay napatunayan na naturang opisyal na guilty ng sexual harassment bate na rin sa Rules of Administrative Cases in the Civil Service na may parusa ito na suspension without pay ng 6 na buwan. Samantala, isa pang sexual harassment complaint ang isinampa rin umano sa Quezon City Hall laban sa isa pang local government employee at kasalukuyan na ratong inimbestigahan. Tumanggi naman ang lokal na pamahalaan ng Quezon City na ibulgar sa publiko yung mga pangalan ng mga suspect at yun naman yung babaeng naging biktima. Karagdagang balita, muling ipinaalala ng Food and Drug Administration o FDA sa publiko na mag-ingat sa pagbili at paggamit ng mga peking gamot. Ayon sa FDA, binabalaan din nila ang mga healthcare professionals at publiko dahil nga sa naglipa ng mga peking gamot sa merkado na maaaring magdulot naman ng panganib sa kalusugan ng mga gagamit. Kabilang nga kapag sa mga abiso na ito ng FDA ay ang paggamit ng beripikadong peking gamot na mefenamic acid o Ponstan na 500 mg tablet. Ayon sa FDA, maging ang mga establishmento ay binalaan na huwag magbenta ng mga peking gamot. Tinukoy pa ng FDA ang batas doon sa mga mapapatunayang nagbebenta ng peking produkto. Samantala naman, ang Supreme Court petitioners iginit naman na 3 votes daw yung nakuhang boto ng presumptive President Marcos at hangad daw na magpalabas na rin ng TRO o pagmapahinto daw yung nalalapit na canvassing. At may panayam dito ang Bombo Radyo Legaspi. Nilinaw ngayon ng ilang petitioners na nananawagan sa Supreme Court ng pagpapalabas ng temporary restraining order sa canvassing ng boto ni presumptive President Bongbong Marcos na wala silang kinikilingang sinumang kandidato. Ayon kay Attorney Howard Calleja sa panayam ng Bombo Radyo Legaspi, nais lamang nila na maipatupad ng maayos ang batas na walang kinikilingan. Paliwanag nito na ni minsan ay hindi naging kwalipikadong kandidato si Marcos dahil nagsinungaling ito sa kanyang certificate of candidacy hinggil sa paglamag sa tax code at pagiging convict sa isang kaso na may kaparusahang perpetual disqualification to hold public office. Anya ay hinatulan ito ng pagkabigo sa pag-file ng income tax return simula taong 1982 hanggang 1985. Dahil dito ay may tuturing anyang stray votes ang nakuha ni Marcos at ang valid candidate na nakakuha ng pinakamalaking boto ang dapat na ihalal bilang Pangulo ng bansa. Tila anya lumalabas ngayon na maaaring gumawa ng anumang uri ng paglabag sa batas ang sinuman basta hawak nito ang boto ng mayorya dahil kampante ito na hindi mananagot sa batas. Subalit nilinaw ni Calleja na sakaling manumpa bilang susunod na pangalawang Pangulo si presumptive Vice President Sara Duterte Carpio ay maaari itong pangsamantalang maging acting president habang dinidinig ang naturang kaso. Hangad naman ngayon ng naturang petitioner na agad na magpaluwas ang desisyon ng Korte Suprema sa lalong madaling panahon upang mabigyang linaw ang naturang issue. Yung ating Vice President can act as a president while a duly elected president can be proclaimed and take oath. Si Attorney Howard Calleja, isa sa mga Supreme Court petitioners. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legaspi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Nakumpiska naman ng Bureau of Customs kasama ang Customs Intelligence and Investigation Service Intellectual Property Rights Division ang mga iligal na produkto na umaabot sa 590 million pesos. Una nang nagsagawa ang mga tauhan ng custom kasama ang Armed Forces of the Philippines ng pag-inspeksyon sa warehouse ng Maclean Storage Facility sa Bacoor City, Cavite. Sa isinagawang inventory, lumalabas na mga counterfeit goods ang mga ito na kinabibilangan ng mga sikat na brand name, gayon din mga construction supply, power tools, mga marine communications, telecommunication devices, assorted foodstuff at marami pang iba. Sa hiwalay ding operasyon ay nasamsam din ng mga otoridad ang nasa 78 million pesos na mga produkto sa isang warehouses sa may Fuchon Industrial Compound sa may Balagtas, Bulacan. Nakita rin sa may warehouse ang isang shipment container na ayon sa unang deklarasyon ng cargo ay
mga steel channel pero nang buksan naman ang mga ito ay mga aluminum profiles pala. Lumalabas naman sa report ng Bureau of Customs sa first quarter ng taong ito ay nakakonfiscate na sila ng smuggled goods na tinatayang katumbas po yan ng 3.89 billion pesos. Samantala naman, magandang balita pa rin doon sa kasalukuyang natatanggap ng mga diskwento ng ating mga senior citizens at persons with disabilities sa mga physical stores at iba pang mga pasilidad na nakatakdang makatanggap din ang mga ito ng mga discounts at exemption mula sa value-added tax sa pagbili ng mga produktong online. Ngayong ilang presyo ng bilihin na nagtaas na naman. Sa inisyong una rito na Joint Memorandum Circular, nakasad na entitled para sa 20% discount at 12% VAT exempt sa kanilang bibilihing goods and services at 55 mga special discounts para sa mga basic necessities at mga pangunahing mga bilihin. Kabilang dito yung mga gamot at medical supplies, mga home health care services, professional fees sa mga private hospitals, mga medical facilities, outpatient clinics, medical at dental services, diagnostics at laboratory fees, mga public transportation fares, service sa mga hotels, restaurants at recreation centers, maging sa mga teatro, cinema at iba pa. Kailangan lamang deklara ng isang individual na siya ay isang person with disabilities o kaya naman ay senior citizen kapag bibili online platform at mag-attach ng kopya ng kanilang ID bilang namang katibayan. Samantala, magandang balita rin dahil aprobado na ng Wage Board ang 32 pesos ng karagdagang arawang sahod para sa mga wage earners sa Maisok Sargent o Region 12. Ayon kay Attorney Sixto Rodriguez, ang Regional Director o Dole Region 6, magiging 368 pesos na ang minimum daily wage rate sa Region 12 mula sa dating 347 pesos. Ibinahagi naman ni Director Ruli Francia ang Information and Publication Service ng Dole na nag-issue na rin ng wage order ang Regional Wage Board sa may Region 4B o Mimaropa Region. Sa Region 4B, nasa 35 pesos naman ang itataas sa arawahang sahod, kung kaya't mula sa dating 320 pesos ay tataas na yung wage daily sahod ng mga wage earners sa rehiyon ng 355 pesos. Para naman sa mga kasambahay, madadagdagan ang kanilang sweldo ng 1,000 pesos, kung kaya't ang kanilang magiging buwanang sahod na ay magiging 4,500 pesos sa Region 4B. Samantala sa pang balita naman, kakailanganin daw ng 30 billion pesos hanggang 40 billion pesos ng incoming administration para matugunan ang kakulangan ng supply ng bigas sa second half ng taon dahil sa tumataas na presyuhan ng fertilizer. Ayon sa isang opisyal ng Department of Agriculture, lalo na si Undersecretary Fermin Adriano, ito ay bilang warning sa sunod na administrasyon dahil sa hindi niya alam kung sasapat ba ang supply ng bigas sa second half ng kasalukuyang taon kung saan posibleng magkaroon ng problema kapag hindi niya mabigyan ng ayuda ang mga magsasaka at para na rin sa kanilang kailang mga pataba. Posible din na niya na magkaroon ng contraction ng 1.1 million metric tons sa palay o paddy rice output. Sinabi pa ng opisyal ng agriculture na sinusulong na yun ng kagawaran ang produksyon ng mas marami pang binhi na ibigay ng libre para sa mga magsasaka. Igit din ito na ang supply ng pagkain sa mga mahirap na bansa ang mas mahirapan buso na rin ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Noon narito ay nagbabala si Agricultural Secretary William Dar sa banta ng food crisis, dala pa rin ng mataas na presyuhan sa mga farm inputs sa ikalawang semester ng kasalukuyang taon na nagpalala pa ang COVID-19 pandemic sa ekonomiya ng bansa at gina rin ay pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at yung giyera nga doon naman sa Ukraine. Bombo International News. Idineklara na ng Russia ang panalo nito matapos ang ilang buwang pakikipaglaban para masakop ang port city ng Mariupol sa Ukraine. Ayon sa Moscow officials, sumuko na ang nalalabing Ukrainian fighters na nagdedepensa sa Azovstal steel plant sa kabisera. Ang naturang planta nga ang nagsilbing huling kanlungan ng Ukrainian forces para pigilan ang Russia na tuluyang makubkob ang kabisera na ngayon ay lubos ng napinsala. Ang paglikas nitong Biyernes ang siyang markaan niya ng pagtatapos ng itinuturing na most destructive stage ng giyera sa Mariupol dahil nasa kontrol na ng Russian Armed Forces ang underground facilities kung saan nagtago ang mga sundalo ng Ukraine. Kinumpirma naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na binigyan ng permiso mula sa military command ang nalalabing mga Ukrainian defenders na lisanin ang lugar para na rin mailigtas ang kanilang buhay. Bombo Sports News.
Samantala naman, silver medalist na nagpapatuloy naman sa Southeast Asian Games. Ang kanyang pagbabahagi naman sa pagiging atleta at sinasabayan pa ng pag-aaral. May report dito ang Star FM Cebu. Ibinahagi ng Cebuano triathlon silver medalist na malaki umanong hamon para sa kanya ang pagsasabayin ang pag-iensayo at pag-aaral. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Andrew Kim Remolino na tubong Talisay City, Cebu, sinabi nitong dapat pa umanong may time management at deadline para mabalanse ang oras sa training at pag-aaral. Ayon pa kay Remolino, kailangan pa umanong umising ng maaga para mag-ensayo bago pumasok sa klase at pagkatapos naman ng pasok ay muli namang mag-training. Ganun pa man, nagawa naman umano nitong i-manage ang kanyang oras. Ikinuwento pa nito na ilan sa mga natutunan niya sa SEA Games ngayong taon ay ang hindi magpakampante at dapat laging magsumikap. We should always need to strive and improve ourselves po na parang hanapin po yung the best version of ourselves during the race. Bahagi ng pahayagan ni Andrew Kim Remolino, nagbigay din ng payo ang 22 anyos na Cebuano sa iba pang atleta sa mga gustong pumasok sa pagka-atleta. For me is just to keep dreaming and at the same time is to work for your dreams kasi parang kung stop ka lang sa good dream, parang walang mangyayari. So you have to make parang move or you have to do work to achieve your dreams. Maaalala na nakasanggit din ng silver medal sa triathlon si Remolino sa ginanap na 30th Southeast Asian Games dito sa bansa. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala, pahabol pa na sports balita sa NBA. Abay, nagtala ng come from behind win ang Golden State Warriors laban naman sa Dallas Mavericks upang makuha ang kalawang panalo sa nagpapatuloy pa rin na Western Conference Finals. Una rito sa first half, abansi pa rito ang Mavs. Pero sa huli, humabol na ang Warriors hanggang sa pagtatapos naman ng laro sa score na 126-117. Nanguna sa pagbangon ng Warriors itong si Stephen Curry na may 32 points kabilang na ang 6 na 3-pointers at 8 rebounds. Ang kanyang ka-teammate na si Kevin Looney ay nagtala rin ng career high na 21 puntos at 12 na rebounds sa kampo ng Mavs. Labis naman ang panginaya ng Mavs kung saan nasayang ang ginawang diskarte ng superstar na si Luka Doncic na kumamada ng 42 big points kung saan ang 18 puntos ay naipasok naman ni Luka sa first quarter pa lamang ng Game 3 at ang Game 3 nga ay magpapatuloy naman dyan sa teritoryo ng Mavs na sa darating na puyan na Lunes. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live via satellite worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Watayin nyo kami na ito siningan News Center sa ito siningan Bombo Network News. Mga dalag ko labas ka mga paunang mga balita. Balita sa palibot sa pungsod kag mga balita sa luwas mga kabinan. Pagbalik siya pa natutunan ang padili nato ni nga matalakayan of course ang pilapagin ko opinion sa pilaman naton ka mga punong barangay especially dili sa may syudad sa Bacolod na inibilang kuno-kuno kuno-kuno pa man lang ni nga base masuspender ang SK kag barangay election. Anda karon sing pananawan man isa ka puno barangay dito sa may syudad sa Bacolod. Of course, pala pagin naton ka matalakayan pagin naton niya ka mga balita. Inatanan naton panabalikan makaligan lamang pila ka importante nga mga pahandom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
sa tuman kakapoy pag-abot sa balay kun kay Bombo anay sa udto, oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalabay, stock na nga alas 12 sa udto. This time kami na, no, kadto kita sa pilapigin natin mga dalagko nga mga isyo, nga ato na talakayan, nga nag-efekto yan nationwide, hindi bilang ginakuno-kuno. Hindi pa man sila konfirmado, may mga nagagwa nga mga istorya, balita, base hindi madayon. Madalang balta kay na, sa ngaga nga it's good para sa mga performing maayo yan nga mga barangay officials. Kaya ito makabenepisyo ng ilang mga konstituent, ilang mga kabarangay kung magpadayon ang pagpabili na sa posto kung wala sa eleksyon. Pero sa mga langloy kag wala-wala nga mga punong barangay, barangay officials, barangay kagawad, dugang paning aguniya para sa mga pumuluyo nga gusto na tani islan nila sila yung mga punong barangay, yung mga barangay officials na ton nila nga daw wala man sang performance barangay. Tipo mangkot subong madayon gid bla ang SK ka barangay election sa maabot nga Disyembre sini nga tuig ka mo na scheduled mo mga kabinan. Di kada mo nagaguluwa, depende mabalaan ni guro may isa gani ko punong barangay na istorya nga balaan ta na kung magpungko na si kuana presumptive president Bongbong Marcos kung ano ang mangin kinatnan siya ni. Kabalo kati, biskan barangay election na ni, pro nationwide, millions of pesos sa mga gastos sa gobyerno ta. Di bag-ulang kita nakagastos ng billions sa aton May 9 national local election. 7 months after, magasto na makita millions of pesos para sa barangay election naton. Mga kabinan, mo naman yung kwarta ang ipagawa sa ato sining national government. Kahit sa bilog nga Pilipinas daan, pila ka libong aton nga barangay. Magluwas sa barangay officials naton, tari man dili, upo din sila, dungan mo sila sing SK officials naton. Mga kabinan, nga ginaduso ganing nga mga SK kagawad na ko, tagaan naman ni honoraryo mo. Para mangin manami makunila nga pag-perform sa aton nga mga SK officials sang guni ang kabataan. Di malawig na nga mga tinuig nga nag-extend ang term office sa mga punong barangay naton. Good siling ko para sa mga performing nga mga punong barangays. Po sa mga wala-wala ayati ang pumuluyo dumano ng islan. Ang pumuluyo daw maano na islan ang ilang mga barangay officials nga wala gid dinihay ni hoy wala may himuan sa barangay magdagdaganay ganin siyang kaiwan daw ginapili mo lang ang tagaan ang mga malapit mo lang sila kay makalyado nila mo pang ginauna bisan nga hindi kwalipikado o para mo sa ibang tuya nga mga ultimo nga di nila kilala nga mas kwalipikado pa sa pagtaganay sa mga kaiwan dumduman nyo. Halin sa Bagyo Odette, halin sa pandemic ayuda, tubtob sa mga kalamidad, mga bagyo, damo-damo nagareklamo against sa ila silang barangay officials nga hindi usto ang patakaran, hindi usto ang pagpanglista sa mga makabatong benepisyo. O napalistahan na mga malapit sila nga senator nga itong mga kubos, nga mo dapat unahon, mo dapat amangin first in line sa bulig ni hatag sing gobyerno. Tupin sa punta, nagapila, o lihi pa makabinan. So ining mga kuturan naton, gusto na nila nga barangay eleksyon na, islan ta mga wala-wala mga barangay opisyal naton. Damo. Siya sa inyo guro, sa inyo mga banwa kasunod, kapapati sa mga kabumbo naton. Damo ko ba tagar mga barangay gusto ni isla barangay official gusto ni isla nay kaya why mamihura
kung kaayuhan gani ang mga ultimo kag among dapat unahon nga benepisyaryo do mo pa yang ulihi sa linya. May mga punong barangay mga di mo magani may istorya. May mga punong barangay mga ni nga daw di mo makita sa barangay. Makita mo na daw sekretarya niya, ang barangay officials lang. May mga barangay kagawad mga ni ginhimo nam lang yang kwan, gilatasan ng barangay. Dahil maginakuha ang ila sini pang kwan ni gastos pamilya. Di ba? Di isa gani sesyon sa semana di mo makita na gatin sesyon. Di mo makita galibot sa barangay kung anong problema na sa mga purok-purok ko, sa mga sityo-sityo. Di mo na makita mga barangay officials na. Doga panago bla sa tawo, kantuan mo sa barangay, di sikap, kaya magkantuan to. Maging kantuan to nga lugaro, kahit kaya Wayman, itong lang pakurong siya balay. May ara na, pwede tanan. Kaya may mga barangay kapitanis man, may mga barangay officials man, may mga barangay kagawad man, nga may yung serbisyo. Tisiling ko, mag-eleksyon kag hindi, kung gusto siyang tao, pilion kay mo ya, kung may performance mo, pilion ka lang nagapon lang, di ba? Tibisan, ipaiway ito pa eleksyon, kag gusto siyang tao, yung hindi na sila, di pag-abot sa dason nga eleksyon sa schedule, hindi ka sila magdaog. Di ka madugangan ng agoniya sa atol sining mga pumuluyo. Sa sining mga barangay officials, mga kabinan. Ang coming naton nga scheduled nga ti subong way pa man niyo kung masuspend na. Di ba December 5? This coming December, ang scheduled ng barangay KSK election. Manual ini siyang election. Why tadi gamit sing BCM? Ang counting tadi manual man. So mahapo-apo ini para sa mga kwanaton. Sa mga mangin member naman sang Board of Election Inspector, mga teachers naton, amo na magaman sa aton nga mga polling precincts. Amo na silang magkuha naman, tipan naman sa aton sinipagboto sa malapit nga barangay. Sa maabot nga barangay election, kag SK election mga kabinan. Kaya kinabalaan tamay ning barangay election mula, kagamay lang ipirmis ang porsyento sang turnout mo sing tabla ang total voting population sa isang barangay butang tabi 12,000. Kung sa nagaboto dira sa aktual nga botohay, pag-isip, kung sa nagabotang tag 7,000, 8,000, gamay lang gid. Hindi kumparar tayo sa nagligad itong national local election na bigyan May 9. Dako to turn out mo. Mga pilato do 85, 84%. Kung mga may araya local nga kalakip, like midterm election na ton, dako-dako ang turn out. Pero sa barangay, doon gagmay lang niya ang nag-participate, jutay lang niya, nga mga pumuluyo ang nag-participate sa pagbuto. Barangay man lang na, builan da. Nga sila pabutuwa. Total nakabuton mo kung sa ligad yung aming 9, no? National local election, nakabuton mo kay mayor, yan pang barangay man na. Tsakto na mo na sa mga rason tabla. Kaya nubo ang turnout sa mga barangay election natin kumpara nato sa midterm nga mga election natin yung kanabo. Pwede isang pabarangay daw gina-ignore na sing kadabaan naton ng makaturan ang barangay po kung makabalang barangay amo ning pinaka-pisa naton sa pangimanwa mo ang barangay amo ning gitawag nga is smallest form of government amo ni sang pinaka-ultimo gid nga sistema porma sang panggobyerno naghalin sa barangay kita mo mag-eleksyon gani daw sa mano ang mga politiko nga makapangita sa punong barangay nga para iabi kapitan normal naman lang na kaya ang mga punong barangay amo na yung may direct contact sa ila pumuluyo, direct contact sa mga mangin voters tapos ko manami ini para sa mga barangay kapitanes, barangay kagawad, barangay officials nga nag-perform.
Kaya bisan ako manabi, kita ko ako yung barangay official da, nag-perform. Okay o yung election kay Kwan, kay okay man na performance nila. Pero kung barangay official da ka yung nakita sa barangay, why man mihuras barangay, eleksyonon ta niya. Kaya kung eleksyonon ta niya, ti kung sinigo maluyagan kasi pumuluyo, butuhon ka man nagyapon. Tidugangan ta pa aguniya sa pumuluyo sa mga barangay nga alaw performance sa mga barangay opisyal. Dugangan ta pa ni aguniya niya sa sulod sa duwak tuweg. Ano na pamangkot sa nadra. Ti kung ang kumilig ka malo mo, okay man sila. Preparado man sila ng barangay eleksyon. Ang gobyerno, national government, preparado man sa budget para sa barangay eleksyon. Ano na pamangkot. Ti mabalaan tali. Siling naton kung magpungko na an incoming new administration. Ni President Bongbong Marcos. Mabalaan na ako madayon. Kaya ti kahapon ganiyo si Kwamla, ning presidente sang League of Municipalities in the Philippines, nga si dati Governor Chavit Singson. Siya ganyan presidente sa buong isang Kwan, LMP, League of Municipalities of the Philippines, nagpahayag kahapon nga para sa iya dapat madayon gid. Ini naka-schedule nga May o December 2022 barangay and SK election. Kasi sa kay Chavit Singson nga madugay na nga wala na ka barangay election. Ngati daw hindi man manami kuno nga wais ang eleksyon, sakto man na, no? Kasi kung sobra mo klawig sa pwesto, do nagakuan ka naman mo, do nagabatid ka naman la, mga kaibinan, yes, sa iyan, dapat, dahil noon tan eleksyon sa maabot yan nga Disyembre. Who is Chavit Singson? Chavit Singson, sinato presidente sang LMP, of course, naman, tama sa maniligad, isama niya sa kilala, poderoso ang kaalyado ni BBM sa naligal ng eleksyon. Diba si may tsansa nga madayon? Or basi may tsansa man hindi madayon? So party kung may announcement 50-50, 50% ang madayon, 50% ang hindi madayon. Pero scheduled siling naton iya based sa ginaprobahan ng Akta Republika, schedule gina siya sa December 2022 ang SK kag barangay election. Kung may mga singkoti, pabor ini sa mga incumbent. Kung wala sang eleksyon, kaya team extern naman another 1 year, another 2 years, depende sa mga desisyon kung wala sang eleksyon, hindi madayon ng December nga eleksyon sa barangay KSK, schedule din na kung saan, depende, basta may extend naman 1 year, or then may extend naman 2 years, well and good para sa mga incumbent. Pero tingin natin out, tadi ay benepisyo sang mga kauturan naton. Kasi naton kung okay ka man lang niya, pag eleksyon na siyempre, piliun ka magyapon sa tao mo. Kung wala-wala ka, balda ka gini. Ikaw ba si iban nga hindi gusto sa eleksyon sa Kwan, sa maabot nga Disyembre, mo yung mga alaw performance ng mga barangay opisyal, mga punong barangay, makita kilala nga mga punong barangay, makita man niyang mihura, makita man servisyo, sila na, ibahala sila da. Kung may eleksyon, eleksyon kung suspend na ang niya depende, magyapon sa Kwan, sa tikab kag Kwan, sa tikab kag sinyalis ang national government. Hindi mo balanta outgoing administration Presidente Rodrigo Duterte, incoming ang administration ng President Bongbong Marcos. Was ka makapungko sa start is July 1, tiniguro isa sa mga prioridad ng pangabalan na siya din ang makaliado na boss, President, madayon ang aton nga SK barangay election sa Disyembre. Mando da ko nga biti cancel ta nanaya. Kay daw lalang tas pundo, tuwid ta kwarta, cancel ta nabe. Ti ubrahan naman ato 5 sing
mga congressman to ko senador sa amendment o panibago nga Acta Republica, cancellation of barangay NSK election this coming December 2022 to butan na sa naman nga tuwig next year or another next year naman muna na mahimo ang kabinan mo will and good just ning kuwag question kita sa mga performing barangay officials na kay mas manyo ganing kunara ka muda sige serbisyo nyo pero kung sa wala ya tupa tiganto so gano agoniya ang mga pumuluyo ta this time ko antong opinion sa isa ka barangay kapitan diri sa Ciudad de Bacolod gamay-gamay man nga barangay barangay 3 Ciudad de Bacolod na si punong barangay Leonidas Bob Asan. Ibalong tabi kung ano pa naawan niya. Pabor siya nga madayon ng eleksyon. Pabor siya nga i-cancel tanay. Kano iya opinion? Ano pa naawan niya kiti sikap Asan? Madagay-dugay naman nga punong barangay dira sa barangay 3. Madagay-dugay naman nga serbisyo sa mga pumuluyo. Punong barangay Bob Asan, sir. Kap, mayong hapon. Welcome din sa pagpangalagad sa Bumbuanay sa Ogto, Bumbu Dines Dalay na Kapitanasan. Madaming nga salamat sa Bumbu Dines, no? Sa inyong kahilunan nga ginatagaan niyo po sa on the air, sa bilog na Western Visayas. Yes, Kap, no? Salamat kin sa imo sina Tiyempo, no? Siguro, ikam ideya naman nga iti based aton din nga laying na butang this coming December, no? Magapatay ta sa barangay KSK election, no? Sa imo abiya Kap nga opinion, no? Sa imo bi pagtan-aw kabalo ko ti ikaw dugay-dugay ka naman nagpungko dira sa punong barangay sa barangay 3, no? So anong imo opinion sino ano pagtan-aw mo madayon or ma-extend inyo sini nga term of office Kap Asan? Hindi ka na sabihin kasi nga madayon kung hindi, kung may mga proposal man nga i-postponement, no? Sinira mo to last March sa Manila, no? Then dito, si Vice Mayor Alex Subong, deklara na to yan nga, kung sila nga pa nun, hindi siya gusto ng eleksyon sa December 5, 2022, no? Kahit wala pa ganyan ma-rigan ang national, no, pag local election, may eleksyon man liwat sa barangay, kag may mga pandemic sa party. Ang action ng opinion, kung madayon niya kag sa hindi, ready lang po. Okay, mayon na yan. Takto na nga sabat, no? Kay madayon kay hindi, importante, ready. Kaya mo naman ko kinakapasan nga kung maayo yung performance mo sa pumuluyo. Way ka ba niya kolbana? Kaya sigurado ka guro yung pilion ka man sing pumuluyo liwati. Hindi ba Kap? Wow, for how many years na? Ako niya, gasalig mo ako yung pamuluyo. Sige no, kung hindi na ko yan, nabaton ko na lang. Hindi ako niya sa pagkakas, tapos ako nabaton ko na yan. Tawo mo lang ta, no? Hindi ka pagi, kung ano nga, akali ka pag no? Ang ako niya, kung hindi na gusto yung tao, way ka ito, way ka. Samtang ara sa pwesto, tuduhan ng serbisyo na Oo, may isang ko niya, ang ako niya masalangan sa pagservisyo, sa tubang sa tao, aral lang yan. Okay, siya mo niya yung sudlan ta, mo niya nang sabihin po, kung magkantong tao sa ako, hindi ko yung kapag hindi, sudlan ko niya profesyon, no? Kung politika, kung wala sa solihiti, iba naman dahil mapansin. Do ano nakalawi gani si Kapitan Asan nga nagapungko bilang punong barangay sa barangay 3 sa Kap? Kung naliti po kagawag, yung kayo nakapritan mo pagkatapos reversing pagka-kwanto sing bangayan nagtaliwa nagdilos 2016 until now. Lawig na gali may tatlo ka pa kadal ka term una as barangay kagawad, no? Then plus pa lawig naman kayo. Lawig naman ako nagustuhan ko sa tao. Ito ba sa Japon kung lang pasabihin, no? Wala man talaga sige nga mayo man sa eleksyon. May magula ko niya kung eleksyon isula, kita man nilang tasan po gapon manaraman. Sabagay, barangay 3, magamay-gamay mo na nga barangay sa Bacolod, puti, mapila ganing voting population mo da Kap sa barangay mo? Subong mo, 2,000 na. Mga 2,000 na. Saan naligan to? Sobra lang 2,000, no? Matupor.
Okay, damo sa mga new voters mo. Oo. Ang barangay Tris, pila man nakapurok ka ni Kap? Ito kapurok. Purok. Oo. Mga 3,000 ang voters. Takto ng balko Kung dayon, kung hindi, importante. Kung masaligan, kag mauyunan, kasi pumuloyo, butuol ka managapon, huwag ka maguro kabalakan, di ba, Kap? Okay, wala man sa kabalakan na din si pagligad lang nga eleksyon. Why man sila local ng eleksyon, why man sila ka-issue sa akon para sa tukod sa kwarta. Kung saan nga financial programa, programa sinisisi kita mula di, aragin nila sa pagin sa tao, bisan hindi ko siya talang makumudar. So ang ginatag ko yung angatag ako nakagtubig niya sa tao, kung wala akong bigagin ako, ko. Correct. Importante kung anong para sa tao, anong serbisyo para sa tao, gato pa sa tao. Wala din sila kadating ng programa sing pamuluyo, programa sa gobyerno. Pinakatingan ko kag ginakwan ko. Basta pa siya ko siya tan makumugas kaya anon sa karon kaya bulo ng puta na ginatag sing DSWD at tag-60, no? Kung iya man sing city kag para magtupa man. Pero sa mga hinuring-huring Kap, no, sa sa inyo da grupo sa mga punong barangay diri sa sunod sa Bacolod, no, anong majority nga opinion sa mga punong barangay naton 61 ka barangay diri sa Bacolod, Kap Asan? Ti kung siya real malang hindi sa magpakol laban hindi ang gusto ilay mapusto hindi na binigay sa mga termers mga wala ni term. Mugid man na ang sa kampusan. Ako nga, wala ko pa kung dayon presidente kung makapahuway na baton ko na o sige na diyan presidente pati matuwa ko sa diyan. Sabagay ti kung extend por pabor man sa mga incumbent sa subong, no, mabig-lawag man ilang pagpabilin sa posto, no. Importante la siling ko ang serbisyo aral lang gyapon sa pumuluyo, kay ti hindi ibsan ikaw guro ti ako mo man kapasan nga di man tanan gid nga punong barangay mas tabla satisfactory man ang ilang serbisyo sa ilang mga constituent mo, di ba, Kap? Oo. Mabigyan na ako. Ako ya basta adlaw hago sa barangay hall arin ko sa balay ara mga sa kung anong pansing tao social and personal services ara man gila ba ko. Kamusta ang koordinasyon, kooperasyon sa barangay official sa aton, sa mga SK official sa aton dira sa barangay 3? Okay man lang kami. Kami daw okay man lang kami. Mga barangay official namon, nagway man lang sa may kwarto daw okay man lang paginang kanay. Okay. Anong imo mapahayag may kapasan sining duso karon ini mga barangay o mga SK kagawad naton gaan na lang sang honorarium like pro sa mga barangay kagawad naton, pabor ka ba ni kapasan? Wala na sila budget nga ila yung intercept nila sa sa barangay. Correct. Honorarium mas mali din intercept sila kahit makalang sing scheme sa hilab lang kanaw sa mga youth bala sa programa nila kahit tinaraman sila mga council mo may council man sila hindi makapalan nila yung 30% makapalan man nila kaya obrahan nila program ng project. Kaysa una, magsiling ka SK daw, tanang agayi sa SK daw, nag-aagay sa conscience ng barangay, no? So, maya ko daw may ara, mas nakagilingon na, at least daw separados, labla, kaya magsiling ka SK daw, more concern kita sa mga youth nato niya sa barangay mo, di ba? Oo. Muna yung kritikado sa Pilipinas, akong gagawin sa labang subong sistema, subakong takal na nilagid mo. May man na, no? Munang gusto ta nga mga leaders lang ati, kung eleksyon, kung hindi, balaan na kung butuon sa pumuyo. Oo, nga, way man ka nagmayuhan sa binamarangay, way man ka nagkuhan. Iyaton na kung panangin sa pumuyo, para yung nagkuhan din ng sunod ka, no? Alin isang barangay kagawad, asa nagpuno barangay, babasan gapon na. Ako bumbudinis, no, kung gusto pa kasi ikaw. Wala mo ang tagan, may mga katapusan na nagtawag na kay Mayor Bing, no? Ano ba kalawin si Mayor Bing sa Bacolod daw, no? Sa ulihin na tapos malang kuwan. Normal malang sa kuwan sa politika may katapusan. Lastly ka pa, gamay mo mensahe sa mga pumuloy mo na constituent mo sa Barangay 3. Go ahead ka pa babasan.
sino na may ngudto sa siguro day 3, no? Ako lang, no? Magulat tapos sa eleksyon, daw mayo kay daw. Hindi na biyag ako, big kaayo yung pagpamulista, pag-agising pala ng eleksyon, no? Gusto ko lang, ang tabo na, ilay na, no? Mubo naman tayo sa magbuta kapag magbuta tayo sa best no, no? Ipapita ng hindi. Buto na si Mayor Albi si Makulod. Mano pa ta, hindi makapiraw na lang ta. Nasa limit, no? Maupod na lang ta sa administrasyon, bilang ako kapitan lang, pagsinulit na. Maupod na lang tayo mga buhit kasi nga po niya kung hindi matubang si Edward Lau, hindi na magpasapos sa to. Ang hambal lang sa inyo ang pagpapagalit niya dahil bago niya lang. Sige. Punong Barangay Leonidas Babasan. Sir, madamo salamat kay mayong hapon. Madamo salamat kay mayong hapon. Malabot mo din. Kapatid kami na si Punong Barangay Babasan sa Barangay 3. Lumayo man ako. Kasi kung eleksyon na. Kung hindi man na. Muna bala. Kaya gusto mo silang pabor ko yung eleksyon. Kaya doon ka pabor man to sa mga incumbenta mo. Tsakto na silang kung eleksyon noon, sa maabot ng Desembre, may kanya problema kung good performing barangay official ka. Kaya eleksyonon ka man nagapon niya, butuhon ka man nagapon sa imo sila nga mga pumuluyo. May kanya problema kung mandayo na. Nagkakabalaka man lang siguro mga barangay official ng gapang-wedge puder bla. Kadong nadlock ka madulaan puder sa barangay, madulaan papay. Kaya sigurado sila, hinali ko madayon eleksyon sa bulan sa Desembre, ay mataktak sila sa barangay. Manghimo sila sa barangay. Maniguron daw pamugong. Pero sa sinaton sa mga maayo yung performance, so ay dapat kulbaan. Madayon man rindi ang barangay election. Ito sa mga SK na to, not so much. Kaya SK daw sinaton ilan niyang gawi sa ang kabataan. Sila nga daw more kwan gidabi. Sintabla kaangay sa panghimanwa as barangay officials na. Makaya po yung mga SK officials naton, kuha naman mo stepping stone naman na base may plano sila sa uli sa politika, pwede sila ka-transfer sa barangay. Awat amat bala. Mas may poder, mas sinaton, mas dako yang poder na ginatugyan sa ato sila nga mga barangay officials. Compare nato sa ato sila mga sangguniang kabataan officials. Oras ang Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalikan stock na ang alaw na sapon po kaleksyon po natutunan. Balikan tang dugang report ni Bumbo Gracie Lobaton sa kampanya sa aton kapulisan sa mga Western Visayas pagpanakop sa mga most wanted person sa first quarter sila nga tuig ang Negros Oriental Police damo may pinakadamo nga dakop nga mo wanted person kumpara naton sa iban nga mga lugar sa Western Visayas mapisan gyud manakop aton nga mga pulis sa mga wanted. Ibalon ta na makabena na pagbalik siya pala tuntunan makaligad lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapadap. Ayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga Balik din pagpalagad sa inyong pasanang porosyon sa inyong platatunan. Bombo na isa ogto, 22 minutos na nakalikan stock na alauna sa hapon. This time counter report ni Bombo Grace Lane Lobaton. Balik report kikan sa patrol. Ining data karugin pagwa sa Police Regional Office 6 sa PRO 6 sa ila sini kampanya against wanted person sa Bugos Western Visayas sa first quarter. Ang Negros Oriental, PNP, among may pinakadamo nga nadakop nga mga wanted person. Mabaka siguro magpisa natin nga mga pulis diriya sa pagpangligot ay si mga wanted person naton. Mga kabinan, kitibalaan naman sa mga ligado, halos sa adlaw. May mga apprehension ang tagsa natin ka mga city or municipal police station. Pagpagdakop sa mga wanted person. Yung mga wanted person, may mga warrant of arrest na sila. Sa natuway ng mga kaso, nga ila sining mga ginapangatubang. Ibanti, mga dalagko ng krimen. Iban mga high profile ng individual. Iban mga ginagmay ng krimen. Other wanted person na tawag nila. Meron ganyan most wanted person kag other wanted person. Ini mga most wanted yan, yung mga top 1, top 5 na mga dalagko personalidad, may mga dalagko ang krimen nga nimo. Magluwas si Negro, sino nagpasunod, may pinakadamo nga dakop. May balaw tabi sa report ni Bombo Gracelyn Lowaton gikan sa patrol. Bombo Gracelyn sa patrol, kabak. Bombo Dennis, nagdangat sa 1,425 ka mga wanted persons ang naaresto sa Police Regional Office 6 kun sa bilog nga rehiyon 6 ang aton sini nga mga kapulisan. So posilingon mo Dennis sa kada bulan halin from January halin January to March sa kada bulan imong nubo sa 300 ang mga madakpan sa aton sini nga mga kapulisan. So mga wanted persons ini kag may ara sang nagaladakpan sa most wanted kag may ara man sa other wanted Bombo Dennis mga persona. So Bombo Dennis aton sini nga data recorded by Police Regional Office 6 kag sa pagpakig-angot naton sa kay Police Lieutenant Colonel Arnold Solis as spokesperson sa PRO 6 ang 1,425 individuals sa Dennis nga nagkaladakpan nga may mga standing warrants kag iga-divide ni sa kada probinsya Bombo Dennis. So may ara sang
253 nga most wanted persons kag may ara sang 1,172 nga mga other wanted persons. So is according kay Police Lieutenant Colonel Solis, ang other wanted persons nga ini muni mga kaso nga minor, no? Minor lang, mga gulugad may kag makabil ang mga natungdan o kung mga suspetsado. Samtang ang most wanted muna ang mga mabugat nga mga kaso just like abis ang murder, homicide, kag iban pa, Bombo Dennis. So, sa most wanted persons, Bombo Dennis, syempre, ang number 1 diri ang Negros Occidental, no? May ara sang 85, no? 85 ka mga nagradakpan nga most wanted persons. Kag nagasunod dira ang Iloilo Province. May ara sila sang 46. Next to Iloilo Province, amo ang syudad sang Bacolod o kon sa BCPO, no? Mera sang 44. Samtang sa Iloilo City naman, Mau Dennis, mera sila sang halakpan nga MWP 23, no? 23. Sa Antique naman, mera sang 19. Sa Capiz, 14. Sa probinsya sang Aklan, 11. Kag ang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG, Regional Field Unit 6, Mamodenis, Siyam. Samtang sa probinsya sa Guimaras, may ara lamang sang duha ka mga most wanted persons. Samtang Mamodenis sa 1,172 ka mga other wanted persons, ang uman sa gihapon, nagapanguna ang probinsya sang Negros Occidental o kung diri sa Nocpo. May ara sang 602 ka mga OWP o other wanted persons, followed by Iloilo Province, no? May ara sang 183 ka mga nagradakpan. Sa Bacolod City, top 3 man siya po, no? 104. Sa probinsya sa Aklan, 67. Sa Capiz naman niya, 57. Sa CIDG RFU 6, may ara sang 46. Sa Iloilo City, may ara sang 42. Sa probinsya sang Antique, 36, no? Ka mga nagladakpan. Kag ang Guimaras, may ara sang 35, no? Amo na siya ba mo, Dennis, ang ara sa data as of first quarter, sining tuig 2022. Nagapakita na Bumbog Grizzly nga ito yung kapulisan sa Negros Occidental at ng mga City Municipal PNP Station. Maid-id yung guro nga magpang-serve sa mga warrant of arrest sa mga natungdan nga mga akusado sa rituay ng mga kaso. Bumbog Grizzly kiti damo kita di apprehension kumpara mo sa iban nga mga police units. Sakto ginaba mo, Dennis, no? Kag ining mga kaso wala, hindi na siya mahapos nga i-process, mo, Dennis, no? Lakpan ang mga suspetsado, syempre, iga-present mo pa na iya sa tinatawag balang due process, no? Kag hasta nga ma-confirm nga amo na, nagkasala sila ako nagsala sa amo na nga kaso, o kung nahimugin nila ang krimen. So, Baba Dennis, ang iban sini sa ila, naka-bail ya, no? Katungod nga other wanted persons na lang. Samtang mga most wanted, Baba Dennis, tiyara sa mga nagakailain nga presuhan, no? Sa bilog nga bahin sang Police Regional Office 6 o sa Western Visayas. So, Baba Dennis, nagapasalamat din according kay Police Lieutenant Colonel Solis, ining Regional Director nga si Police Brigadier General Lindong Bo, no, sa wala untat nga pag-intensify man sa panawag operations kag dedication sa aton sining mga kapulisan nga himuon nila ilaobra kag isa ka vital factor Mamo Dennis nga nagdangat sa 1,400 plus ka mga arrested persons nga nadakpan o kung na-record sa Year 06 ang aton nga relasyon sa community, no? Police kag ang community gabuligay dasig masulbar ang krimen o kung ang problema sa isa ka lugar. Wala ko Bumbog Grizzly, di man mapos magdakop ka sa most wanted person mo. Okay, ni mga most wanted person, pagkahimo na sa krimen,
malagyo ni sila. Sa pailan kaso, bago ang warrant, ti pangitao pa na si pulis. Kaya sigurado, yung mga nakimo sa nga mas mabulugat, malagyo na mo. Ti pagwa si warrant, panilaga pa na si pulis, kung nara siya sa balay niya. Kung wala siya, ti pangitao pa na pulis, ibalo pa na si pulis. Maandar naman ang intelligence network sa pulis. Kung pangitao, kung dinigistar, yung suspect ng most wanted do. No? So hindi basta-basta lang magdakop ka sa isa ka wanted or most wanted person mo. It takes efforts, no? So sigo tayo mo ni siling kuya, nagpakita lang at mas agresibo guro aton mga kapulisan Andres Negros, no? Sa pang-serve, no? Pagpangita sin mga wanted person, bubog Gracelyn. Injakto na, pamadenis, no? Kagalapot sa ilang kusog, syempre, dako mga bulig pala pamadenis kung dako ang pondo nga ginahatag sa aton sining mga kapulisan, lapot, no? Nga naga-usa rin sila daan nga sa mga patrol cars, ti ang gasolina bala. No? Kung ang pondo mo da, limitado lang gid, ti mabulubod kag madugay-dugay, nadakpan ng mga wanted persons, especially mga most wanted persons, kag ang ibang daan mo din is may mga pending pa ng mga kaso, no? Pakulbaan, kung sila madakpan, sige lang panago, kag amo na ang mga kauturan ta nagkakahangawa man. Risgo pa kayo bumbog Gracelyn sa mga wanted person, ha? Dahil kasi may mga kaso nga murder, ha? Basi ibla bumato bla, ti risgo para sa kapulisan ta? Yes, kag another naman nga sulbaron, ang iban mo din is kahambal nga wala na sulbar. Actually, hindi amo na, no? Kay pabalik-balik aton sining mga kapulisan sa pag-asikaso sa mga kaso nga ini. Hasta nga serbihan, no? Sa warrant of arrest ining mga wanted persons. So, pamadanis, pamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa first quarter of 2022, may ara kita 1,425 ka-wanted persons na na-arrest, no? And from this number, 253 ang na-classify natin as most wanted and 1,172 ang other wanted persons. So sa kada provinces, sir, ano ang may pinakamadamo na record na wanted persons na na-arrest? Both most wanted and other wanted persons, Negros Occidental ang nagapanguna diri, no? Sa most wanted, ang Negros Occidental naka-aresto sang 85, followed by Iloilo Province 46, Bacolod City 44, Iloilo City 23, Antique 19, Capiz 14, Aklan 11, yung aton yung Criminal Investigation Detection Group, Siang and Timaras 2. Sa other wanted persons naman, gihapon ang Negros Occidental nagapanguna na may ara sang 602, followed by Iloilo Province 183, Bacolod 104, Aklan 67, Capiz 57, CIDG 56, Iloilo City 42, Antique 36, and Timaras 35. Sir, kayo tungod na padako sa mga na-accomplish sa bayan sa PRO6 sa Bilugan, sir, no? Ano ang mahatag na mensahe na kami nag-inhalin sa aton nga Regional Director? Ang aton nga Regional Director, no, Police Brigadier General Dean Idongbo, nagpasalamat gid sa aton nga mga kapulisan sa bilog na Western Visayas. And of course, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga local government units, barangay officials, force multipliers, and advocacy support groups. Kaya mugid ni sila ang partner nato, no, sa pagbaluntad sa kalinang pagkatawhay sa mga communities naton. And of course, kung wala sila bulig, hindi natin, na-attain ang among sinikadako nga numero sa pagdakop sa wanted persons. Oo. So, yung mga nadakpan, sir, ano nangyari na subong dito sa personal? Wala mo yung naka-bail na bail? So, ang iba, dira naka-bail man, kay pero ang proseso natin after nga madakop sila, gina-turnover na sila natin sa court, no, nga nag-issue sa warrant of arrest, no, kontra sa ila. And after that, ang iba niya mga nga pwede man lang makabail, nakabail na sila. Bombo Dennis.
So, amo na ang first quarter no nga result akong data na bahing sa mga arrested persons sa bilog nga region size. At imayin na, no? Congratulations sa efforts sa aton nga mga police, no? Sabagay ti part man ni gyapon sa ila sa iyang trabaho as law enforcement agent abi, ha? Pangdakop no sa mga wanted persons na individual no nga nagapalagyo after nga makahimo sang krimen sa ato sining nga syudad. By the way, Bumbog Gislin, pabalot lang sa imo at tapos no tumla ka dumduman to sa Huwebes tong aton issue da sa may flyover tong ginakot-kot da nga nga dalan na to drainage plus dalon flyover, ha? Bawo ka namin na kay ang kuti inriga to sa Huwebes way pa to matabunan to ang dalan kay buka to dota pala tapos butangan sing steel plate, ha? Pag kuti ibis to gi-report pag Biyernes gin spalto. Agi ko ginasingaga namin agyan di nakunugudog kay naspalto natin. Ito ko namin ang mga ko pwede mo lang sin paubra manami para mang-conveniente sa mga motorista nato nga daw ginapadugayan tapati nami congratulations sa pagtabon da spalto sa ginbuguhab da nga dalan para atis maglabay da bla kada mo damos lakyan naglabay hindi na mangin inconvenient no kay maglabay kay may steel plate pa ga talbo mo nga slakyan ga lagapok ang steel plate nga gano po tingin namin na ginas nga paglabay ko nga keyboard ko ito kanami ano to kita ko may spalto na tingdirigo de Bumbog Gislin. Yes, so Dennis, kanami man siya napamatian sa mayong balita. Sa bisan dira lang bala mo Dennis, makahatag man ta sang relaxation kag maayong feeling sa aton sini nga mga kauturan, no? So keep up the good work pagida, mo Dennis. Sige. Yes, so Dennis, para sa pagpangalagad sa bambuhanay sa udto, ini si Bumbog Gislin Lobaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Damo salamat Bombo Gislin Lobaton. Dugang nga balita gikan na sa patropalagad sining ugto o kuning hapon sa iyo platuntunan na Bombo Hanay Saudo. Lapaw-lapaw nagkikita sa pagmalagad sining ugto sa iyo platuntunan sa bayan kamo sa masunod nga programa sa aton sining hapon lamang po naman sa kay Bombo Just de Sus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe
para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
benefits. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa manaka-tune in na sa aton siniliga sa Gabonga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sintag sa ka mga radyo. No, mga kabombo? Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa aton siniiya nga mga dear listeners, no, sa aton siniiya nga mga pamati na dira karon sa aton nga 6:30, no, sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Hello and good afternoon. By the way, ang aton sini nga radyo kaangay sang radyo sa akon siniiya na wala nga parte, no, diri sa aton sini nga announcers booth. Ang ining radyo mga kabombo ang pwede gid nga maliso, no? Ang radyo nga normal, no, sa 6:30, no, kung gusto niyo 630 kHz yati dra ka mo ya magliso mga kabombo, no? Kaya you are free to choose whatever you want, no? Kaangay sang bombo radyo 630 kHz. Ang ini nga radyo normal. O silingon wala nakalansang sa isa lamang ka estasyon. So that is why ang aton siniiyang estasyon, ang aton siniiyang ang Bombo Radyo Bacolod sige apon nagpamaton sa inyo siniiyang pagbaylo, no? Baylo radyo mga kabombo, no? Padayon ang aton sini nga pagbaylo sa inyo sa mga radyo, basta ang inyo sini nga radyo nakalansang sa isa lamang ka AM station. Okay? Klaro kita dira, ang inyo sining radyo nakalansang lamang sa isa ka AM station. Pwede ninyo diri dulong sa Bombo Radyo kay mayara kita sang 1,000 pesos nga ihatag pa sa inyo. Bayluhan namon ang inyo sining radyo sang bag-o ga inang-inang, no? Kag mayara pa kamo sang 1,000 pesos mga kabombo. Okay na kita dira. O sige. 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Wala labot sa aton siya 630 kHz mga kabombo, yara man ang aton siniiyang Bombo mobile app. Sa inyo sinitag sa ka-cellphone, no, kinahanglan naka-download na ang Bombo mobile app para anytime, anywhere, pwede ka mo kapamati sa aton sininga live audio streaming, no, pinaagi sa aton sininga cellphone kung may na-download ka mo Bombo mobile app, no? Ang inyo siniiyang Bombo mobile app mga kabombo, amo ini ang inyo siniiyang alagyan nga makapamati kamo crystal clear nga live audio streaming. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ang aton sini nga cellphone mapuslan ginaton. So kinahanglan well equipped ina ang inyo sini nga cellphone agud nga makapamati kamo sa aton sini mga programa crystal clear a live audio streaming. Siyempre pa ara dirang aton siniiya nga mga nagalantaw, no, sa aton sini nga Facebook Live.
Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday. TGIS, no? Petsa 21 na kita sa bulan sang Mayo 2022. So sa aton siniiya nga mga naglantaw dira sa my Facebook Live, hello and good afternoon. Kaway-kaway. Siyempre, ara man sa aton sa Facebook Live, wala labot sa aton sa Facebook Live, yara man mga kabombo ang aton siniiya nga YouTube channel, no? Ang aton siniya YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ara naman ho. Just look for the search engine sa inyo sininga YouTube, kag i-type ang Bombo Radyo Bacolod and then click and voila, ara na ang aton sining mga programa. And don't forget to like, subscribe, and share and hit the notification bell below for any time, no, kung may ara kita sa live streaming mga kabombo, di kundi ma-notify ka mo, no, sang YouTube nga mayara kay kita sa mga programa. Okay na kita dira sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? So gina-welcome ko na gid ang tanan-tanan, kompleto na. 630 kHz sa lidsuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Of course, sa malabutan sa aton pagguragwag, sa hindi malabutan sa gyapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi man sa aton sininga live audio streaming sa DYWB Bombo Radyo Philippines. Ang aton si official website, no? Official website sang Bombo Radyo Philippines nga www.bomboradyo.com, www.bomboradyo.com. Pwede man nga duro diretso kamo sa mga Bacoleños nga nagrense nga wala na diri sa area, kag naglapta na sa bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan, pwede man kamo kadiretso sa aton si local website, ang www.bomboradyo.com/Bacolod. Okay na kita dira. O sige. By the way, sa sininga hapon, standby kamo mga kabombo kay may iyara kita sang espesyal nga matudtuod nga kasaysayan nga I know makuhaan ginaton sang leksyon kag inspirasyon mga kabombo, no? Ang aton sininga guest sa sininga hapon mga kabombo, no? Isa ka couple, no? Real and real life couple. Ini sila mga kabombo, mga gold medalist kag silver medalists sa nagapadayon karon nga 31st Southeast Asian Games dito sa may Hanoi, Vietnam. Kasi sining hapon, dugay-dugay iga-welcome naton sila mga kabombo. Duhagid sila kay ang ila siniya nga ginaentrahan dito kung sa di natapos ng ila siniya nga paindis-indis. Nakakuha na sila yasang gold medal kag silver medals mga kabombo, no? Ang ini nga couple, ang isa taga Dirigid, taga Negros, kag nakapangasawa man, sang isa man ka manugsaot. Lunsay sila manugsaot. Bangod ang ila siniiya nga gin-entrahan sa SEA Games dito karon sa Hanoi, Vietnam, mga kabombo, dance sport. O sinudra mahilig magsaot? Mga kabombo, sinudra mahilig magsaot, no? I'm sure mabatian ninyong ila sining true to life story. Nagpasugot gid sila nga mapaambit ang ila sining true to life story bangod kay gusto nila nga i-share man, no, ang ila siniiya nga mga inagyan, mga kadalagan, kalutusan at the same time. Kay luyag nila nga i-pass on sa ulihi, no? Kay suno pa sa kay sa lalaki, no? Nga ang aton siniiya nga couple, no, ginakilala naton, couple naton real and real life, si Michael Angelo Marquez kag si Stephanie Sabalo Marquez, no? Si Angelo Marquez kag si Steph Sabalo Marquez mga kabombo, mag-asawa ini sila. Ang ila siniiya nga ginapakita nga closeness sa tunga sang dance floor nahulog sa matudtuod nga kabuhi mga kabombo, no? Kagti damo na ning ila sini naangkon nga mga gold medals, silver medals, bronze medals sa naglaylain nga mga international events mga kabombo, hindi lamang sa Southeast Asian Games. Pero ang pinaka-latest sa muni, medalya man ang ila siniiya nga naagom kag subuman silver medals man ang ila pagin sini naagom mga kabombo, no? So sa nasiling ko nasuno pa kay Sir Michael
Angelo Marquez, sunod pa sa iya, kag of course with his wife nga si Steph Sabalo, nga gusto nila ipaambit man na ila sila iya mga naagyan, bangod gusto nila nga ipas-on man no sa mga bagong henerasyon nga may kaangay nga abilidad, kaangay man sa ila mga kabombo. You know what? God-given talent na siya, pero ilang talento sang Ginoo, it's up to you to enhance it no para magmangin nami pagid ang imo sini nga craft no. So dugay-dugay sini nga hapon mga kabombo aton ina nga iga-welcome sila via Zoom ining mag-asawa nga ni nga mga medalists sa ginahiwat karon nga 31st Southeast Asian Games dira sa may Hanoi, Vietnam. But before that, ari-anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si masuki nga mahilig man mag-amba, no? Produkto ini sang Bombo Music Festival 2019 kag ang ining ambahanon baw tatlo gini ka mga matahom nga mga kababaynhan ang ano ni ang nag-amba sini mga kabombo kag ining ambahanon love song no kag gin-compose ni sang beautiful composer nga si Regine Talk ginatiguluhan Mahal Ka ng Mahal Ko kag upod siya siniya pag-interpret wala labot sa iya siya ang composer siya man ang interpreter together with her friends no Sanday Annabel Dano or Ainibel Dano kag Leslie R. Marasigan. Yari mga kabombo, during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2019, aton lang tawon ang ini nga ambahanon nga ningin winner man, isa sa mga winners sa aton sini nga Bombo Music Festival 2019. Mahal Ka ng Mahal Ko. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang ulan. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Pwede bang itigil ang panahon na di balik ang ating kahapon? Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana wala ako. Bakit ba iniwan mag-isa? Naturugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga.
Philippine Standard Time, impunto 2:00 na ang takna sa hapon mga kabombo. Kag, by the way, amoy atong aton simpang bukas nga mahanon. Ang Mahal Ka ng Mahal Ko, compose ni Miss Regine Talk, kag interpret maniya together with sa asining beautiful friends nga sanday Aini Beldano kag subuman ni Leslie R. Marasigan. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo. And without much ado, sa siling hapon, sa nasiling ko na, isa ka espesyal nga presentasyon ng aton siniiya nga iga-dulong sa inyo mga kabombo. Bukod kay sa siling hapon, ang aton sining mangin very special guest man pinaagi sa Zoom, no? Sa nasiling ko na gani, hindi sila ang ginapabugal gid naton, no? Bangod ini sila naghatag sa aton sang dungog sa ginahiwat karon nga 31st Southeast Asian Games mga kabombo dito sa may Hanoi sa pungsod Vietnam, no? Ang ini nga Southeast Asian Games supposedly last year pa ini, that is why nga 2021 Southeast Asian Games ini. But due to the pandemic nga nag-ibwal especially dito sa Vietnam na kabombo, no, postpone ini kag subong lang, no, sa sini nga bulan sang Mayo na dayon. Kag diri sa Bombo Radyo, you get it first, you get it fast, and you get it right. Ang resulta sa sining aton siniiya nga mga athletes, no, sa Southeast Asian Games. So pwede na naton ipakita dira ang aton siniiya nga mangin espesyal nga bisita sa sining hapon mga kabombo, no? Kag sa kadamo masobra 600 ka mga Philippine athletes mga kabombo ang Team Philippines sa more than 30 man ka mga sporting events. Kag isa na diri mga kabombo ang sabahin sang dance sport. Sa nasiling ko na sa sining hapon na aton sini espesyal nga bisita, mag-asawa. They are couple in real life, no? Sa tunga sang dance floor, no, in real life, couple gid sila mga kabombo. Kag sa nasiling na naton nakadaog na sila, nagdala na sila sang pasidungog sa aton, nag-contribute na sila sang pila ka mga medalya, no, sa aton karon iyang ginakuha nga mga medalya. As of this broadcast time, no, we have 45 golds, 62 medals, and 93 bronzes, mga kabombo. Total of 200, no? Ang aton siniiyang mga medalya nga nakuha. Kaisa na diri, no, sa kabugusan, sa gold, mga kabombo, may na-contribute na diri ang mag-asawa nga Marquez, no? Sang nagligad nga Mayo 15, no, sang Domingo ina nga adlaw, mga kabombo, no? Ang ining aton siniiya nga mag-asawa nga Marquez naghatag ini sila sang bulawan nga medalya. Sa adlaw sang Domingo, petsa 15 pa lamang sang Mayo, kay ti nagsugod ini ang aton siniiya nga 31st Southeast Asian Games May 12. Kag magatapos ini tubtob sa Lunes, mga kabombo, May 23. So, sa May 15 pa lang yan, nagratsada na ning mag-asawa nga ni sa dance floor, sa dance sport, mga kabombo, no? Ang una nila nga nakuha, of course, no, duha ka mga silver medals. Wow, grabe, no? Ang ila siniiya nga nakuha, isa ka silver medal sa single dance Latin jive. Another silver medal sa Latin all 5 dances. Kag ginsundan ini sa isa ka bulawan nga medalya, no, nakuha nila sa dance sport, mga kabombo. This time ang gold medal nakuha nila sa single dance Latin cha-cha, mga kabombo. So without much ado, iyari na ang aton siniiyang espesyal nga bisita, mga kabombo, no, ang mag-asawa nga sanday Michael Angelo Marquez and Stephanie Sabalo Marquez, aka Angelo Marquez and Steph Sabalo. Ari na sa aton siniiyang nga linya. Good afternoon, couple. Mayong hapon. Angelo and Steph, mayong hapon. Okay. Mayong hapon. Yes.
Okay. May hapon gid, no? Una sa tanan siguro magtatagalog tayo kasi si Steph Angelo, no, welcome kayo dito ha. Angelo Marquez, welcome. Yes, Yes. thank you. And of Bye, course, Samo. si Steph Sabalo, Mrs. Marquez, maying hapon. Marunong po ba kayong makaintindi si Mrs. Angelo? Yes? Medyo. Okay. Medyo kabalat ako. Angelo and Steph, pwede mag-compress ng kayo dalawa para makita kayo, para full kayo. Compress lang. Yes, compress. Sige. So magtagalog tayo, ano? Kasi noon, Yes, yung true to life story ni Angelo na napakinggan na natin dito sa kahapon lamang, no? Through his family, kasi taga dito talaga si Sir Angelo, no? Through his family dyan sa Takuling, good afternoon lang dira, no? Sa kay Manang Maria Teresa Marquez, si Manang Joyce Marquez Totisora, si Manong Noel Marquez, kag ang Marquez family dira sa Takuling, at the same time sa Talisay City. Through them, tinaybaluan ko ang parte sa kay Angelo, kag kay Steph. So, I interviewed Angelo, kag ako na dumduman ninyo, nabaluan ta na ni, napakinggan na natin ang kanyang true to life story. This time, kasama na si Mrs. niya, no? Si Steph. Steph, magandang hapon. Magandang hapon po. By the way, Steph, taga saan ka? Taga Baguio po ako. Baguio. Born sa Union, pero sa Baguio City po ako lumaki. Yung mga parents mo, sino yung mga parents mo, Steph? Si Mrs. Marta Sabalo at saka Melson Sabalo po. Doon ka ipinanganak sa Baguio. Apo. Ilan kayong magkakapatid, Steph? Dalawa lang po. Oo. Ikaw yung eldest? Ako po yung eldest. Okay. Yung kapatid mo babae o lalaki? Babae rin po siya. Babae rin. Okay. By the way, Steph, how old are you? I'm already 34 po. 34? Apo. Very young. How about si Tuto Angelo? Si Angelo, pila na gani edad mo to? Going to 34 naman. Pati daw tubo, gigali ka mga duwa, no? Si Angelo, to refresh, Angelo, taga diin ka gid gani ya, diri sa may Negros Occidental, diin gid ikaw native? Sa may bit ko mismo, sa may Bacolod City. Bacolod ang amon City. nga ang family sa akon nga father is stay sa may Mansilingan. Kasi ang una, bigat change kami sa balay bala sa Bacolod. Kami sa may Pahanokoy. Pero subong, ang amon permanent address subong sa Bacolod is sa may sa may Kabugwason. Okay, oo, sa Kabugwason. Okay. Sa Kabugwason, yes. Kabugwason, kami nalipat ng kusang barangay. Kaya na ko uli. Pero ang akon nga father and sister, kagang mga inablos para kasubong sa Bacolod sa may Kabugwason sila subong. Ari gid diri. So, naibaluan naton nga si Angelo ang iya sini nga abilidad daw sa pamilya gid, no? Yes po. Bali, ang akon nga more on sa family kay do ako yung naging breadwinner sa akon nga family. So, graduate ko na akon nga siblings, ang sister ko ag ang akon nga brother. So, more nga focus na kami subong sa akon nga career, sa amon nga duwang life nga as a family din. So, dahil bangod kayo na baluan na nato niya ang kasaysayan before, no, ni Angelo, sa kay Steph naman tayo, no? Steph, saan ka ba nag-aral? Anong kursong natapusan mo, Steph? Bali po, nag-aral po ako sa St. Louis University po sa Baguio. And then, age 19, lumuwas na po ako dito. Tapos hindi ko po natapos yung aking pag-aaral dahil po tinahak ko na po yung pagsasayaw dahil gusto ko pong maging atleta.
By the way, Steph, anong edad ka noong nasabi mong I love dancing? I really love dancing. Po, I think 18 years old po. Nung 18 years old ako. Tapos may nakadiscover po sa akin sa intramurals namin. Tapos Kuya Jojo, he already passed away. Tapos turuan niya ako. And then, na-challenge po ako. Kasi po yung pagsasayaw, yun po yung naging outlet ko po ng aking emotions. Parang release po lahat ng aking teenage life. Kaya high school, nagsasayaw na po ako ng high school. Pero mas more on cheer dancing. And then, nung nag-college po ako, sumali po ako sa dance troupe para po maging scholar po ako dun sa school. Para po libre. And then, sayaw po ako ng mga iba-ibang sayaw. But then, nung na-introduce po sa akin yung dance sport, na-challenge po ako. So, ibig sabihin, yes, go ahead. Ayaw na ni mama na mag-cheer dancing ako kasi nahulog ako sa pag-cheer dance. Yung basket. Yung sa basket toss. Kasi siya yung siya yung tinutos. Ako yung laging tinatapon pinapalipad sa air. Okay, ikaw yung tinutos. Ikaw palagi yung tinutos kasi parang you're such a slim kind of a girl, no? Ako yung laging practice namin sa basketball court. Accidentally, hindi po ako nasalo. So, injured. But then, so thank God na recover ko naman. But then, hindi na po ako pinayagan ng mother ko na magsayaw ulit. But then, is ko siya na magsasayaw pa rin ako pero different genre. So, anong edad ka noon na nagka-injured ka, Steph? That was 18 years old po. So, at least hindi naman fatal injury talaga na yung nabalin yung mga buto-buto mo. At least naka-recover ka. Pag kinukwento ko nga sa kanya kung paano ako na aksidente nung nagsasayaw ako, nagbukat siya na parang talaga, tapos basketball court yung pinapractice namin, walang foam, gano'n. Matigas. Tapos, matigas. Tapos yun, mga ilang stitches lang din naman sa ulo. Wow. Very challenging nung time na na-injured siya is yung nung nasa hospital siya kasi parang sinabi ng doktor parents yan na parang hindi na siya magsasayaw. Very strong yung spirit niya. Very strong character. Talagang pinilit niya kasi sabi ng doktor sa'yo na pag nakatayo ka, pag nakalakad ka. Pag nakatayo ka, palapit sa akin, sige ulit. Pero kapag hindi ka makalakad, papunta sa akin, hindi ka na talaga magsasayaw. So that was a big challenge on your part. Yes po. So siguro po nung time na yon, ngayon nga po ma-realize ko kung gaano po yung pagmamahal ko sa singing ko, sa pagsasayaw ko po. Kasi willing po akong ipaglaban, willing po akong ipagsigawan, pagandaan ng pagsasayaw or paghanap mo ng sport na nasa salihan mo po ba. Grabe talaga, no? Yung spirit bali na overpower ang iyong mga mga diferensya through your strong spirit. At saka yun yung pinaka-key kung saan nag-push through ka sa iyong hilig na magsasayaw. By the way, Steph, sino yung nag-ano sa iyo? Nagbigay na opportunity na makapagsayaw ka doon sa Manila? Bali po, bigyan ko po ng credit si Kuya Joke de la Cruz, pero he already passed away. Siya po talaga yung unang-unang nagturo sa akin ng Latin dance, and siya rin po yung unang nag-introduce. And dahil po doon, ako po mag-isa yung nagtahak pa punta ng Maynila dahil
naniniwala po ako na pag pumunta po ako ng Maynila, which is yun din na in-explain ko sa magulang ko para ako ay payagan nila, na gusto ko po talaga itong sport na ito. At saka sabi ko po, niniwala ko na pag pumunta ako ng Maynila, baka po mas malapit sa pangarap ko po. Tapos kaya yun, napayagan po nila ako na pumunta ng Maynila po. Okay. Kasi nakita natin for so long na sinusubaybayan namin yung mga dancing stints ninyo. Nakita natin siguro yun yung pinakadahilan bakit nagka-gold kayo, no? You're always in the first place is because yung kakayanan yung dalawa, yung pagka-graceful ninyo, no, makakita mo talaga. Ano ba yan? Innate ba yan? O nagpasa ilalim kayo ng mga dance lessons or whatsoever? Steph and yes, Angelo? Actually, yung ang training namin, it requires talaga a hard training and also good coaches din. Kasi yung level namin ngayon is more on sa maturity na siya. And then also more into technicalities. And hindi namin magagawa pag kaming dalawa lang na magtitingin sa sayaw namin. So we have to have a coach na well-experienced din. Credit to our coach and Philippine national coach ng Latin is si Ronnie Steve Vergara, which is taga Bacolod din. Oh, taga Bacolod man. And si Coach Ronnie, siya yung nag-help sa amin to give more motivation and also sa technicalities and also sa training namin. Sa choreography, siya yung nag-check sa amin for this SEA Games na kami athlete is hindi na namon kinalan paminsan ng amon nga saot, check pa namon nakiara na siya ma-check sa amon. Oo, kamagtudlo sa inyo. Most likely ang amon nga focus sa SEA Games kag sa amon nga saot is more on sa amon nga duwa. Okay. Nga magka-connect kami amon each dance ga-connect kami lantawanay kami nga duwa, ga-share kami the same storyline sa amon saot, ga-share kami same passion and same goal, same passionate sa amon nga craft sa amon. Pero Angelo, di ba naghambal ka to before nga nagkadto ka sa Manila para nga individually kayo na pumunta doon sa Manila. Kailan kayo nagkitang dalawa ni Steph? Kasi sabi ko na nga ba, real and real life. No? Real and real life ang kanilang pagka-couple sa dance floor. Mag-asawa po ito, mga kaibigan. So, kailan kayo nagkita noon for the very first time? Actually, first time ko nagkadto sa Manila, I have a different partner. Tapos, lain imo nga partner. Lain ako nga partner for I think 3 years siguro nga I stayed in Manila na hindi nag-work out ang amon nga partnership sa first partner ko. Tapos syempre in one industry almost magkakilala tanan. So nakita kami sa isa ka competition sa Manila. Tapos hindi man first na mo niya kita na casual talking lang, it's not about partnership dayon kay siyempre siyempre do ka friendship kami sa isa ka industry. Tapos wala kami istorya sa una sa about sa partnership, kung ma-partner ka sa ako, ma-partner siya. Hindi so, yung naglalaki ako. Actually ang competition is a third world na isa siya ka event sa local competition lang siya, pero doon nagakuan bala sang event nga okay this time naman ilainon ta para maging interesting nga saot. So ang mga babae pwede maglalaki tapos partner nila kasi amo to pero siya to ang naga-champion permit sa competition. Ako po yung lalaki. Tapos nagkita kami sa corridor. Tapos hindi ko siya kilala. Tapos unang sabi niya sa akin, pero alam ko siya si Michael Angelo Marquez. And then nag-approach siya na, uy, sabi niya, ganun, pugi mo pakilala mo naman sa Bagyo. Kunin ko yung para
ibigay mo yung number ko sa mga chick sa Baguio para pakilala mo sa akin. Sabi niya sa akin. So dito nag-start ang amon nga Friendship. nga text nga friendship nga ka-text kami kumusta ka na da muna Pero friends pero at that time after that year the next year pa doon nagpuli na ako sa Bacolod kaya siyempre do hindi nag-work out ang ako nga first partner so kami nga friend nga mutual friend namon bala Kuya Eric. si Kuya Eric nga nag-mention kay Steph nga Steph si Angelo wala na partner nagpuli siya nawala sa so ari number yaw i-try nga i-contact ka siya total wala ka man partner na taon na nawala na rin ako ng partner kasi dati yung coach niya before ino-offer na mag-partner kami but then lagi mayroon akong laging bagong partner o may partner so amo na to so gin-contact ako nga pero ada ko sa Bacolod that time tapos nag-contact kami nagtawaganay kami nga ma-try out sa Manila. So, yun. So, well, siyempre, hindi siya dasig na proseso. Siyempre, ang akon nga parents nga do nagambal sa akon nga parents ko nga ready ka na magbalik sa Manila. Kaya siyempre, ang last partner ko, wala man ito nag-work out. So, ready ka na nga magbalik sa Manila. Sure ka na nga sa Manila. Amba ko, siyempre, hindi mo ko sure nga mabalik sa Manila mo kasi siyempre, na-dismaya ako tugla sa first partner ko. Experience siyempre, it takes time sa ako kung ma-decision ko, ma-eskwila ko luwat, ma-decision ko magkatuti. So, nag-take ko sa ako nga chances bala. Nag-take chances nga, sige, try ko liwat nga makakadto sa Manila para i-partner ko si Steph. So, pwede ko sa Manila, nga, well, very fortunate nga pareho kami goal. Amo ang very thankful ko sa akon nga sa amon nga duwa nga career. Kaysa nag-start kami partnership, pareho gid kami goal. Ang goal ang handom nyo nga duwa abi. Ang amon nga dream sa saot nag-sync bala nga pareho gid. So ang dream ang iya nga goal is to become number 1 in the Philippines and also to become an athlete, to become a Philippine team. So pareho gid nga duwa. Pareho kita nga duwa nga ginahandom halin sang bata ko amo gini ang gusto ko nga maka-represent para sa Pilipinas. It is same goal di man maging athlete. Amba ko ma-work kini ang aton nga partnership na duwa. Kumbaga hindi man siya easy way maabot kita sa tiyempo nga mga hard trials, hard nga mga circumstances maabot. Pero sa amuni nga aton nga weapon nga tatlo nga maging number 1 nga ma-reach ta ang goal ta nga maging atleta ng Pilipinas, ma-represent ta ma Philippine team ta. Sa amo lang ni nga materials nga dala naton siguro kaya ta ni tubangon ang aton nga future. Amo to nga settle kami sa amo to nga bit namon nga pangarap nagtuloy-tuloy kami bistan budlay sang ginagyan namon nga duwa sa all throughout the years nga partnership namon. Parang nakita ko na talagang you are meant to be. Kasi noong nawalan ka ng partner, Angelo, si Steph nawalan rin ng partner, no? So meant to be talaga kayo. At saka nung time na nagkakilala kayo, naging malalim nyo ang inyong pagsasamahan bilang magkaibigan muna, doon nyo nalaman na yun talaga, no? Nagja-jive kayo sa inyong mga dreams and goals in life when it comes to dancing. Correct. Napakaganda namang ng love story na ito. So, nagkita kayo, what year? For the very first time na nagkasama kayong na sumayaw, na magpartner na talaga kayo. Anong year nun? Hindi pa, may partner pa na ako. Kaya tapos ko pa yung stand. Hindi, at middle of 2008 something, 2009. Okay. Late 2008 and early 2009 somewhere sa year na yan. 8 or 9. 2008 or 2009. Yes. Kasi nung nag-start kami, nag-contact dalawa, nag-usap kami, siguro it takes 6 months, 7 months bago ako nakapag-decide kung balik ko sa Manila. Sa Manila. Pero yung naging sudlan niya sa Manila, gin-ask siya sang iya nga close friend man nga mag-compete sa iya but hindi Latin standard siya while waiting sa decision.
So yun, samtang nag-decide ko sa mga Bacolod, siya nag-compete siya sa standard discipline, mga waltz, mga tango, with her best friend. Yan niya. Pang single yung sa kanya noon. Individual or with partners? With partner siya, pero standard siya. Okay. Pero yun, ang while nga gahulat ko sa ngapon nga Latin partner nga mag-decide, pwede ko makakompete sa imo standard. Oo. Okay. So, nag-compete siya standard while waiting for me na maka-decide sa Manila. Okay. So, 2008, 2009, no, nagkasama na kayo. So, that time, talagang focus nyo inyong dancing, no? For the very first time na nagkasama kayo, ano yung nakamit ninyong, saang competition na nakakuha kayo this time ng gold medal or first placer na dito na nagsimula na, nagja-jive pala tayong dalawa. We are just good partners, no? Kaya nanalo kayo for the very first time. Actually, yung pag-start namin ng partnership namin dalawa, hindi siya easy kasi siyempre we start na naman sa bottom na naman na mag-take pa kami dawa, obra kami routine, kung yung connection namon hindi pa siya gano'n ka-mature, as in bago talaga. So siguro in 1 year time siguro nagka-compete kami siguro hindi pa sa abroad, sa diri lang sa local lang. Amon nga level sa una hindi pa 5 dance level, nag-start kami sa 4 dance level. Tapos yun all the way tapos parang medyo mahirap pa kami makapasok sa finals. Nasa 5. Pero kaming magtrabaho abroad. So parang dapat din palang mag-end na yung partnership namin. Pero parang nung inaperang kami abroad, through Kuya Ronnie rin na trabaho sa isang studio na magtuturo, napunta doon sa Myanmar, tapos sumunod ako. And then, actually, doon nagbigay ng opportunity. Kaya parang nakapagbigay daan sa amin na mag-compete sa abroad, pero sa ibang federation. And then doon kami, mula nung nanalo kami sa Malaysia, Singapore, sa WDC, tapos doon mas sa abroad kami mas nakakapasok sa finals. And then, nung natapos na yung kontrata namin, saka kami nagplanong bumalik na ng Pilipinas and sumali ulit kami. And dahil doon sa mga natutunan namin, nung nagko-compete kami, nung nagtatrabaho pa kami sa abroad for 2 years, yun yung baon-baon namin. Kaya nakapasok na kami. Sa wakas, sa partnership namin, nabigyan kami ng chance na makapasok sa finals. And nagsimula kami maging 4th, and then naghintay talaga kami ng tamang moment para sa gusto namin. Naging mapasensya sa sayaw namin kung bakit hindi pa naibibigay. So, naging 4th, and then nagulat kami na naging 2nd. Tapos mula nung naging 2nd na kami, dahil yun na yung chance namin, kung magkapasok na kami sa Philippine team, hindi na namin binitaw. Bagkus mas lalo kaming nagpursige, mas lalo kaming nagpatuloy, mas lalo kaming nagtiyaga. Yun po. So, ibig sabihin, hindi pala, simple yung na experience ninyo. Nagpunta muna kayo doon sa abroad upang makilala kayo. Abroad muna. Ang nire-represent namin noon is Myanmar, hindi Philippines. So, sa abroad, una kami nagsimula, tapos doon kami nagkaroon ng kumpiyansa sa sarili namin. Tapos yun po yung nagbigay ng daan para mas makilala po namin ang sarili namin sa pagsasayaw at sa sport. Po namin. Mahirap. Kaya ang pag-start namin nga duwa, kahit may ara na iba niya mga naga-finals nga mga Mayo na bala. Kasi siyempre dugay na sila sa ako, dugay na nila partnership. So, parang paminsan naman nga duwa, wala pa ta chance this time. Amal na to. Nagkaroon ng offer sa Myanmar, so take naman ng offer sa Myanmar, at the same time sa financial reason din, kaya at that time nga daan, the support ako sa akon nga family, sa akon nga sister and brother. So
So yun, grab na mo ng chance nga makakadto kami sa Myanmar. At the same time, wala namon ginbayaan nga mo nga goal nga masaot man gyapon. So kadto kami tong adwa, pursue man gyapon namon na yung amon nga competition abroad. So pursue man namon ang competition namon abroad. Luckily nga dito kami na discover sa abroad nga maayo amon saot. So every year nga ga-compete kami like Stephanie said nga naga-boost ang amon yung confidence. Then after the contract nga sa amon nga worth ito, nagbalik kami sa Manila. And balik namon, wala na ang iban nga mga couples no nag-stop na bala. So nagkaroon sang door opening. So pero hindi sure nga makasulod kami sa finals, pero syempre gintay kita mo ng best namon nga ipilit ginamon ibigay ta gid ang pinaka-best nga makasulod sa finals. So amo na to nagtuloy-tuloy nagsulod sa finals, tapos this year nag-fourth kami, the following year nag-second. So amo na to tuloy-tuloy na hasta nga nakuha namon ang first place sa nationals diri sa Manila. So anong year na naging part kayo ng Philippine team upang makapag-compete, like for example yung so far yung pinakamataas na competition na ano nyo, di ba, itong Southeast Asian Games, previously din, mga previous years Southeast Asian Games na kayo, di ba? Bali nag-start naging member kami ng Philippine team. 2012. 2012. Yeah, 2012. Since then, 2012, since then, naging national team na kami until now. Until now. 2012 until 2022. Matagal-tagal na rin, ano? So, Kinarir po namin. Ginawa po kasi namin siyang career talaga. Parang just we wanted to portray na there's a career for being an athlete. It's a career ba? Being an athlete. Since na naging national team na kami, Philippine team na kami, hindi na talaga namin binitawan. Ginalogid niya namon, kapyutan gid namon ang amon nga dream kay ara na nakapyutan na namon eh. So work on gid. So for the past 10 years nga national team namon, Philippine team namon, ginubra gid namon tanan nga i-keep gid siya sa amon nga mga kamot, wala gid namon sige buyan, wala kami nagpapaya. Wala nag-atad kumpiyansa nga ari na tadi pwede na ta-relax. So ginambala mo sarili nga hindi pa kaptan ta as long nga kaya pa naton mag-represent, kaya pa namon magsaot. Yes. Kaysa tutod lang, kabata pa man lang sa inyo, no? 34. Damo pa nga tinuig siguro antes pa man sinakit ang inyo nga mga balikawang sa kasaot, no? Di ba la? Angelo and Steph? So, nung part na kayo ng Philippine team, ano na yung pinakauna yung na competition na nakakuha kayo ng medalya? Yung pinakamataas ba sa dance sport hanggang Southeast Asian Games? O meron pang more than that? Actually, meron pa naman mga Asian Championship, Indoor Games, Asia Pacific. Marami pa namang mga ibang competition na pwedeng under dun sa Philippine team na member. So may mga ibang competitions kami nga outside Asia, like sa Europe, compete kami sa Europe, compete kami sa mostly sa Europe kami nagka-compete. So, fortunate naman, nagasunod man kami sa finals, sa mga some competitions. And nagagawa man kami mga first place sa Thailand, na competition. So, damo man nga mga competition nga aside from SEA Games, nga nagakuha man kami sa medal. Anong pinakauna ninyo? Let's go this time sa Southeast Asian Games, no? Kay nakitaan ko previously, hindi lamang subong, damo, nagkabig ka mo yung medalya nga nakuha. Anong year atong sa itong biennial sporting events na Southeast Asian Games, anong year for the very first time nakakuha kayo ng medals, Steph? Noong 2019 po, December of 2019 po.
So yun ang first, actually yun ang first na host liwat ang dang Philippines ng dance sports. Kaya nag-host ang Philippines ng SEA Games is 2019. 2005 yata. 2005. 2005. Tapos this 2019 ulit nag-host ang Philippines sa Yes, SEA Games. oo, pinaka-latest. Oo. Yes. So, The 2005, naglantaw pa ko sa 2005 sa SEA Games sa Cebu. Oo. At ko to naglantaw sa ang dance sports kasi siyempre hilig ko na mag-dance sports since then. So since then, ano ko sarili ko, okay, next SEA Games, ako naman ma-represent. Wow. So, that's the spirit. As in, talaga, so, naglantaw ko eh. As in, kabalogit ko, I feel the atmosphere that time and the feeling and yung aircon, yung lamig ng aircon. As in, na-feel ko gidya that time na parang fresh pa sa akon nga experience. Nga the moment that time na remember ko gid everything nga with sarili ko. Nga next SEA Games, ako naman ma-represent sang Philippines. So amo to, I don't know, universe na siguro ang nagatag sa amon chance nga ma-represent kami 2019. So that's the time nga na-appreciate din namo ng 2019 nga SEA Games kay it's the second that's the time nga nag-host naman ng Philippines. So nagaan kami chance liwat nga maihatag namo ng best kag i-represent naman ng Philippines nga i-akyat liwat ang bandila sa Philippines sa SEA Games. So yeah, we're very happy gid. Sang 2005, nag-host kita sang Southeast Asian Games. Ano nga medalyang nakuha nyo to, Stephman? Actually, hindi ako ang as of 2005, iba nga couple pa to sang that time ang Ay, okay. Ay, oo. So, sa first gig ninyo nga pagparisay 2019. Sa SEA Games. Kami na nang nag-represent, nakakuha man taliwat gold. Wow. Gold. First time nyo nagka-gold sa SEA Games. Yes. Kasi ang first time man mamon mag-represent sa SEA Games eh. Okay. First Nga time together. Kamo na. Sa SEA Games na sa mga ibang country nga nag-host sa Southeast Asian Games pero wala sila dance sports. Oo. Sa dance sports nung sila nag-host. So nang time na nga mag-host ang Philippines, well, Philippines is very strong in terms of very dance sports kay ara sa federation diri sa Philippine Federation sa dance sports. So ang amo na iya kaabilidaran sang mga Pinoy no sa saot, sa boxing, tanan-tanan lang ya ma-excel gid talya, di ba la? Steph and Angelo. Yes. So sa amo to sa 2019, ano to siya nga category man ang inyo sininadagan nga duwa nga gold? Isa lang to nadagan yung nga medalya or may iban pa gid nga mga medals ka mga nadagan sa 2019? Ang nadagan namon sa 2019 is duha ka gold, isa ka silver. Wow, duha ka gold. Oo. Sa ano na nga category? Sa doble category and sa 5 dance category kami na gold. Tapos sa silver namon is ang jive category. Amo nang rason nga gin-interview ko ikaw. That was 2019, Angelo, no? Yes. Oo, kay siling ko taga Bacolod. Siling ko di into ay hanto sa sang time to do ikaw lang to ko. Di into si Stephman. So subuti siling ko kinahanglan duha na gid sila ya nung akon sini nga i-invite, no? Oo. May important meeting nga kasi Steph or appointment that time na hindi siya that time. So aside from this time ari na siya. Kaya para ma-interview ka ni ma'am kaya isang last time wala. Yes. Kag gakakas ako I'm just being honest to myself and I'm sure kayo rin. Nagaka-starstruck ako sa abilidad ni Steph. Of course, andyan ka. Iba talaga yung lalaki, iba naman yung babae, 'di ba? Yung mga costume and everything, no, the makeup, mapanganga ka talaga kay Steph. Tingnan mo sa kanyang mga pictures natin, mga graphics natin diyan, no? Bombo Harold. Ang ganda talaga. While browsing also your I'm so sorry ha. Nag-browse ako ng inyong Facebook na dalawa.
sabi ko nga, sana ito rin, gusto ko tong pictures na to eh. Kaya lang, ako baka, sabi ko kay kay Angelo na ako hihingi ng mga pictures kasi ang dami, ang ganda-ganda talaga, no? So, aside from 2 golds from 2019, anong ibang mga medals na nakuha ninyo nung nag-host tayo dito sa 2019? 2 golds. Actually, ang motor namon lang nakuha na gold sa 2019. So, pero may mga iban kami nga pupod nga Philippine team nga nakakuha man sang gold sa 2019. So, more or less tanan nga sa dance sport team ang nakuha naton nga gold is 10 golds. 10. 2019. Bali na ang dance sport team nakakuha sang 10 gold in all. Okay. Dito nga sa 2000 ngayon, yung 2022, ang dami pala, no? Ang daming golds at saka mga silvers. So, let's go sa ngayon, no? Although nga mamaya, meron akong tatanungin kasi ang dami nang nag-ask kailan sila na in love? Kailan nag-develop ang kanilang partnership na akala mo sa dance floor lang pero sa totoong buhay na pala, no? So atin yang aalamin. Aton ina nga hibaluon, Steph and Angelo, pwede lang gid nga makabuya lang gid ako anay sa pila ka mga panumdom, panumbalikan kamo namon nga duha. Okay lang? No problem. Okay. So mga kabombo, no, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Magabuya kita anay sa pila ka mga panumdom, magabalik kita, no, sa aton siniiya nga paghibalo sang true to life story sang real and real couple sa dance floor kag bugal sa aton si Pungsod Pilipinas when it comes to dance sport, mga kabombo. Labi na gid ang pinaka-latest nila yang kadalagan, no, sang ginahiwat subong 31st Southeast Asian Games dito sa may Hanoi, Vietnam. Pagkatapos, sige lamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness. Just na nakalipas sa takna nga 2:00 sa hapon, mga kabombo. Okay, pabalik kita diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang ang matudtuon nga kasaysayan, no? True to life story sang aton sini ginapabugal nga duha ka mga individual nga may abilidad sa pagsaot, no? Kag naga-excel kag padayon nga nagapanguna sa dance sport, mga kabombo. Ang real and real life mag-partner sa dance floor asanay Michael Angelo Marquez and Stephanie Sabalo Marquez nga mga gold medalist kag silver medalists sa bag-o na natapos or sa ila sini nga natapos na iya nga dance sport competition sa nagapadayon nga 31st Southeast Asian Games dito karon sa may Hanoi, Vietnam. Aton iga-welcome sa liwat Sanday Steph and Angelo. Welcome once again diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Hello po. Yes. I really love this couple, really, no? Kasi parang ganun pa rin sila, no? Kahit na ang ila siniyang na dagan, grabe na gid, nagaka-starstruck kita sa ila nga duha, pero look at them, they're just so simple kind of
mag-partner, mag-partner, no? So, kadto na kita, dili kita anay, sa san ulang kamuya Angelo and Steph, nagpadulong sa may Hanoi sa Vietnam. Kaya nagsugod ni May 12 mo. Yes, nagbiyahe kami, sorry, biyahe tayo 70, hindi. Nagbiyahe kami 12. May 12. May kami nagkadto sa Vietnam. Tapos, ang amon competition is 15 and 16. So, kami 13, 14 to practice dun sa venue. So, tapos, 15 and 16 ang competition namon. 15 and 16. Actually, ang Latin is 15. Ang standard, 16. So, ibig sabihin ba, sa ganitong competition na to, ibig sabihin ba, you have to practice sa anugid, sa mismo nga venue. Kay, ibig sabihin ba, Steph, kailangan you should familiarize the place or the dance floor before pa na mag-compete kayo? Importante ba yun? Yes, importante po yun so that you'd be able to to feel kung ano yung texture ng dance floor, if matigas ba siya or hindi. And then you'd be able to know kung ano yung mga technique sa pagsasayaw mo yung magagamit mo to produce yung sayaw ng gusto mo. Kaya importante to check the place, check the ambience, yun po. So, bilang part ng Philippine team, sa inyong dalawa, kayo lang ba yung na nagkasama doon or meron kayong mga members na family or some of your families with you? Actually kami lang sa hotel nga din stayan sang mga athlete. As far as I know, mga athlete lang tanan kay since nga may COVID pagyapon, gina-secure gid sang ang safety sang atleta. So hindi kami kagwa sa hotel. So bubble. Parang bubble kami. Pero may araman kami ban nga mga team nga iba-ibang country din nga mga team na ara dito sa hotel. So gin-advisean kami nila nga hindi kami pwede kagwa, hindi kami pwede alis ang pagkaon sa gwa or drinks or anything na halin sa gwa. Kaya it's because of the protocols ng COVID. Yes. 19. Kailangan talaga. Very, very safe kami dito. Kaya almost every now and then, check kami sang swab, check kami sang from time to time. Test. Yes. Almost every time, before na mag-compete kami, a night before competition, nag-swab test kami liwat para ma-verbala kami. Kasi siyempre, nagwa kami sa hotel, coming to the venue. Para secure lang na wala kami COVID-19 before competing. So yun, I think very safe yung namin. Amo na gali ka strict, Angelo, no? Sa competition is because of pandemic, no? Kailangan na talaga yung, you should, you follow the stricter or minimum health protocol dyan. By the way, kailan kayo andito na kayo? Ari na kamo diri iya abe sa Pilipinas, nakapuli na kamo? Yes, actually nagpuli ka sang 17, May 17, right a day after competition. The following morning nagpuli na kami. Nagabot kami di sa Manila 8 a.m. kami nagabot diri sa Manila. By the way, pila kabilog ka mga pairs abi sa dance sport ang aton sining nga Philippine team, Steph? Bale, dalawang pares sa standard, dalawang pares din sa Latin. So all in all, we are four pairs. Four couples. 4 couples. 4 couples for Latin and couples for Latin and then 2 couples for standard. So, So yung inyong napanalunan, una yung yung silver o yung gold? Yung gold. Yung first gold na is yung cha-cha-cha, which is yung parang first dance namin. And then, following is yung jive. And then yung last na event namin is yung 5 dance. Okay.
So, ilan kayong nag-compete? Pila kamo kabilog ka mga pairs from other countries, Abe? Kamo nga, especially sa inyo sinigin entrahan nga, nakakuha kamo sang gold, Angelo? Actually, ang nag-participate nga country is 7. I'm not sure. 7 countries ang nag-participate, included na yung Philippines. So, all kami lahat na nag-compete na countries is 6 or 7 po. Okay, damo man gali, no? Subot singon, Yes. damo kamo dra kag kundiin kamo iya abi, like for example sa gold, inyo ginintrahan sa single dance Latin cha-cha, am I right? Yes po. Aha. So pito kamo da ka mga pairs sa amo na nga category. Yes po. So grabe gid guro, no? Amo ni ang gipadala mo, Angelo, no, nga video ang ginapakita naton subong. Yes, amo na siya nga video ang nagka-get tayo isang gold sa chat-chat. Aha. Liyo ko da ganito, no, ang aton sinibla nga video bala nga ginabalik-balik taman, no, katahom-tahom gid. So, what was the feeling, no, sa first ninyo na competition, gold agad, Steph? Grabe, no? Parang masaya. natural na lang. Para pong nakakagulat, pero syempre, kailangan mo pa rin magkaroon ng presence of mind kasi meron ka pang ibang sayaw na kailangan sayawin. So, nag-hug lang kami together na, nagawa ba natin? Pero parang yung effect niya is mas more on the next days ba? Kasi nung time na yan is you're trying to recall kung ano yung moment na yon, and you're trying to capture that moment para sa memories mo so that pwede mong balikan sa isip mo yung naramdaman mo or yung pwede mong balikan kung ano yung iniisip ko sa araw na yan. Pero hanggang ngayon, ko pa rin alam kung ano yung iniisip ko sa araw na yan. Pero parang nakakagulat lalo na kapag you just do your part and then allow the process, trust the process, and just leave it all to God na His will be done. Kasi mas surprise ka sa mga pwedeng maibigay pala sa'yo na parang possible pala. Then parang you just need to do your part and of how God works ba. Parang ganito. Yung pinakamaganda no? Kasi hindi lang yung believe kayo sa sarili nyo, kasi how many years na kayo sumasayaw ng ganyan. Pagkatapos you have all the moves and the grace and everything, no? Pero yung narinig natin mga kabombo, no? Na they just leave it all to God. No? I think faith is very important. Not only I think, but for sure faith is very important in every step ng inyong mga mga activities sa kagayan nito, ang pinaka-latest sa Southeast Asian Games dito sa Vietnam. Correct, yes po. So, nung yung ang ginilantaw wala namon, Angelo, daw ka pala duglaybo namon ang goosebumps bala kay wala labot ang nagakwa ang flaglets naton ginaamo-amo pa na balati kung ano ka proud man kami nga samtang nagalantaw subong sa sina nga video. I'm sure amo man na to didto, that is why na capture nila with the daw nagaamo-amo pa na balang camera is because nagahinugyaw sila, Angelo, I'm sure ang nagkuha sang video nga ni agin pa share mo sa amon. Yes, actually sa pagguwa namon sa dance floor, nakibot gid kami kay damo Filipinos nga gaobra bala sa Vietnam nga nagkadto gid naglantaw gid sa amon nga competition. So pagguwa namon nga ma-start na kami sa out, nakita namon sa may isa ka part nga part sang audience bala nga puro Pilipino, tapos may kanya-kanya sila dala sang flag. Na-feel namon nga do wala kami sa Vietnam. Ari lang kamo diri. Ara lang kami gyapon sa Pilipinas. Kaya ang ilang nga paghugyaw, ang ilang nga pag-cheer, ang ilang nga pag giving support sa amon, naduara gyapon sa Pilipinas. Tapos ang mga tupad nila, ang mga Vietnamese, kakadala sa ilang singgitan bala sa amon, ga-cheer naman sa amon ang mga Vietnam. So very thankful very thankful.
kami nga aragid ang Philippines na amon tupad, aragid sila tanan nga support sa mga teammates namon. Actually ang teammates namon nga masaot pa next day. Nagkatug yapon sa competition day na Para mag-cheer. So instead nga mapahuway na sila, ma-ready sila sa next day competition nila, pero nag-decide sila nga hindi, ma-upload kami sa inyo, mahatag kami support sa inyo para ma-boost ang inyong confidence. Grabe, the best team nga mahatag sa amon is Philippine team is the best gidya. Yes. Kaga another naman nga experience, no? Kaga I'm sure hindi nyo gini malipatan. So pagkadason may ara pagid kamo yang nga category, no? Ang Latin all 5 dances kaga single dance Latin jive, no? Kung sa din another pagid nga medalya nakuha ninyo ang silver medals sa sini for this both category. Yes. Actually, ang after sang Chacha namon, nakita namon ang result namon sa Chacha. Ang momentum bala namon nga mahatag nga, oh my God, nag-gold kami, nag-first kami sa Chacha. So, nagla namon another courage nga kaya ta pa ni sa next nga saot naton. Ihatag ta very best naton sa next nga mga event namon. Amo na nga very happy kami nga duwa nga na i-deliver namon ang amon performance at our best kid. Imagine, kada isa sa inyo ni Steph may ara gid nga gold nga medalya. For the gold medal, kada isa sa inyo may ara gid. And then sa silver man, kada isa man sa inyo. So sa counting, isa lang na sa inyo nga duwa or 2 points ginaya or 2 golds ginaya? Bali po, yung sa per event, considered one gold for that event. Pero nung award po, we were handed each. Pero it gold either as 1 gold. Imagine, no? So ngayon, subong, no, as of press time, mga kabombo, ang gold, no, nga nakuha sang Philippines, no, 45 golds, no, as of this broadcast time, 45 golds, 62 silvers and 93 bronze. Ibig sabihin, yung 45 golds na ito, andyan na yung sa inyo. What a great contribution. At saka yung silver na dalawa, no? I think dalawa. So kung hindi ito ngayon nakita ko lang 62, hindi ito maging 62 kung wala ang inyong dalawang golds. Am I right? Yes, oo. So kanami gid. Sa aton sini nga part kuya subong nga grabe gid kuya ka elated, and I'm so happy and I'm so proud of you. That is why nga invite ko gid kamo, especially si Angelo nga ti ikaduay na ni nga pag guest dire. It's good nga ara naman si Steph, no, kay ti wala si Angelo, wala si Steph. Wala naman hindi kompleto si Steph kung wala si Angelo. By the way, since we are running out of time, kailan kayo na-develop na dalawa? Steph, ikaw. Siya kasi kami, tagu-taguan ng feelings first. Because we are parang hindi ninyo, parang ando na siya pero tinago niyong dalawa. Yes. Opo. Dali I think 2015 or 16. 2015 something. Mga 16 pa. Basta late na kay grabe ang focus namon sa amon nga career, amon nga dancing career. So, parang napag-usapan namin na it might be a distraction sa goal namin. So, natin na a-attain yung goal, let's just focus first sa mga goal at saka gusto natin sa buhay para at least we don't have any regrets or parang blaming on each other. So, parang roughly around mga 16, mga early 15 something. Hindi ko matanda. Aminan pa lang. Like aminan na. Aminan na. Pero yung like, aminan. Pero nag-court talaga sinong una, although nga tinago nyo, mutual pala kayo, mutual understanding, pero tinago nyo, sino yung una nag-break the bubble? No? Sino yung I'm sure si Angelo talaga, dahil ikaw yung lalaki, di ba? Ikaw yung nag-court talaga kay Steph.
Ako yung ako yung nagbigay ng initial nauya ko nauya ka magambal. Daw, uya-uya pa ka mo ba? Pila na ka mo? Ako yung nag-unang nag-initial nga nag-moves and nagambal sa iya. Kaya daw, baga, kahit siyempre best friends kami. Oo, gid. Amo na kalabanan mo nga sa mga best friends dog kulbaan ka mo kay basi bala maguba ang inyo sining friendship, no? Oo. Kay diba siya hindi ako yung gusto yan, diba? Diba? At least ginag-take ko na ginambal ko na lang kay kung hindi ako gusto di okay lang at least nambal ko na sa iya. Tuman ko gali at dito na. Mutual pala. Kaya nga sabi ko, there's something talaga sa dalawa ng ito. Ngayon nakita namin, mag-asawa na kayo. Noon siguro ganun, no? Grabe talaga yung nyo, yung performance ninyong dalawa kung andyan kayo sa dance floor. By the way, kailan nyo nag-propose si Angelo ng kasal? Steph? Ano po yun? 2017 po. 2017. Kasi 2018 naman po kami kinasal. Ay, okay. 2017, nag-propose. The following year, 2018, nagpakasal kayo. 18, 19, 20, 21, 22. 4 years na talaga kayo. So, it's good to know, no? Na hindi lang sa dance floor, kundi nagkatuluyan sa totoong buhay. Steph and Angelo, I'm so sorry we're running out of time, no? Ang lang namin sa inyo dito just keep it up. We are just so proud of you, especially nga Steph ang partner mo ya Ilonggo gid nga tunay. No, batian mo yan sini nga pag iligan niya Ilonggo gid mga Marquez daw ga pinamati ho. So, amo lang gid nang amon sini nga we're praying for you and kabay pa, no? Subong kay ti ara kamo active kamo, I'm sure makaangkon sang bata hindi pagid ayhan. Hindi pagid, no? Hindi pa. Oo. Soon. God's gift na iyakon na ara na gid man, no? So, since we're running out of time, Steph and Angelo, si Angelo muna, no? Pwede ka bang magbigay ng ng message mo, special message mo sa ating mga, I'm sure ang dami ngayon na nagda-dance sport, no? Mga ang nakita ko yung inyong yung Facebook ninyo 'Di ba ka mo mga maliliit pa, no? Batang babae at saka batang lalaki. Nagsusubaybay ako sa inyong nagpa-practice kayo, no? Sa inyong ba 'yun ang inyong Facebook, no? Meron mga younger generations doon. So, anong mensahe ninyo sa kanilang dream din na sana noon kagaya ni Steph at saka ni Angelo, na there will come a time na ako dyan ang magpa-perform, no? Ganon din sa mga tagapagiling natin, yung mga younger generations na meron din silang gusto na maabot in the field of dancing. Go ahead, yes. Angelo. Ang mambal ko lang sa mga bata na pangarap sang maging dance sports Philippine team and also maging number 1 ng Philippines dance sports. I started din sa age nga bata. So nag-start sa 7 years old, nangarap man ko sang saot nga para sa subong, mga bata subong. Ginhold ko kid ang ako nga pangarap. Damo distraction nga maabot sa aton nga life, damo circumstances, damo challenges, ups and down ang aton nga life, pero as of my experience, wala ko gid ginbuyan ang ako nga love sa dance sports. Ginpush ko gid siya biskan anong matabo sa akon nga buwas, kung ano matabo buwas, wala ko hayaan akon sarili nga ma-down ko sa akon nga ma-experience or ups and down man na siya, subo or happy. Ginpush ko gid ang sarili ko nga someday makuha ko ang akon nga pangarap sang bata ko. Wow. So, amo man na ang akon nga ma-message sa mga bata subong nga gahandom nga maging number 1 sa Pilipinas, makuha ninyo ang inyong goal sa inyong sports, any kind of sports. Ang mambal ko lang is don't let go. Don't give up, don't quit. Push it.
post gid ang inyong sarili nga kuha nyo. Kay hindi makuha ang pangarap kung ginalantaw ta lang. Kung ginahambal ta lang sarili ta nga gusto ko someday maging naan mo ko ni maging pareho ko kay Edeline, maging pareho ko sa number 1 sa amuning nga sports. Hindi na matabuko lang ta. Kung ginabase ta lang sa istorya ta, gakay tabo na sa tanan nga pangarap ta if i-effort ta. Yes. Ihatag ta ang aton puso, ihatag ta ang dedikasyon ta, ihatag ta ang aton nga faith sa God nga gabayan ta sa aton step by step samtang nga ginatahak ta ang aton nga sports nga gusto naton nga sports. So yeah, amo na gid ang pinaka best ko mahatag sa aton nga mga aspiring athlete na gusto nga maging number 1. Nagma-represent Philippines sa ibang bansa nga hold on. Yes. Hold on to your dreams. Hold on to yourself. Naniwala kayo sa sarili ninyo. Believe in yourself. Believe in God. Nga ara sila all the time. Believe sa mga tao nga surround sa imo, gahatag sa imo positive view in your life. Please hold on to them. Hold on to yourself. One day, I promise you, one day, not today, not tomorrow, but one day, maabot gid ang opportunity, maabot gid ang pangarap ninyo nga maging number 1 sa Pilipinas. Very well maging said. athlete sa Pilipinas, mahatag proud sa Pilipinas. Very well said, Angelo. What about Steph? Ako, I encourage all of our younger generation to invest their time in discovering themselves in sports, because especially nowadays in this world that we're living in, there's a lot of distractions around us, and with your age and with the time that you have, you can maximize it through sports, because I tell you, and I believe in it, that sports can really mold you not only physically but also mentally. Values is also practice, and at the same time spirituality. You will learn to have strong faith more with God, with the process that you're making sa sports. And sports is also a way na you can discover more of your capabilities. So it's very, very beneficial, especially for you younger ones. You can parang kaya nyong maabot kahit ano, as long as you use your time hindi dun sa mga bagay na alam nyong means nothing ba. Kumbaga, I believe that the younger generation are more smarter, so try to invest in things that would really guide your way of life. And for us, I'm very proud and I'm very thankful that this dancing and sport really guided our way of life, our values, our health. That's why para sa akin, naniniwala ko kayong mga kabataan na magtutuloy sa mga naumpisahan ng mga atleta ba, na nagbigay ng inspirasyon sa inyo. Inspirasyon kami para mag-motivate sa inyo, na mag-push sa inyo that you can far more magagawa nyo pa mas sa mga nagawa namin ngayon. And we believe in you guys, and nothing is impossible with God. And thank you very much po. Thank you so much. Very well said. Ang ganda ng mensahe, no? Thank you so much, Angelo and Steph. Maraming salamat, and God bless you. Oh, maraming salamat gid, Angelo, no? Kag Steph, salamat gid. Keep loving, keep dancing. Makita tayo dito, ha? Angelo, dalo mo di si Steph, ha? Kinanglan makakadto gid riya sa Bombo para nga maka-selfie man kita for souvenirs. Thank you so much. God bless you. Thank you. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3 sang hapon, mga kabombo. Medyo nag-overtime kita, pero kanami gid sang kasaysayan, no? Nanday Michael Angelo Marquez and Stephanie Sabalo Marquez, no? Aton sila ginapabugal, gold medalist kag silver medalists at the same time sa nagapadayon karon nga 31st Southeast Asian Games dira sa may Hanoi, Vietnam. So congratulations, more pagid nga mga golds, no?
Lakita sa panahon makabombo is bye-bye time na. Hindi ko na lang siguro na pag-ano na akong sinano. Kahit nag-ano na subong ang aton siniyang atuyang ermitanya ho. So it's bye-bye time na. God bless us all. Thank you for staying with us and more pagid nga mga update sa aton sinigapadayon nga Southeast Asian Games dito sa may Vietnam, mga kabombo. Sa liwat, ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang bra. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi ka na papusong-pusong, buklan. Abot ka na. Ikaw naguba sa akong dingding. Hoy, Marikoson, may pamatuod ka? Sino ka nga magpasibangod sa akon? Samtang madamo ako yasang kwarta sa imo. Bay. Dulyar-ya ang akon ginabaton halin sa akon bata. Tapos masuling kang agin halitan ta ka? Never! Maakusar ko, buklan. Makadto ako kay Kap. Nakato! Kaya pasun ta. Bisan nasta pa sa parong sa manok. Matan, daog ang plano. Nagsugo si Marikoson nga maserbisyo ka bilang boy sa ila hasta matapos ang utang mo. Kag natural, basta boy ka gani, sulod na iya kaon. Apang tandaan mo kung ano ang makaon mo dito, partihan mo man ako. Basi bala kung magtambok iya dito, samtang ako iya gutom dire. Okay akong may balo sa mo, Chutagoy. Hatagan ko ikaw sang pagkaon. Kagtandaan mo, Matan, hindi ko di magtigang, ha? Mahulat ako sa pagkaon nga idulong mo. Ho, Chutagoy Ho Ara, kaon ka tuod Matan, ha? Hindi ka maghuya-huya diri sa amon ni Huling, Kabiga kami nga indi iban sa imo. Uy, nagahibi ka, Matan. Kunamit sa pagkaon sa atubang mo. May adobo, may paksiw, may balinsyana, may manok. Ipaubos ko na tanan sa imo.
Luha lang ini sang kalipay, Chelbina. Kay man, kadamo diri sang sudan. Apang kung dito ako sa kaisyo tagoy, ang akon ginasudan. Ahaw lang bukaw-bukaw kada adlaw. Amo gani nga samtang ari ka diri sa balay. Tuduhan mo gid kaon. Kadaw sa hindi mo na makita ang pusod mo sa tamaan ka hitad. Nag-ano-ano ka man, Albina, yaman. Nga, gagin pagustuhan mo si Matan. Halos ipakaon mo na sa iyang tanan nga sudan. Gusto ko nga magtambok siya, Lolo Morris. Gusto ko nga pagpauli niya kay Buklan, matambok siya, kag mahining ang iyang nga panit. Para bala makasiling ako sa kay Bisan Sino nga, oho, inang si Matan, kung wala maka-star sa balay, wala mampawing iya nga arikis. Kag makasiling ako nga, wala na siya makatilaw sang namit nga sudan kung wala mag-star sa balay. Kay man kung sa ila lang, bukaw-bukaw lang piriming iya ginasudan. Buwas, magbakal ka sang isa ka kilo nga litson, ha? Kay ipaubos ko kaon kay Matan, Lolo Morris. Nga, ako ang suguon mo. Si Huling na lang bala. Ay, why di si Huling, Uy, grabe ka, Matan. Doon nagtapa ng ilong mo tungkol sa katambok mo. Uti, anong dala mo sa akon? Areo, tulaan sang litson. Ano? Tulan sa litson? Ay, tinga nga tulan lang ni sang litson. Ano kay ginbantayan ako ni Chalbina mo? Kinang lagi ko no, maubos gid ang isa ka kilo nga litson. Di, hindi ko makapalapaw para sa imo. Mayo na lang gani kay nakatago pa ako sang tulan. Kago, may nagatapik pa man nga unod Pwede mo man nga malaga, kag butangan ka payas si Tagoy. Ano? Ay, hasta lang gali ako sa tulan, sine. Ati mayo Akong bala ideya ini nga maka-star ka dito bilang boy. Karon ako piyang mabutang sa sitwasyon nga pigado. Mayo Kung mag-amos sinamatan, puli na lang de. Ako ang nagplano. Ikaw na niya gali ang mapulos. Samson, ginswerte ako. Ginswerte ka? Nagdaog ka bala sa bulang? Hindi Kita ka sang kalo ngayon ha? Ay, imported na. Din mo naging kuha? Kabalo ka, Samson.
Pag-abot ko sa balay kagabi, may nakita ako nga lalaki nga naglumpat sa bintana namo ni Mrs. Kag pagtapos, dali-dali ako nga nagkanto sa kwarto namo ni Mrs. Kag nakita ko dito, ang isa ka pantalon nga nagasabi sa dingding. Kag amo maining kalo nga ginagamit ko subong. Puti, ano karon? Gintilaw ko ang kalo. Kag uho, kaigo gid Samson. Kag pati ning pantalon nga ginasuksok ko, igo man sa akon. Kag hindi lang ina Samson. Pagsulod ko sa kwarto, hublas pa kay ibang misis ko. Hindi ba lang kaswerte gid sa akon, Samson? Oo Oy, Timang, naunsa man ka? Nga, nagakurisong ka? Na-ospital ang akon ugangan, oray. Di malas nga subong pa siya ginataki. Kung saan o nga wala, amo pa kang natabo ini. Wala ano? Wala kwarta? Wala strike sa ospital. Chacha, gusto ka pala magtrabaho bilang sekretarya? Ako? Sekretarya? Ay, oray. Nakahibalo ka gid bala nga wala ko yasang nahibalaan nga trabaho sa opisina. Ay, nakahibalo ako, Chacha. Pero babaton ka gihapon. Basta magpakuno-kuno ka lang nga daw sa inosente. Kay ang ipatrabaho niya sa imo, amo gid ang trabaho nga gusto mo. Ay, kahibalo ka, Chacha. Manyakis nagadaan inang manager sang opisina nga pasudlan ko sa imo. Basta oray, ha? Ay, oo Basta, hatagan mo ako sang porsyento, ha? Amo ni siya ang maluyag mag-apply sa imo bilang sekretarya, busing. Uy, siya gali. Ayabaw, ka-sexy. Kampyon ng lawas. Ay, busing. Siya ni gali si Chacha. Chacha, anong natapos mo? Ay, madamo ako sang natapos, sir. Pili ka lang sang ipobra mo sa akon, sir. Kung na mo, baton ka na. Magsugod ka na, subunggid. Ihaboy ko yun yung kinumos ko nga papel sa salog para pulutong niya. Ari na.
Chacha, Yes, boss? pulutan na yung papel sa salong. Ay, oo, bossing Abot ko na. Kagtuwaran ko siya sang amo sini kanami. Uy, hindi. Nagtuwad si Chacha samtang nagapulot sang papel. Ay, abaw. Galing imo tapaludong grabe si Chacha. Kaina pa nagatig ang akon dila. Kung hindi lang mabako ng akong self-control, about self-control. Kung hindi lang mabako ng akong self-control, kaina ko pa siya ginarado mo. Ay, sir? Din pa ginang puluton ko? Haboy ko lang ng papel. Ato, puluta, Chacha, puluta. Oo, bossing. Ay, gagagid. Sige ang haboy ko, sige man ang yapulot. Hindi bale. Total, kadatuan niya. Kanami isang view sang Bermuda Glass nga akong makita. Hindi matapos ang adlaw ngayon eh. Tapos man sa sakon. Ay, siya na lang kira ang akong pagsaysay. Buwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nabalakagin ako sa mahimo nga matabo kay Joselito. Apang ginhambalan ako ni Rustico, nga madamo man siya sang bodyguard. Diri sini nga bahin mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ote, ano pang ginaproblema mo iyatas siya? Ina man gani. Hindi makuha sa kaisipan ko nga may matabo gid nga hindi amo Rustico, ah? Ano nga hindi amo man? May matabo gani nga hindi mayo kay Joselito. Abi, pahibalo naton bala siya. Ay, hindi pwede. Nga, madamo siya sa bisita, perme. Kag hindi siya maluyag, nga bangod lang sina, istorbohon naton siya. Wala ka man sing isugid gid sa iya nga kung ano gid, ah? Nagsiling siya nga daan nga hindi kita magganto dito sa iya kay siya lang ang mabisita sa aton. Pero Rustico, kinahanglan gid nga pahibalo naton siya. Agud ba lang nga makapangaman man si Joselito? Wala man sa may matabo sa iya. Damo man na siya bodyguard. Gani hindi ka magpalibog kas siya. Eh bakal na to sang pansit kay mamahaw na ta. Bala Calixto. Wala ka nagahalin dira sa tupad sa telepono? Wala ka pa makapamahaw? Hindi ako maghalin diri, Andrea. Tungod may ginapaabot ako nga tawag. Ano nga tawag? Tawag halin kay Max. Tama sini ka importante. Gani, nagapaabot ako sang tawag halin sa iya. Sa bugos mo nga kabuhi, Calixto? Amo lang ginaginahambal mo. Importante nga tawag. Importante pa ini sa kabuhi mo, Andrea. Ano? Importante pa sa kabuhi ko? Ako nga manghod mo? Nga mo nag-atipan sa imo? Sa tiyon nga may problema ka? Ako nagabulig sa imo kung nagakinahanglan ka sang bulig. Wala ka ba natakan sa ginabuhat mo? Tigulang na kita. Ang katungdanan mo bilang big boss sang triad. Ihatag ina kay Max, kag ikaw, magpahuway ka na. Amoy na nga akong plano pagkatapos nga magdaog si Max ang amon plano ngayon. Dulaon anay namon sa amon banas ang mayor ngayon. Kag ginapaabot ko nga magpanawag siya. Kag ibalita niya nga natuman ang amon plano. Patay na si Joselito kag ang iya pamilya. Kag ang mando ko, wala siya sang ibilin sa pamilya ni Joselito. Kinahanglan, madula sila sa amon banas. Oh, Calixto, ang tanan may katapusan. Gusto ka, Andrea. Ang tanan may katapusan.
Kag ang bisan sino man nga magpamatok sa amon plano, mapatay. Wala ka balasang konsensya. Wala ka gid maluoy sa mga tao nga ginapigos mo kag ginapatay. Pareho sang isa ka pamilya. Nga nagapanag-iya sang duta nga katambi sang aton duta. Ginpatay mo bagod hindi siya magpasugot nga ibaligya sa imong duta nga ina. Ginpapatay mo siya sa imong mga tao. Kag hindi lang ina. Sa adlaw sang iya lubong, ginpatay mo man ang anak niya. Ginpatay mo. Bangod lalaki ato. Kag basi kon magtimalos sa imo kung magdako na. Kag sa makaibalo ka, nga may anak pa siya nga nabilin. Ginpakadto mo sa imo ang iya asawa. Dala ang bata nga lalaki. Ginmando mo nga patyon ang bata nga to. Nga 7 pa lang katuig. Nagpakitlooy sa imong ang mga babayi. Nga ilimos na lang ang kabuhi isang bata. Apang hindi ka magpasugot. Tungod na hadlok ka nga magtimalo siya sa imo sa pila ka adlaw. Kagang ginhimo mo, ginpatay mong iloy niya. Bangod nga naghimo siya sang paagi nga luwason ang iya anak. Gintayaan ka niya sang patalom sa liog. Nagpalagyo ang bata. Apang ginpatay mong iya iloy. Kag ang bata, ginpalagas mo sa imo mga tinaw agod patyon. Husto na! Nga ginapahanomdom mo sa akon ang nagligad niya, hindi na kinahanglan madumduman. Ang mga tao nga to, mga wala sang pulos, mga gago. Nga buhi pa ang mga tao nga mga gago diri sa kalibutan. Kag Andrea, magpasalamat ka kay utod ko ikaw. Kay kung hindi, pati ikaw ipapatay ko. Calixto? Wala ka makahibalo sa ginapaghambal mo. Sa nasiling ko na, may katapusan ang tanan. Bayaran mong imo mga utang. Kamaabot ang tion, nga ako na lang ang makaunong sa imo. Magaling ka sa tubang ko, Andrea! Akig na ako! Dara ka na. Animal! Kaugalingon ko pa nga utod ang nagarebelde sa akon. Nga kadugay magtawag kay Max. Kinanglan nga makahibalo na ako kung anong natapos ang ilang paghambala na isang mayor nga to. Kinahanglan, kid. Kinahanglan nga hindi siya dapat mapaslawan. Eh kung mapaslawan siya, islan ko siya kay Sandro. Ang iya pa kaisa nga may batasan nga pareho sa akon. Wala sang kulba. Bisan katubang paniya ang demonyo. Nagahulat gid sang tawag si Calixto halin kay Max. Kag ginsukmatan siya ni Andrea nga iya utod sini. Bahin sa ginhimo niya sang una. Kag naaki gid ini. Sa pagpadayon ko pagid. Ari na. May nagtawag na sa akon. Hello, Max? Hello, Lolo Calixto. Tabo. Kay ina pa ako nga nagahulat sang panawag mo. Anong natapos ang inyong paghambala na ni Joselito nga to? Lo, kalma. Wala pa siya makabot. Kag wala pa man mag-alas 10. Ay ba lagi ako dayon, ha? Oo, Lolo. Ikaw dahin ang una nga makahibalo kung anong natabo sa among transaksyon nga duwa. Nakahibalo ka naman sang plan A. Kag kung hindi man na yun ini, i-plaster naman naton ang plan B. Sige. Mahulat ako sa pagpahibalo mo sa akon.
Wala ako nagahalindri sa tupad sang telepono. Oo, Lolo Calixto. Sige, bye. Nakahibalo ako sang plan B. Hiloan ni Max si Joselito. Ang hilo nga nabutang sa tampok sang iya dako nga singsing. Idug-on lang niya ang tampok sang singsing at Jade. Kag mahulog ang powder nga hilo. Ang hilo sang manog. Madasig kag wala sang hasol. Daw hindi makahulat si Lolo Calixto. Pila ka minutos na lang. Malas 10 na. Kag maabot na si Joselito. Kag sugura na namon ang amon negosasyon. Siya lang isang maabot. Amoy nang iagin siling. Oh, ari na siya. Mauricio, nakaibalo ka na sang buhaton mo. Oh, boss. Oh, Mayor. Amoy ning kaupon naton. Amoy ni sila. Ang mangin success ang aton transaksyon nga kasugtan. Apang mahimo nga kapkapan ka niya anay. Para bala nga makasiguro ako nga wala ka sang dala nga armas. Okay lang, Max. Mayor, kapkapan ko ikaw, ha? Oo, sige. Okay, sir. Matinlo siya. Okay. Sugura na nato ng atong transaksyon, Max. Okay, Mayor. Apang sa wala pa. Ipakita ko anay sa imo ang kasuguan sang imperyo sang Triad. Ari, mahimo mo ini nga matanaw. Kung pila ka nasyon ang miyembro sang Triad. Pwede ko labasahon ninyo sa makadali? Okay, Mayor. Ara na. Ginabasa na niya ang review nga propedad sang Triad. Mapilitan siya nga magpasugot sa akon iplastar sa iya. Sa luyag niya kag sa hindi. Ang dumdum ni Max kung nagabasa ako siningin pakita niya sa akon. Animal. Hindi ako makagwad rin nga buhi. Kaya man kung magtulok siya sa akon. Daw sa nakasiguro na siya kapitong ya kabuhi. Tanawon naton, Max. Max, okay na ini. Pero pagkatapos ini, siguro kinanglan pa nato niya maghambala na isang makadali. Ano sa imo? Okay bala sa imo, Max? Okay. Okay man ako sina. Madamo pa kita sa hambalan. Waiter! Hatagi anay kami isang mainom diri. Mayor, mainom anay kita. Okay lang. O gali, samtang nagahulat kita, makadto anay ako sa CR, ha? Okay lang, Mayor. Mahulat kami sa imo. Ang CR to sa wala. Dito ako makadto. Amunin ng CR. Buksan ko. Natuman na yan ni Maylin na ginsugo ko sa iya. Kinahanglan hikapon kong likod sang tangki ngayon na.
Ari gid. Natuman niyang ginsiling ko sa iya. Kwaong ko ini. Tanawon kong balas ini. Puno. Good. Tatlo lang sila kabilog. Hustuhan ini. Mga animal kamo ha. Makibot gid kamo. Manyaga gid kamo tanan karon sa impyerno. Karon magwa na ako. Mapawala la ako. Magwa ako. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong patuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawgala ako kay Maria Elena. Nagapanuigon sang 20 anyos. Ang akon ginikanan, pareho nga empleyado sang gobyerno, kag may mataas nga ranggo sa ila opisina. Gani makasiling ako nga maayong amon kabuhi sang sa iban. Subong, nag-eskwela ako sa isa ka universidad. Suguran ko ining akon kasaysayan
Sang nagapanuigon pala ako sang 15 anyos. May kasilingan ako sa amon subdivision nga tawgon ko lang kay Louie. Gwapo si Louie, apang maniwang ini. Gani ginasunlog siya sang amon mga abyan nga si Butiki. Pero best friend ko siya. Kag sang ulihi, nangin boyfriend ko siya. Agod mahang pa ninyo ang tanan, suguran kong akon pagsaysay. May isugid ako sa imo, Elena. Ano ina, mami? Sa madason nga bulan, ilistino si daddy mo sa isa ka nasyon. Nasyon, mami? Ano nga nasyon? Isa ka nasyon nga matawag nga third world country. Siguro, mga 3 kami katuig dito. Pero mami, paano ako? Natural, mabilin ka diri. Kag kaupod mo si tita Magning mo. Ang mangod bala ni daddy mo. Siya ang mangin kaupod mo, kag tagabantay mo samtang wala pa kami diri. Mami, hidlawon gid ako sa inyo. Elena, kadako na sa imo. Kag anong ginahimo sang telepono? Sang imo cellphone? Sang imo gadget dira? Mahambal mo kami ni daddy mo, bisan anong oras nga gusto mo. Okay lang, mami, ah. Magpakabuot ka diri, ha? Dako ka na bala. Yes, mami. Kag hindi mo pagpaugtason si tita Magning mo, ha? Nakaibalo man kami gihapon. Makaibalo kami ni daddy mo kung nagapasaway ka. Hindi, mami, ah. I promise. Malakat na si daddy kag si mami mo saan madason nga adlaw, Elena? Oo, Louie. Amo gani nga nasubuan gid ako eh. Si Tita Magning na lang makaupod ko diri. Hindi ka magpalibog ah. Ari man ko. Ako ang malingaw sa imo kung masubuan ka. Boyfriend mo nga daan ako. Oo man. Kag wala makahibalo si Mami nga ikaw ang akon boyfriend. Kag kung makatapos na kita sa aton pagtuon, amo galing ang aton pagpakasal. Oo ah. Amo may naperming ginasiling mo no. Nasulit ko nga pasibla malipat ka. Ikaw naton. Hindi ko ya malipat no. Nakaibalo ka naman bala kung anong silot sa malipat. Anong silot ha? Guripat. May matahom ako nga balita sa imo, Maria Elena. Tita Magning, ano nga balita? Nagtawag ka ina sa akon si mami mo. Magabakasyon ka kuno. Mabakasyon ka kuno dito sa lugar nga among ila ginaubrahan. Ha? Matoo, tita? Oo. Maghulat ka lang kay manawag siya kuno sa imo liwat. Oo, tita. Oo. Mabakasyon ka gali dito? Oo, Louie. Mabakasyon ako dito. Gusto ni Mami kag Daddy nga dito ko ihinguyang ang akong bakasyon sa lain nga lugar. Kag Louie, balitaan ko ikaw sang akon kabuhi dito. Nga wala ka nalipayaw. Hindi ka pa nga makakita ako sang lain nga lugar. Nalipay man eh. Pero basi kung malimtan mo ko. Nga malimtan ko ikaw. Ikaw ang akon boyfriend, no? Base kung ako naton ang malimtan mo. Hindi ko malipat sa imo, Elena, ya. Oo. Hindi ako malipat sa imo.
Kay ikaw ang akong girlfriend. Basta ha. Promise? Promise. Kagdason, hindi ka magtulok sa iban nga babae ha. Samtang wala pa ako. Promise ah. Kag ikaw, hindi ka magpaligo sa ulan nga hindi ako kahupod ha. Nakaibalo ka naman. Nga duha kitang nagapaligo sa ulan halin pasadto. Oo, boyfriend ah. Hindi ako maligo sa ulan nga wala ka. Hulat ka lang nga mag-abot ako ah. Para bala nga magkaupod kita nga magpaligo sa ulan. Bisan supak sa buot ni Louie ang pagbakasyon ko, apang wala siya sa mahimo. Gani isang ulihi, nagpasugot na lang siya. Sa pagpadayon ko pagin. Kote, anong masaling mo sa pagbakasyon mo, Diri Elena? Nalipay ka man bala? Oo, mami. Pero pagkatapos ng bakasyon, mapauli na ako sa ato na. Kay basi bala kung maulihi ako sa klase, yaw. Mag-untat ka lang anay sini nga semester. Kay nagagamo subong sa tunga sa mga rebelde kag panguluhan. Kag may paibalo. Nga hindi anay magsagad sa lagaw-lagaw ang mga foreigner sa nasyon nga ini. Kay basi bala kung malamita kita? Ay, amo gali, mami. Oo. Kung magtawhay na, among pagpauli mo sa aton. Pero mami, nagawlat sa akon si Louie. Si Louie? Oo. Nagsiling ako, nga hulaton niya ako nga makabalik. Hindi ka magpalibog. Pahibalon ko si Magning, nga pahibalon niya si Louie. Nga hindi ka na maka-eskwela sa semester nga ini. Kag sa madason ko na lang maeskwela, kaya hindi ka pa pwede nga magpauli sa aton. Tita Magning, ari na ako. Uy! Ay, abaw, Maria Elena. Hinablus ko. Ay, abaw. Pila ka bulan ka lang nga naghalin dire. Karunya kadako na sa imo. Do sa dalaga ka na gininday. Tita Magning, dire ka lang anay ha. May katuala ako. Uy, ato na siya. Nagadalagan gid siya ho. Nagdali-dali siya sa paghalin. Kag didto na siya makadto sa kaingod namon nga balay. Nakaibalo na kusina. Makikita siya sa iabyan nga si Louie. Patod nga makibot si Louie kung makita ako. Ay, manuktok ako. Ba? Isa ka may ay nag-abris ang puwerta? May kinahanglan ka? Si Louie? Ari bala siya? Makighambal ako sa iya. Louie? Ay, wala na sila dire. Ha? Wala na sila dire? Pero, amo ining ila balay? Ang nabalaan ko, wala na sila dire. Kag dire na kami naga-istar. Kag ang balay nga ini, ginbakal na sang akon ama. Amo gali. Wala ka bala makahibalo kung diin sila nagsaylo? Ay, wala ako makahibalo, day. Amo gali. Ate, sige ha. May trabaho pa ako. Excuse me.
Kinsira na niyang perta. Nagsaylo sang balay Sanday Louie. Wala na sila diri. Sa diin sila nagsaylo. Nga nga wala niya ako paghulata. Matuod ina Elena. Nagkahibalo ako sina. Managkadto diri si Louie. Kaginsilingan niya ako. Nga masaylo kuno sila sang balay. Pero dagsiling man siya. Nga mabalik siya diri. Agud nga makita ka. Amo gali tita Magning. Hindi ka na magpangasubo. Mabalik man siya kuno. Para nga makita ka. Nakapa-enroll na ako. Kag-college na ako. Ay, apang hasta subong. Wala makabalik diri sa amon lugar si Louie. Para nga makita ako. Basi ko nalimtan na niya ako. Pero nagpangako siya. Nga mahulat siya sa akon. Nagpangako siya. Kagintuman kong iya ginsiling nga hindi ako magkalipat sa iya. Kagamoy ng ginhimo ko. Siya lang ang akon kinapamensar. Kag wala na gani ako nagapaligo sa ulan eh. Bisan nga gusto ko nagid nga magpaligo sa ulan. Ginsunod ko ang tanan niya nga ginbilin sa akon. Apa nga ang nalipat siya? Anong natabo? Wala niya gintuman ang iyagin pangako sa akon. Ay, pero hindi. Basi kung mabalik siya. Para nga makita ako. Ay, kagsang una, kasadyagid sa amon. Kag hindi ako magpati, nga malimtan niya ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens.
nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo. Mga kabombo, welcome sa pagparagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Sabado, petsa 21 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Karon litong kita sa aton sa nga mga headlines. Barangay Singkang Airport, isa sa mga nagapangunang nga barangay sa syudad sa Bacolod nga may pinakamataas nga kaso sang dengue. Punong barangay sang barangay Tangub sa syudad sang Bacolod, luyag nga madayon ang barangay kag SK elections nga natala na sa Disyembre 5 sang sa iisol. Police Regional Director sa Western Visayas ginpasalamatan ang kapisan sa mga kapulisan sa rehiyon sa pagdakop sang mga most wanted persons. 7 ka dump trucks nga gingamit sa iginaligar nga nagapatigayon sa illegal quarry ginimpound sa Banua sang Iwi, Magalona. 51 anyos nga barangay health worker sa syudad sang Sipalay pelason matapos nga ginbuno bangod sa pagpanagtag sang ayuda sa nalitan sang Bagyo Odette. Mga botante nga wala nagboto sa pungsod Australia sa tion sang pinili ay magabayad sang penalidad. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabataan ato sa ringa mga headlines. Kagaron liton kita sa mga detalye sa ato sa ringa mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kagakoroman si Bombo Pons Espino, isa na ang record nga patay sa barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod bangod sa dengue. Ang barangay Singkang ang nagapanguna sa 61 ka mga kabarangayan sa syudad nga may pinakamadamong nga kaso sang dengue nga nagdangat sa 14 halin sa bulan sa Enero tub-tub sa unang semana sa bulan sang Mayo. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Rosini Distrito sang Pebrero, napatay ang 11 anyos nga bata nga lalaki nga nagapuyo sa airport area. Bangod jutay pa lang nga eskwelahan nga nagaparigyan sang face-to-face classes sa karon mahimo sa kay distrito nga sa balay mismo nakadtan sang lamok ang bata. Nagpanawagan si distrito sa kooperasyon sang tanan agod nga hindi na madugangan ang napatay bagod masakit ini para sa pamilya. Hindi pa man matumod kung may iban pa nga gindengge bangod mahimo nga may iban nga wala lang nagpakonsulta. Aminado naman ini nga ginaagwanta na lang sang iban nga pumuloy ang trangkaso bangod sa kahadlok nga magpa-check up kung sa diin ginpaidalom sa antigen test ang pasyente. Apang naghinyo si Rosini sa mga girikanan nga temprano pa ipa-check up ang may membro sa pamilya nga ginatrangkaso, ilabi na ang mga kabataan bangod ako ang bulig sang early consultation. Suno sa punong barangay sarang makapakonsulta sa barangay health center o kung sa city health office kung ginakabos sang kwarta. Diri ni siya Lasubari sa airport area ng lalaki ni siya. Yes, probably sa balay kay ang ano ko to baylo-baylo to siya sa area, pero sa balay wipe pa man face to face mo, so ang eskwelahan wala man kami sa eskwelahan, so sa mga residente gid sa panimalay gid naton kinahanglan magbinuligay paninlo. Ang kabayan sa pagpahayag di po ng barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang Airport, Bacolod City. Samtang ginpahayag ni punong barangay Rosini Distrito nga nagalibot sa karon ng mga barangay health workers sa barangay Singkang Airport kag nagadistribute sang kiti-kiti powder kanagikan sa Bacolod City Health Office bilang isa sa mga precautionary measures batok sa dengue. Naghingyo si distrito sang kooperasyon sa mga taga-Singkang bangod mga pumuluyo mismo ang makalimpyo sang ila ug saran. Magapulong-pulong man sila mismo sa mga iloy bangod sa masami ang iloy ang nabilin sa balay. So diri mas maayo gid nga ginapiod na lang ang lago kung hindi makapanglabasang sa ini ang ihalay bangod naga-attract kini sang lamok. Nagpanawagan si distrito nga manglimpyo kag iula ang stagnant water bangod diri nagapangitlog ang lamok. Pila naman kapurok sa Singkang ang ginbaha kun madamo lang ulan ilabi na nga may duha ka bodies of water sa barangay nga ginalakipan sang Lupit River kag Magsungay Creek. Sa karon hindi na allowed ang pagtutol sa karon agod nga magpaaso kundi kinahanglan gid nga anado na ang kaugalingon nga magpanglimpyo. Hindi na kay ang kiti-kiti powder para na sa aton ang mga stagnant water bala ang mapatay da ang lamok nga hindi da sa mga ganun ting mga free flowing ang mga kanal way gid problema na ang stagnant gid ang ano kay sa free flowing ti madiretso na to ya ang tubig hindi niya tiniran sang lamok. Ang dugang nga pahayag di punong barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang Airport.
Isa naman ang napatay sa barangay Sumag diri sa syudad sa Bacolod bagod sa balatian nga dengue. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Rodney Carmona, nag-istar sa Puro Candelaria ang 17 anyos nga lalaking napatay sa tilikdan nga bulan. Sunod diri manubo na ang platelet sa pasyente sang nag-abot ini sa ospital. Gani malala na ang sintomas kag wala na natabangan. Ginpatigan naman sang paging sa mga lugar nga ginaistaran sa mga na dengue kag nanagtagman sang kitikiti powder agod nga mabutang sa posible nga breeding places sang lamok. Suno kay Carmona, nagalibot ang mga barangay health workers agod magdahatag sang kitikiti powder. Nagpanawagan naman ini sa mga pumuloy nga magpakonsulta sa temprano kung ginahlanat o kung ginatrangkaso agod ma-diagnose ang ila ginabatsyag. Oga, litro na no, ato na sa itong populasyon na sumag, ada mga implement sa ato nga umsadan, sa itong palimalay, ang mga kalugaton, ang mga tubig, ang mga masipira, iulaon, kaya tira naga, ang mga lamok na nagabuto, no? Ayok na, ato nga gina, may sinyo, mga implement matuman ninyo, no? Kaya para may sinyo tanan. Si Puno Barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag, Bacolod City. Sa pulon sang punong barangay, sang mansilingan ng mga kaupod sini nga mga barangay officials. Agod istoryahan ang mga tikang agod nga mapungga ng pagdamo sang kaso sang dengue sa barangay. Ang barangay mansilingan ang mayara na sang napulo ka dengue cases halin sang bulan sa Enero tubtob sa karon. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Rodolfo Boy Pico, maswerte nga wala sang napatay sa mga pasyente halin sa pagsugod sang tuig. Suno sa punong barangay, himuon nila ang tanan agod hindi na magdamo ang dengue cases. Ilabi na nga masobra 51,000 ang populasyon sa Mansilingan nga nagapuyo sa 37 ka mga purok kag madamo diri ang subdivision. Sa masunod nga semana, magapatawag si Pico sang pagsinapol sa mga barangay officials, ilabi na sa Committee on Health, kaupod ang mga purok chairman agod nga maplanuhan sang husto ko ang nagakadapat nga himuon kag mapaabot sa mga pumuluyo ang mga paagi nga matap na ang pagdamo sa lamok nga nagadalasang dengue. Sunod diri dapat nga mapakulob o kung matinluan ang tanan nga container o kung tanom nga nagasupot sang tubig agad wala sang maitlugan ang lamok. May kitikiti powder sa Barangay Health Center nga ginabubo sa stagnant water agad nga mapatay ang pitik-pitik. Sa Hunyo 8, mayara naman sang motorcade nga patigayunan sa Barangay Mansilingan agad nga magpahanumdum sa mga pumuluyo sang importansya sang pagpanglimpyo. Isa man sa ginatutukan sa barangay official sang hindi husto nga disposal sang basura kung sa diin bisan hindi taga Mansilingan ang nagahaboy. Next week, meet ko ang sa Committee on Health ang atong mga BHW kag most likely ang upod na mga purok chairman natin para maistoryahan kung anong dapat himuon upod sa atong Barangay Health Center para maplanuhan sa insakto kung ano ang dapat himuon sa pagkampanya kasi ang aton sinabi nga ang pinaka-importante din na mapaabot sa pumuluyo naton. Ang kabahin sa payag ni punong barangay Rodolfo Pico sang Mansilingan, Bacolod City. Mas luyag ni po ng barangay Noli Villarosa sa barangay Tangub, syudad sa Bacolod nga dayonon ang eleksyon nga natalana sa Disyembre 5 subong nga tuig sang sa iisol ini sa Mayo 6 tuig 2024. Kahapon ginpahayag sang ginabati-bati nga mangin masunod nga House Speaker nga si late Representative Martin Romualdez nga prioridad nila ang pagpasar sang hagna nga maga-postpone sang eleksyon sa tuig 2024 agod nga magamit ang pundo sa stimulus package nga igadingon sa Marcos administration. Suno kay Villarosa ang eleksyon ang paagi agod nga maislan ang mga barangay officials nga hindi nagakaangay sa pwesto ilabi na kung wala nagakasugot ang punong barangay kag barangay kagawad kung sa diin apektado ang serbisyo sa mga pumuluyo. Kung hindi naman gusto sa pumuluyo ang punong barangay, sarang naman ini nga maislan sa mga residente. Kung budget ang issue suno kay Villarosa, sarang ini mapagitaan sa paagi kaangay sang pagbuhin sa pondo sa magagmay nga proyekto. Sa ako ni parang naman ayaw namin itayin mo na lang kung parang mga eleksyon na o mas mario mo dayon no na lang parang kasi kabudlay man sang makipagay kita sa kaupod mo nga magagawad kada hindi wala man willing sa ron kay dapat na isla naman kag sa akon man kung hindi man conforme sa akon wala man problema kundi na islan man.
Si punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tango, Bacolod City. Nagpasalig ang tagbaba sang Police Regional Office 6 nga nagapadayon ng ila kampanya batok sa illegal nga droga kag wala sila nagauntat sa pagpatigayon sa mga operasyon. Madumduman nga sang tinalikdan nga mga inadlaw, dako nga mga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa mga operasyon sa kapulisan kag City Drug Enforcement Unit sa syudad sang Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagapadayon ng ilang nga ginapatigayon nga monitoring sa Western Visayas, kasubong man sa mga Drug Enforcement Agency kung sa diin may mga naaresto na sila nga mga drug personalities. May ginamonitor man ang mga ini nga drug groups sa Negros Occidental kag Bacolod City. Suno kay Solis, kung matumod na nila ang mga miyembro kag may nagakaigo nga ebidensya, sila ang nagalunsyar sa mga police operations. Gibahayagwan sini nga hindi lamang PNP ang nag-assess sini kag dapat istoryahan kag diskusyonan ng mga parameters kag accomplishments sa bulig sang PIDEA. Nagbasalig man ini nga magapadayon ng ilang operasyon kag kampanya batok sa illegal nga droga. May mga monitoring makita, no? And may mga na-arresto man kita nga nag-involve gihapon sa illegal nga droga. So far, sa groups, no, hindi kita sigurado yun na hindi ko lang ma-divulge, pero may ara kita drag na monitor sa Negros Occidental and sa Bacolod City, and may mga identify man nato na ilang mga members, and once nga nakitaan nato sa ebidensya, nag-launch man kita ng police operations against mga members. Ang kabahin sa payag ni PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Nagapasalamat ang Regional Director sa Police Regional Office 6 sa tanan nga mga pulis sa West Visayas sa kapisan nga mangdakop sang mga individual nga wanted sa kasuguan sa first quarter sa 2022 nagdangat sa 1,425 ka wanted persons ang nadakpan sa bilog nga Region 6 kag ginakipan sang 253 ka mga most wanted persons samtang 1,172 ang other wanted persons. Sa most wanted persons sa kapangunaang Negros Occidental nga may 85, ginasundan sang Iloilo Province nga may 46, Bacolod City nga may 44, Iloilo City nga may 23, Antique nga may 19, Capiz nga may 14, Aklan nga may 11, kag CIDG Regional Field Unit 6 nga may 9, samtang duwa naman sa Guimaras. Nagikan sa 1,172 ka other wanted persons, 602 ang narakpan sa Negros Occidental, 183 sa Iloilo Province, 104 sa Bacolod, Aklan may 67, ang Capiz may arasang 57, ang CIDG may arasang 56, ang Iloilo City may 42, Antique may 36, kag ang Guimaras naglabot naman sa 35. Ang mga narakpan ang gipresentar na sa korte nga nag-issue sa warrant agod nga mapaybalo ang judge nga nagserbe o kung naserbe na ang arrest order. Ay ba niranakpan ang nakapiyansa naman kung bailable ang kaso. Ang aton nga Regional Director, no, Police Brigadier General Dini Dongbo, nagpasalamat gid sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga Western Visayas, and of course sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga local government units, barangay officials, force multipliers, and advocacy support groups kay mugid ni sila ang partner nato, no, sa paluntad sa kalinang pagkatawhay sa mga communities naton. And of course, kung wala sila bulig, hindi natin na-attain ang among sinikatapong numero sa pagtakop sa wanted person. TPRO 6 sa spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. 7 ka mga dump trucks ang ginimpound sang EB Magalona Police Station matapos nagdangop ang barangay Tabige sa nasambit nga Banwa nga may nagapatigayon sang quarry nga wala sang nagakaigo nga permit. Suno kay Police Captain Eric Doronila, hepe sang EB Magalona Municipal Police Station, nag-report sa istasyon ng Municipal Environment and Natural Resources Office kag nagpangayo sang assistance nga nag-report ang mga residente sang barangay Tabige nga may nagapatigayon sang quarry nga wala sang permit gamit ang 7 ka mga trucks kag 1 ka backhoe. So kay Doronila, ang 7 lamang ka mga trucks ang ila gindala sa istasyon samtang ang backhoe ang ginbilin. Ilaman inigin dangop sa Municipal Environment and Natural Resources Office ng EB Magalona kag nakompirmar nga wala sang permit ang ginapatigayon nga quarry. Naibaloan nga ang duta ang ginapatigayan sang pamilya Montilla. So sa hepe, nag-assist lamang ang mga kapulisan apang ang Menro ang may jurisdiction diri. Inform ang barangay sa Menro natin, Municipal Environment Resource Officer natin, Mr. Diego Vargas. So kung po daw PNP, nag-proceed dito sa area na natin to may ginahawal ng mga material, may mga truck, kag may isang bako.
Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Eric Doronila, ang hepe sang EB Magalona Municipal Police Station. 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Sa iban pa naton nga mga balita, pilason ang 51 anyos nga barangay health worker matapos ginbuno sa isa ka lalaki sa Crucing Marabo, barangay Mambaruto sa Sipalay City kahapon. Ginkilala ang biktima nga si Elsa Claridad samtang ang suspect naman ang ginkilala kay Pablito Morales Jr. 24 anyos kag lunsa residente sang Proclobi, barangay Mambaruto sa amuman nga syudad. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, nagapauli na ang biktima upod sa iban nga barangay workers sang ini ang ginbuno sang suspetsado gamit ang screwdriver. Nagwa sa disal nga investigasyon sa mga pulis nga nagadumot ang suspetsado sa biktima bagod sa tagtaganay isang financial assistance sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Ang biktima gidala sa Sipalay City Infirmary apang ginsaylo sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital samtang ang sospetsado naman ang yara sa kustodiya sang Sipalay City Police Station matapos madakpan sang mga pulis. Sa dugang nga detalye sang balita, ginalantaw nga nabughat ang 25 anyos nga babae nga nasapuan na lamang sang iya live-in partner nga wala na sang kabuhi sa ila puloy-an sa Hacienda Ledesma, barangay Matabang, Talisay City. So kay Police Staff Sergeant Reginald Suelto, ang Talisay City Police Station investigator nasapuan na lamang sang iya live-in partner ang 25 anyos nga biktima nga wala nagaginhawa sa iya tupad sang siya ang nagbugtaw. So sa live-in partner, bago lamang natapos bata ang biktima kag malapit 7 ka bulan ini nga nabughat. So kay Suelto nagasuprer sang pagpalanakit sa lawas ang 25 anyos kag bangod sa kapigaduhon iya ini ginadala-dala lamang. Siya ang mayara sang 3 ka mga kabataan. So sa hepe wala naman sang senyales sang foul play o kung pilas ang biktima apang gindalan sa gihapon sa Talisay City Health Office kag ginpaidalom sa postmortem examination agad mahibaluan ang gitunaan sang iya kamatayon. 25 anyos, puyo ni siya sa Hacienda Ledesma, barangay Matabang, Talisay City. Suno sang iyang live-in partner, sang pagbugtaw ya sang aga, nakita yan na lang ni ang iyang live-in partner nga wala nagaginawa. Ang kabayan sa payag ni Police Staff Sergeant Reginaldo Suelto, ang investigador sa Talisay City Police Station. Nagpanawagan ang presidente sang samahan ng weightlifting na Pilipinas sa SWP sa tanan nga managrense kag Bacolodon nga luyag ang mga weightlifter ang makikangot lamang sa opisina sang gobernador o kon sa iya bangod bukas ini nga magbulig sa mga interesado. So kay SWP President Monico Nyox Pentabella, nagabulig na si Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson sa iya kag mayara na ang mag-inis ang ginadiyon nga tika nga magabukas sang gym sa Panad Parks and Stadium para sa sa mga weightlifter. Suno kay Pentabella, madamo ang manami nga sports apang mas maayo ang weightlifting bagod hindi mapos nga dagaan kag balayo sa korupsyon. Apang ang ginalantaw sini nga problema ang paggamit sa mga atleta sang illegal substance kung sa din ini ang rason kun nga ginban nila ang Thailand sa pagampang. Ginpaigban sini nga nagapanawagan siya sa luyag nga mangin weightlifter bangod nagapangita ini sa atleta nga mahimo ibulos kay Diaz. Aminado man ini nga mabudlay ang weightlifting apang sunod diri wala sang korupsyon sa nasambit nga sports ka balayo sa dinhi ay sa scores sang mga atleta bagod hindi man malipod nga may mga pungsod nga daw dinalukan sang bulawan nga medalya ilabi na sa Olimpiada. Dira sa Bacolod, napangita ko na sa probinsya, kabulig na si Gobernador Lacson. Kung sino gusto nga mayor mag-weightlifting, kumalaan lang ko kay nag-donar po sa province. Isa ka bag-o nga set sa weightlifting equipments. Kung may kapamati nga mayor subong sa Pombo, kabalaan nyo lang sa Office of the Mayor o sa Gobernador o ako. Ang kabayan sa pagpahayag ni sama na weightlifting na Pilipinas President Monico Nyox sa Puentevilla. Kag sa katapusan nga balita sa pungsod Australia, hindi kaangay sa Pilipinas nga may mga alegasyon sang vote buying o kung ginabakal ang boto sa mga botante. Baliskad naman ang layi sa Australia sunod sa mga Pinoy didto. Subong nga adlaw Mayo 21, ginpatigayon sa Australia ang 2022 federal election kung sa diin magapili ang mga botante sa mga bag-o nga miyembro sang parlamento, kalakip na ang ilang nga Prime Minister. So kay Bombo correspondent Dan Mark Suede, nagikan sa Sydney, Australia, nagboto na ini paagi sa advance voting kahapon. So kay Suede, madasig lang ang pagboto sa Australia kung sa diin
Pila lang ka minutos ang pagtinir sini sa voting center. Sa idalam sa Australian law, compelled ang mga Australian voters nga magboto bangod dako ang multa sa wala nagboto o kung wala nag-exercise ng ilang nga democratic duty sa nasambit nga pungsod. So kay Swede, computerized ang database ang tanan nga mga registered voters sa Australia. Gani mahapos lang matumod kung sanday sino ang wala nagboto. Ang financial penalty ang inadagdagan sa Australian Electoral Commission. Kung pila ka eleksyon sunod sa iya nga wala nakaboto ang isa ka registered voter ka wala man nakabayad sang multa, mahimo ini nga ipatawag sa korte para sa trial kag magadako man ang multa tubtob $222,000 kag magabayad man sa dugang nga court fees. Nag-advance voting na ako. It took me around 15 minutes to find a parking. Kaya siyempre marami ring boto. Pero yung mismo pagpunta ko sa polling station, mga siguro tapos na ako ng within 5 minutes. Kasi 2 papel lang yung pipilapan. Una, we are forced to vote. Australia is one of the 9 countries in the world nga required ang bumoto. Tanan nga botante, 18 years old and above or else you get penalty. Once you turn 18, you're required or else may penalty ka. Ang kabayan sa payag ni Bombo correspondent Denmark Swede nagikan sa Sydney, Australia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time na 24 minutos sa rekaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition. Kag apang ates pa magkita magtakop ato na panubalikan ang mga headlines. Barangay Singkang Airport, isa sa mga nagapanguna nga barangay sa syudad sa Bacolod nga may pinakamataas nga kaso sang dengue. Punong barangay sa Barangay Tangub sa syudad sang Bacolod, luyag nga madayon ang barangay kag SK elections nga natalana sa Desyembre 5 sang sa iisol. Police Regional Director sa Western Visayas ginpasalamatan ang kapisan sa mga kapulisan sa rehiyon sa pagrakop sa mga most wanted persons. 7 ka dump trucks na gingamit sa ginaligar nga nagapatigayon sa illegal quarry gin-impound sa Banua sang Ibi, Magalona. 51 anyos nga barangay health worker sa syudad sa Sipalay, pilason matapos nga ginbuno bangod sa pagpanagtag sang ayuda sa nalitan sa Bagyo Odette. Mga botante nga wala nagboto sa pungsod Australia sa tion sang pinili ay magabayad sang penalidad. Mga kabombo, ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Sabado, petsa 21 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Reports afternoon edition upod sa kay Bombo Lianizil Minardo. Kag sa katapusan kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapod na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Kamang. Ang mga alkalde mayara naman sang pagabuyan, labi na gid sa lugar kung sa diin siya ang mahuyang. Tingwaan nga ang kapitan ang maislan para sa masunod nga eleksyon siya ang pagasuportahan. Mayara man nga gikan sa piyak nga partido. Sa karon nagaamat-amat na kamang para manginkalyado. Sa partido nga iya ginayaw-yaw kag ginakontra sadto tungod sa nakita niya nga palabuton nga pundo. Amoy ni ang lakat sang aton politika. Pagbulo baliskad kun kaisa, labi na gid kun sila ang makabintaha kag makatagman para sa ila bulsa. Aton gid sila pirmi nga panilagan, labi na gid ang mga may plano sa pagpadalagan. Hibaluon maayo ang ila katuyuan para hindi naton sila hinulsulan. Ang ini nga pangunang-una ang pananawan ng ginpadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic ukon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sang rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabom Time, 48 minutos na inaligad sa takna ng alas 5 sang hapon. Ayong hapon na Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag sa bugos kalibutan nga sarang malabutan sang aton na programa. Subong nga hapon ang Bombo Reports Afternoon Edition. Liwat inyo mangin kaupod si Bombo Lianizel Minardo. Kagyari na mga kauturan no ang aton nga mga headlines, ang mga salapakon kag mainit-init pa nga mga balita sa balita lokal. Kapitan sang Barangay Singkang si Honorable Rosini Distrito nagapasalamat sa kapulisan bangod sa asod-asod nga buy-bust operation kag may pahanumdoman ini sa pumuluyo. Sa balita national, Philippine National Police nagasugod na preparar para sa proclamation ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Comelec nagapahanumdom sa mga kandidato nga mag-file sang ilang SOCE o Statements of Contributions and Expenditures bago mag-Hunyo 8. Sa balita international,
napulo sa 40 kapilason nga persona yara sa kritikal nga kondisyon matapos magluntad ang buhawi sa Germany specimente no sa western city of Paderborn. So mga kauturan subong nga hapon no ato na pamatian ini no kung sa diin diriya sa maya barangay Singkang baute number 1 ini sila sa kaso sang dengue, number 1 pagida no sa dakpanay sang illegal nga droga. So maluoy makamodara kay kapitan no. So, sunod diri kay Kapitan, no? Honorable Rosini Distrito sa nga barangay Singkang na nagpasalamat gid ni siya sa mga kapulisan kung sa diin na mga kabombo ini dira, no? Nagliligad lang ini ang City Drug Enforcement Unit, ang Police Station 8, no? Kag iban pagid nga mga law enforcement agencies, no? Kaupo na dira ang Philippine Drug Enforcement Agency na nakakuha dira no sa mga balor na droga which is milyon ya ang balor mga kabombo no, hindi lamang piniso ko na ginatos, hindi lamang libo kundi milyon no nga balor dira sa nga illegal nga droga no. Kaga diri nagapahanumdoman ang kapitan sang barangay Singkang nga dapat ini ang sabahin sa mga nagapaboard no, i-report dira kung may mga baguhan para ma-surveillance sila, makuhaan impormasyon kung taga-diin ina sila. No, kaya ang kalabanan subong kung mag-deliberation bala ang PDEA, hindi makapakleared ang kalabanan nga mga barangay kay nga aman may mga pangayaw dira ya nga naga bulo-baligya sang illegal nga droga. So dira nagapangabay gid ang kapitan sang barangay Singkang kung may mga baguhan nga mga persona dira no, so i-report gid kag subong no padayon dira ang ilang nga pag-monitor kag surveillance sa mga naga-intra no, nagagamit kag nagabaligya sang illegal nga droga. So mga kabombo, panamatian bala naton ang dugang o kon ang bugos nga pahayag sang kapitan sang barangay Singkang si Honorable Rosini Distrito. Kap, regarding ba sa asod-asod nga buyback operation sa may barangay Singkang, kap kamusta subong ang monitoring nga no, batok sa illegal nga droga ka? So nagpasalamat kuno sa aton tumuloyo kag sa kapulisan naton tungod sa ila koordinasyon kag pag-monitor ng damo kita di madakpan nga mga gabaligya. That's why kami nagambal sa tanan nga tumuloyo nga ipabalog sa pulis kun o sa barangay kung may ara na balaan nga mga nga droga dira kay kami sige kami kampanya nga untaton mas possible kung pwede namon nga may istorya nga para untaton na ikaluoy man sa pamilya kung madakpan duway man may gamagaranon nga gabligya no pero kung pero sampang nagakampanya kami sa badak namon anti-drug abuse, sige-sige ang pagdakop namin. Ang malagasan gina-congratulate ko na kapulisan natin ng BCTO, Station 8, yung iban pa nga mga stasyon nga bulig, no? Kay, for example, may arada pangayaw, masudla ng isa area, masalo dati ng badalahig na doon, dakpon gina, that's why may mga pangayaw da nga mag-intra-intra sa mga purok, magsugod dahil ipabalog dahil sa mga pumuloy, sa mga pulis atin, kapulisan kay para ma-surveillance natin kag para madakpan ang mga gabaligya droga. Yes, Kap, no, sa inyo nga pag-surveillance, dira ako na pag-monitor man, hindi tanan nga kaladakpan is taga dira ang ibang pangayaw man. Yes, ang ibang pangayaw, no, kahit ang atong lugar is alagyan man bala, ng sometimes sa dalan man yung kadakpan man da no tapos may ara man nga taga diragid pero ang dulong mga hindi na taga diragid kag iban kay Starlanda Garcila nila na mudapon pero sunod-sunod basta min balaan kag manan sigurado gina-operate dayon sa naton kapulisan. Yes. Kagkap kung magasulod dira sa inyo, no, ang panganumdom na lang sa mga nagapa-board dira balakap o may mga boarding house kung may mga baguhan, no, ha, para kooperasyon man dira sa inyo, Kap. Amo na in fact nagbadak man to kagina nagpabalog sa mga opisyales sa purok, mga volunteers namon, nag-explicar man nagbilin numero ng aton kapulisan, no, Station 8 naton nga kung may arada mga pangayaw, kag do may ara kita nga daw ka duwa-duwa ipabalo sa barangay or sa pulis
hindi man na sila maklalaan nga para ma-surveillance tayon kay ti ang halit bala tanaw ati for example nang magbaligya ang halita ng palibot Japon kapigado pa subong pandemic tapos kung madakpan sila isugid-gid sa barangay o sa kapisan kay ang protektahan kamo namon ang makulbaan sa ato niya ang gaobra sang hindi mo ang gabaligya sa droga kita nga mga pumluyo hindi ta dapat makulbaan sila kay sila na makulbaan sa ato sila manago sa ato hindi kita manago sila kay once may ara nga mga kapaisog-isog ipabalugid sa barangay kay siguraduhon dagig madakpunta na sila. Yes. Yeah, so amo tong kabugusan nga pahayag no sa nga kapitana sang Barangay Singkang si Cap Rosini Distrito. So biskan ano nga kampanya no sang illegal nga droga daw hindi gid matapos-tapos. No, sa bahin dira sa nga Barangay Singkang no kun sunugan sa mga kapulisan niya kisa kay basa na di ang Banago no kagang iban nga area diri malapit sa Banago kung Barangay 2 diri no hasta sa may Barangay 6. So dito naman sila nagasalhin sa may Barangay Singkang. So dira no nabatian man ninyo. Klaro ini sa statement sa nga barangay kapitan no padayon dira ang ilang monitoring kag surveillance sa mga naga-intra kag nagabaligya sang illegal nga droga. Diri ang suno no sa bahin diri sa Balita Nasyonal kung sa diin suno sa Philippine National Police Director for Operations si Major General Valeriano De Leon no sang mayara ini siya statement no nga handa na sila no o naga-prepare na para sa security forces sang proclamation ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaga Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. No? Dugang diri ni De Leon nga ang Philippine National Police nagapadayon sa gihapon sang monitor sang ini no nga mass gathering kung sa diin saka ini o kon ang kaso sa COVID diri sa bahin no sang Pilipinas ang mga kabombo. So, no, ang iban may ara pa sa iban nga mga areas diri sa may pungsod Pilipinas nga na magapatigayon pa sa nga special election no. So, ini pagapatigayon na ang pagaproklamarya sa Hunyo 30. So, mga kabombo bago kita magapadayon, magabuyaan kita sa mga importante nga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa Kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne, nagaunod ba? Ating mga balita. Omicron BA.4 subvariant na detect na raw sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Medical advisor ng National Task Force Against COVID-19 hindi irerekomenda ang pagsasara sa mga borders sa harap ng pagkakadiscovery ng monkeypox doon sa Africa. At sa atin pang mga dagdag na update, mamaya mga kabombo, may mga pag-uulat ho tayo live dyan sa public viewing sa pumanaw na veteranang aktres na si Susan Roses, sapagkat magsisimula bukas yun hong public viewing, pero ngayon pa lamang ho ay tinunguna ng Bombo Radio at ating alamin ang mga update hinggil ho dyan. Ang minimum daily wage naman sa Region 4B at Region 12 inaprubahan na ng Department of Labor and Employment. At sa ating balitang palakasan sa 31st SEA Games, ang tabayanan mamaya. Kumusta na kaya ang medal standing ng Pilipinas dahil ilang medalya na dagdag ngayong araw para sa Pilipinas? Atin naman alamin mamaya ang epekto ng karagdagang 0.25% interest rate ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga investors. Investment grade status ng bansa dapat mapanatili ng papasok na administrasyon, ayon yan sa isang analyst. Sa ating balita sa ibayong dagat, pagsusupply ng natural gas itinigil na raw ng Russia sa Finland. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inihayag ngayon ng Department of Health na nakapag-ulat na ang bansa ng unang kaso ng COVID-19 Omicron subvariant BA.4 na natag bilang isang variant of concern. Sa isang pahayag, sinabi ng DOH na nakita ng ahensya ang Omicron BA.4 mula sa isang Filipino citizen na lumipad mula Middle East noon pang Mayo 4 ng kasalukuyang taon. Ang kanyang positibong resulta na pagsusulit yung test na ginawa, COVID test, para ho sa subvariant ay mula sa isang specimen na nakolekta noon pong 8 ng Mayo. Siya ay asymptomatic. Nabanggit ng DOH na ang BA.4 ay isinasaalang-alang ng European Center for Disease Control and Prevention bilang isang variant of concern na nagsasabing ang subvariant ay mas mabilis ang transmission at malamang dahil ho sa kakayahan nitong maiwasan ang immune protection na dulot ng naunang impeksyon o kaya naman yung pagbabakuna, partikular na kung ito ay humina sa paglipas ng panahon. Matatandaang sinabi ng DOH na may nakita rin ho silang local transmission ng highly transmissible Omicron subvariant BA.2.12.1 nitong Sabado na kapagtala ang Pilipinas ng kabuuang 3,688,508 ang mga kaso ng coronavirus. Kabilang ang 2,119,000 mahigit na recoveries at 60,000 naman ang mga naitalang namatay. Samantala, iniulat ni Health Secretary Francisco Duque III na pinaiigting ng Pilipinas ang border control measures sa gitna yan ng banta ng monkeypox virus. Sinabi ni Duque na kanya nang inatasan ng Bureau of Quarantine na paigtingin ang pagbabantay sa mga pasaherong nagmumula sa mga bansang may kilalang kaso ng monkeypox, pangunahin mula sa gitna ng at kanlurang Africa. Ang symptom screening ay pinataas din para sa mga papasok
o papasok na pasahero bukod sa iba pang mga control measures. Nauna nang inanunsyo ng Department of Health na walang nakitang kaso ng monkeypox virus sa Pilipinas kasunod ng mga kamakailang kaso na natagpuan sa mga bansa sa Europa, United States, Canada at United Kingdom. Sa pagbanggit ng impormasyon mula sa World Health Organization, sinabi ng Department of Health na ang monkeypox ay isang viral disease na nagmumula ito sa mga hayop at pangunahing nangyayari sa mga tropical na rainforest na lugar ng Central at West Africa. Gayunpaman sinabi ni Duque na hindi inuri ng World Health Organization ang monkeypox bilang banta sa kalusugan ng publiko sa ngayon. Ginagabayan umano ang Department of Health mula sa advisory ng World Health Organization. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 4 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Kuha muna tayo ng mga dagdag na ulat dahil yung medical advisors ng National Task Force Against COVID-19 ay hindi raw irerekomenda yung pagsasara ng mga border sa harap na rin ng pagkakadiskubre dito sa monkeypox virus dun ho sa bahagi ng Africa. At kumalat na ho ito sa iba pang western countries at inantabayanan din na mga kabombo, mga direktiba dito ng gobyerno. Alamin natin ang update ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, naniniwala si National Task Force Against COVID-19 advisor na si Dr. Ted Herbosa na hindi na kailangang magpatupad ng mga dagdag na restrictions, ganoon din ng pagsasara sa ating mga borders, partikular yung mga paliparan mula sa mga manggagaling sa ibang bansa sa gitna na rin ng banta ng monkeypox. At sinabi ni Dr. Herbosa na ito ay dahil ang naturang sakit naman ay hindi kagaya ng COVID-19 sa pagkakahawa-hawa. Ayon pa kay Dr. Herbosa na ito ay katulad lamang din ng ibang mga infectious diseases na nakukuha sa mga alagang hayop. Kaya kung wala naman daw ganong mga alaga gaya ng squirrel, mga unggoy at iba pa na nagtataglay ng mga kahalintulad na virus ay wala raw dapat ipag-alala. Na ito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Dr. Ted Herbosa, ang medical advisor ng NTF against COVID-19. Hindi naman siya ganun as COVID-19 na nakakahawa at hindi siya bago na sakit. No? Alam na natin kung paano gamutin, paano ang hawahan nito. Hindi siya mystery illness kagaya nung nag-umpisa yung COVID-19 na napilitan tayong magsara ng borders. At nakita niyo naman, ang pagsara ng borders, malaki ang epekto sa turismo, ekonomiya, at saka supply chain ng ating mga goods and services. So hindi sapat or hindi tama na dapat mag-close down dahil parang sinabi mo lang may outbreak ng bulutong tubig sa ibang parte ng mundo, magbabantay rin tayo at maghahanda tayo ng preparedness. Yung pareho rin naman, yung minimum public health measures, yung PDIPR, prevent, detect, isolate, and treat. So hindi kami magre-recommend. Ako as advisor will not recommend closing our borders just because may reported 85 cases ng monkeypox. Marami tayo mga infectious diseases na may chickenpox pa rin tayo, may measles pa rin tayo, may HIV tayo, may TB at may multiple drug resistant TB. So marami pa rin tayong infectious disease na nandito at hindi dapat tayo matakot dahil bigla na lang may report ang WHO sa ibang bansa. Importante, alam natin ito. At yung measures ay pareho, no? Yung public health measures, yung pagsuot ng mask na ginagawa pa natin ngayon, at yung physical distancing. Basta importante ay aware tayo about sanitation and cleanliness, hygiene, mas less ang chance makakuha ng infectious disease. At yung paghawak ng mga hayop. Kasi nga ito ay zoonotic diseases or nanggagaling sa mga hayop kagaya ng mga daga, ng monkeys, ng squirrel. So yun yung mga sources na alam natin. So kaya nga na mas marami sa Africa kasi mas maraming hayop. So kung ikaw ay nakatira man at wala ka namang pets na ganung hayop, wala kang dapat ikatakot sa monkeypox. Ang bahagi ng pagpapaliwanag pa ni Dr. Ted Herbosa. So walang problema yung mga kababayan natin na posibleng manggaling sa Africa at iba pang mga western countries ay walang dapat ipag-alala dahil hindi isasara ng Pilipinas ang ating mga borders para sa mga papasok na mga kabayan, even mga foreigners na mga galing sa mga nabanggit na lugar na mayroong monkeypox. Okay, Bombo Raymond. Yes, Bombo. Nais ko lang malaman kung paano ba talaga ito nakakahawa sa ibang individual. Ito ba ay katulad din ng COVID na
droplets, Bombo Raymond, o ito'y direct contact? Kasi binabanggit mga hayop. So ano ito? Direct contact dun sa hayop o sa pamamagitan ng kanilang saliva? Paano ba ito nakakahawa, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Hindi ito katulad ng COVID-19 na kumbaga whether airborne or aerial at ito ay kumbaga nahahawa kapag yung nagkakahalubilo na halimbawa yung hayop, yung unggoy in particular, nagtataglay siya ng ganong virus o ganong sakit, o kaya yung tao na nakahalubilo mo, Bombo Dennis, in close contact ay nagtataglay ng ganong sakit, yung monkeypox, Bombo. So yung transmission ay most likely ay hindi ganong katulad na kabilis at kadali ng COVID-19, Bombo Dennis. Okay. Pero binabanggit na parang 10% yung mortality rate doon sa record, ano? But syempre may mga verification pang ginagawa kung talagang iyon ba talaga yung tanging dahilan, ano, Bombo Raymond. So initially may idadagdag ba ang gobyerno na paraan ng detection sa mga paliparan, sa mga daungan para dito specifically for monkeypox, Bombo Raymond? Well, ang sinasabi ng ating Department of Health ay wala naman masyadong restrictions o yung ganun pa rin yung mangyayari ay ginagawa na actually ng Bureau of Quarantine na nasa mga paliparan. Ayun. So given na yan. So kung papasok sa ating bansa, sa ilalim sa check, medical examination at mga medical form declaration, so doon na magkakaalaman kung taglay ba nila yung naturang sakita, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At antabayanan pa mga kabombo mamaya dahil may mga iba pa ho tayong detalyeng ipagkakaloob related ho dyan sa monkeypox virus ho na yan. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na ho. Makalipas ang 6:00 ng gabi. Sa mga dagdag pang balita, Bombo Jane. Sa mga oras na ito, ating alamin ang lamay sa pumanaw na veteran actress na si Susan Rosas simula na ngayong gabi sa Heritage Park sa Taguig City. May pag-uulat si Bombo Elmar Acol. Alright, Bombo Jane, Bombo Dennis, kamusta ang signal natin ngayon dyan? Linaw, Bombo Elmar, please proceed. Oo, hindi lang tayo makabuelo sa kararating lang dito ng labi ni Yumaong Susan Roses, Bombo Dennis, Bombo Jane, mga kabombo, any moment from now ay nakatakda ring magsalita rito itong si Senator Grace po upang magbigay ng unang statement in public. We're just awaiting here, sabi sa atin, ang abiso sa atin, in a few minutes baka magbigay siya ng statement, and we're just awaiting. Dito po tayo ngayon sa mga kabombo sa Heritage Memorial Park. Ito po yung sa bahagi ng Taguig. So mula ngayong 6:00 ng gabi hanggang 10:00, although private pa ito, para muna sa mga pamilya, yung malalapit na mga kaibigan, ang inaasahan mo na magtutungo rito. Ito pa lang kasi yung day 1, so bukas 10:00 ng umaga hanggang hapon ang gabi din ang next na ibibigay in public. At sa ngayon, mapapansin nyo sa likod ko rito, ito yung mga pamilya muna nandito. So wala ka makita rito ng mga fans o kaya naman ay mga supporters. Talagang ang pinayagan muna rito yung media, katulad sa atin na we're doing this live and direct dito mismo sa loob ng Heritage Memorial Park sa Taguig. So dito lamang, kararating lamang dito ng bangkay. At any moment from now, we're just awaiting, Bombo Dennis. At talapit daw dito sa atin si Senator Grace po upang magbigay ng at least statement in public. Although kagabi ay nagbigay na siya ng kanyang statement, pero ito ay sa social media, pero hindi pa siya nagbigay ng kanyang statement mismo na via video or audio video, Bombo Dennis. Okay. Bombo Elmar, nais lamang nating malaman, dahil may mga nagtatanong na dito, na-cremate ba yung labi ni Miss Susan Roses o ito ay yung mismong kabuuan ng labi, yung ihihimlay, ilalagak dyan pansamantala para sa public viewing, Bombo Elmar?
So far, wala pang detalye, but nakikita natin, nandito na yung kabaong. In fact, ito yung viewing muna sa pamilya nila, Bombo Dennis. Yung mga iba pang detalye, katulad ng mga schedule sa wake at sa interment, ay wala pa yung ibinigay sa public. So far, ang initial lamang nila, itong wake ngayon, simula alas 6 ngayong gabi hanggang alas 10 mamayang gabi. And tomorrow in 10 o'clock. So far, yun lang muna binigay sa public. So we can hear more from that Bombo Dennis kung magsalita na itong si Senator Grace po. May ilang mga artista ating nakikita dito, Bombo Dennis. Dilan sa tagal ba naman ng panahon itong si Miss Susan Roses ay talagang naging icon ng ating showbiz. Way back 2004, siya ay naging widow ng pumanaw naman noon si Ng tribute na binibigay dito, isang anak, isang ina, isang grandmother through Filipina, national treasure. Itong ito inaayos namin dito, Bombo Dennis, kung anong mangyayari dito sa gagawin naming press conference. Actually ito ay ambush interview ang tawag sa terminology nito, Bombo Dennis. So we hope na lumapit dito si Senator Grace po, just on time sa ating Bombo Network News, Bombo Dennis. Sige, babalikan ko kayo, Bombo Elmar, kung may mga development, baka naatraso lamang ng konti at may iba pang tinungo muna itong si Senator Grace po. Siguro kung tuloy-tuloy pa tayo, kukunin namin yung linya ninyo muli dyan sa Taguig City. Maraming salamat, Bombo Elmar. Okay, back to you, Bombo Dennis. We're just standing by here, Bombo Dennis. Back to you. Oras natin, 15 minutos na ho, makalipas ang alas 6 ng gabi. At mamaya mga kabombo, antabayanan din ho natin dahil may makakausap din ho tayo tungkol sa issue naman ho ito ng pinalutang o lumitaw na issue tungkol sa posible raw na food crisis. So yung mismong hanay ng mga magsasaka, magpapalay, sila mismo yung kakausapin ho natin hinggil ho sa bagay po na yan. Samantala, inihayag ng Department of Labor and Employment na tataas ng mahigit 30 piso ang daily minimum wage sa Region 4B at Region 12 matapos na aprobahan kanina lamang ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kanina lamang ho na ilabas yung abiso doon ho sa petisyon ay yan mga kabombo yung naging anunsyo ng ilang tanggapan na nakapailalim ho sa DOLE. Sinabi ni Rolly Francia, Director ng DOLE Information and Public Services Division, nasa 35 pesos ho yung idaragdag sa daily minimum wage ng mga manggagawa sa Region 4B na sumasaklaw ho sa mga lalawigan ng Occidental at Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Sa Region 12 naman ay sumasaklaw ho ito dyan sa lalawigan ng South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at lungsod ng General Santos. Inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board nitong nakalipas na mga araw ang 32 pesos na pagtataas sa pang-araw-araw na minimum na sahod ng mga manggagawa. Hindi naman agad nilinaw kung inaprubahan din ng Wage Board ang Region 12 sa pagtataas ng buwan ng sweldo ng mga kasambahay at kaugnay ho nito ang pagtataas naman ng sahod sa dalawang rehiyon ay magkakabisa pagkatapos ng pag-aproba ng National Tripartite Wages and Productivity Board at 15 araw pagkatapos ng opisyal na pagkakalathala nito at yan ay may kinalaman sa nasabing impormasyon. Mula nung nakaraan linggo mga kabombo, sinabi ng DOLE na 5 pang rehiyon ang nag-aproba ng minimum wage doon ho sa mga manggagawa kaugnay ho doon sa 33 piso na halaga para din sa Metro Manila sa pagitan ng 55 pesos hanggang 110 pesos doon naman sa ilang bahagi ng Visayas at tuloy-tuloy pa ho ito mga kabombo ating inaantabayanan yung issue ng pagtataas ng sahod batay sa aplikasyon ng ilang mga grupo. Samantala, sa pagpapatuloy ho ng ating Bombo Network News, mapalad ho tayo kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ng tagapagsalita ng Bantay Bigas, si Ms. Cathy Stabilio. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamido po ito, together with Ms. si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Binibining Cathy.
Hello, magandang gabi sa inyo din. Magandang gabi sa lahat na nakikinig sa inyong radio program, Bombo Philippines. Kami ho'y napatawag sapagkat marami yung mga reaksyon na natanggap ng mensahe na nanggaling ho mismo sa pinuno ng Department of Agriculture, si Secretary William Dar, ukol doon sa binababala niya na posibleng food crisis. Ano ho ang take dito ng inyo pong grupo? Lalo't kayo ay nakatuon ang atensyon sa produksyon ng bigas at yung pagtaya kung hanggang kailan tatagal yung atin hong supply at iba pa. Miss Cathy. Oo, Dennis. Actually, yung food crisis na binabanggit ni Secretary Dar nitong nakaraang araw ay kung titignan natin yung Pilipinas being an agricultural country, ay matagal na tayong may food crisis. Yung simpleng hindi na kayang likhain ng ating mga magsasaka yung pangangailangan ng mamamayang Pilipino ay isang halimbawa na yan ng nasa food crisis tayo. Ngayon, yung nitong mga nagdaang taon ay tumitindi yung ating kakapusan sa pagkain dahil ang trust naman ng gobyerno sa ilalim ng rehimeng Duterte at si Secretary Dar ay hindi para paunlarin, palakasin yung ating local production, kundi ang naging trust nila ay yung i-import yung ating kakulangan sa pagkain. So ang nangyari nito ay talagang todo-todo yung importasyon at na nagresulta ng displacement ng ating mga magsasaka dahil dun sa tuloy-tuloy din naman yung pagtaas ng pangunahing paglaki ng kanilang gastos sa produksyon habang yung kanilang produkto katulad ng palay ay talagang all-time low mula nung naisabatas yung RA 11203 o Rice Liberalization Law. Kaya yung sinasabi ni Secretary Dar ay talagang inaasahan yan dahil doon sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing pangangailangan ng ating mga magsasaka, kagaya ng fertilizer, langis, na ang taas-taas sa world market. Kaya apektado yung ating mga magsasaka na ilan sa ating mga magsasaka, nakakarinig na tayo talaga sa ating mga magsasaka na nagko-contemplate na sila kung magsasaka pa ba sila given na sobra na silang lugi. Walang support subsidy mula sa gobyerno at tuloy-tuloy din yung sa loob ng 6 na taon panunungkulan ng rehimeng Duterte ay napakaliit yung inilalaan nito sa ating sa pondo ng Department of Agriculture na kung titignan natin ay almost 2% lang dun sa national budget ang pondo ng Department of Agriculture. So talagang yung trust ay importasyon, na nakita naman natin, hindi na lang bigas yung ini-import natin kundi pati mga gulay, isda at saka mga karne, manok, lahat-lahat na given na meron naman tayong pinoproduce na ganyan. Yun nga lang talagang ang taas ng production cost dahil lahat ay ini-import. Pero may binabanggit ho na halaga, bilyong halaga ng salapi. Kung di ako nagkakamali, nasa 42 bilyones ang kinakailangan daw para dito sa maagapan na hindi umabot doon sa food crisis level. So ano ho ang tingin po ninyo dito at tama ba ito or may agam-agam ang inyong panig? Paano ba? Actually, Dennis, yung advocacy bill ng Bantay Bigas, ito yung Rice Industry Development Act na mag-e-ensure dun sa paglakas ng ating local production at paglakas ng role ng NFA sa merkado, hindi lang sa bigas kundi sa palay ng ating mga magsasaka, ay meron itong proposed bill na ang budget ay 495 billion sa loob ng 3 years of implementation. Opo. At ang budget for NFA ay aabot ng 310 billion para ma-ensure yung ma-ensure yung subsidy ng rice sa palengke at ma-ensure din yung subsidy nung price support ng ating mga magsasaka. So talagang bilyon ang kailangan para matugunan yung ating kakapusan o mapalakas yung ating produksyon sa pagsasaka. No, ngayon yung sinasabi ni Secretary Dar na kaya na
naglabas si Secretary Dar ng statement mula nung inilabas o nanawagan si presumptive President Bongbong Marcos na gagawin niyang 20 hanggang 30 pesos Oo. per kilo. Miss Cathy, no? mukhang interesting po yung 20 pesos na yun. Ano. Pero ipagpaumanhin po ninyo ng konti. May isang malaking development lamang ho na ipapasok ko lamang. Standby lamang po kayo dyan sa linya. At ihimayin natin yung 20 pesos na bigas. Ito muna. Siguro kunin ko yung linya din ni Bombo Elmar Acol. Direktamente mula ho dyan sa Taguig City. Bombo Elmar, nagbabalik. Kumusta? Please come back. Nagkaroon siya ng maraming oras na magmuni-muni. At sa tingin ko, talagang nangungulila na siya sa tatay ko. Matagal na rin di ba? 2004. Siguro walang buwan na nakalipas o madalas pag nag-uusap kami, siya pa rin yung pinag-uusapan namin. Pero alam niya na gusto niyang ihanda niya kami, lagay kami sa maayos. Kaya halos 2 dekada na rin ang nakalipas si FPJ. Siguro sabi niya, tama na siguro yan. So, syempre malungkot kami, pero para pag inisip namin, wala nang sakit, wala nang hirap. At higit sa lahat, kasama na niya yung mga magulang niya at saka yung tatay ko. Kasi yun talaga yung true love niya eh. So, yun. So, sabi ko, siguro imagine na lang natin na yun ang kanyang dinadatnan ngayon. Para 80 years old na siya, marami na siyang natulungan, marami na siyang nagawa sa buhay niya. So sabi namin, mabuti na rin nakapagpahinga siya dahil 14 na taong gulang pa lang siya, nagtatrabaho na siya. Ma'am, may napansin po ba kayo sa kanyang kakaiba nung past few days or weeks? The past 2 weeks, meron ng kakaiba. Kasi alam mo yung nanay ko, mabilis yan na pag may mga balita, lalong-lalo na sa mundo ng politika, kung saan ako'y tunggali minsan, no? Siya yung unang tumatawag sa akin at sasabihin niya, ano nang balita, ano na yung magiging desisyon mo, o kaya, bakit ganun ang sinagot mo, dapat ito ang sinabi mo. So, at saka, ano nang kwento sa mga apo niya, o kaya kami yung phone pals, so halos every other day o araw-araw nag-uusap kami. Pero nung bandang nakaraang 2 linggo, kasi pag nag-uusap kami, minsan 1 oras, 1 oras kalahati, average yan. Parang mga 10 minuto lang sinasabi niya, sige na. At saka parang nahahapo siya. Doon na namin talaga napagdesisyonan ng aking mga pinsan na mukhang meron ng iba dito kasi hindi na rin siya kumakain. Ayaw na rin niyang kumain. Yun. Kailan po siya dinala sa hospital? Dinala siya nung Tuesday. At saka nung, alam ko Tuesday no? Oo, Tuesday. Ha? Si Senator Grace po pa rin to, mga Paki-check lang kabombo. kasi alam mo yung oras ko. I think pakitingnan nga. Sinasagot po niya yung katanungan Kailan ba siya ng dinala? Alam ko, media na nandun sa Heritage Park dyan sa Tuesday. Taguig City. I think Tuesday kasi ganito yon. Nung dinala siya, bago siya dalhin sa hospital, nag-uusap pa kami. Nag-uusap pa siya at saka yung kaibigan niya. Ngayon, nung mga bandang tanghali, nabalitaan namin na yung batas ukol sa pagkilala sa mga nadampot na mga bata, foundlings, ay naisabatas na, napirmahan na. So, excited ako noon, tinawagan ko siya. Tapos sabi pa niya sa akin, congratulations. Kasi imagine, pinaglaban niya yan para sa akin matagal na magkaroon ng patas na karapatan ang mga batang naabandona. Tapos sabi ko, Ma, not congratulations to me alone, congratulations to you. Because if not for you and for this advocacy that you fought for, hindi ito magiging ganito. I won't even be, hindi ako magiging sa ganitong pagkakataon sa buhay.
So sabi niya, ayun, masaya siya. Tapos alam mo, pagkatapos nun, parang naiba na. Yun na yung huling pag-uusap namin. Kaya napaka-symbolic nga eh. Parang inintay niya yung hindi ko naman sasabihin inintay. Pero pagkatapos nun, nung dinala na namin siya sa ospital, kasi parang, ano siya eh, parang wala sa sarili. Tapos nagko-complain siya na may pain siya. So nung dinala namin sa ospital, ang pinagbibili niya palagi yung mga apo niya na kailangan daw dali namin sa Baguio. Yung mga bata, tapos yung bahay daw ng papa ko doon, ayusin ko daw para yung mga bata pwede daw magbakasyon doon. Yun yung mga naisip niya. Ma'am, may details na po kung kailan yung libing? Hanggang kailan po yung viewing? Oo. Umpisa ngayong araw para sa mga kaibigan, pamilya. Bukas po ang ating viewing para po sa ating mga kababayan na nais pumunta dito para makita siya muli sa huling pagkakataon. Ang masasabi ko lang po, kahit na pong nagkaroon siya ng sakit, hindi naman po siya nawalan ng makakasama. Nandun po ang kanyang mga mahal sa buhay. At siya naman po ay, lahat naman po ng mga ipinangarap niya ay nakamtan na niya, at lahat ng mga nais niyang tulungan niya. Handa na rin po kami, pero syempre kami po ay nagluluksa. Kung makikita niyo po siya ngayon, matutuwa rin kayo sapagkat kung gaano siya kaganda, ganun pa rin si Lola Flora, ganun pa rin ang aking nanay. Kaya ako'y kahit papano ay nabibigyan ng kasiguruhan na okay naman siya. Ma'am, there is, as early as now, there is a proposal by Congresswoman Jocelyn Tulfo na so she will write a House resolution next week recommending your mother to become a national artist. What are your thoughts on this, given na syempre your father is also a national artist, now your mom naman po? Well, maraming salamat po dun sa mga nagbumungkahi niyan kay Congresswoman Tulfo at sa mga iba pang mga kasamahan namin na alam ko yun din ang itinutulak. Ayan, mga kabombo, si Senator Grace po pa rin ho yung nagbigay ng statement hinggil ho sa pagpanaw ng kanyang ina at ganun din yung mga plano hinggil ho dyan. At sa puntong ito ay kunin na natin muli yung ating naudlot na pag-uusap kanina tungkol ho dun sa issue ng pagkain. No? Nagkaroon ho kasi ng pronouncement si Presumptive President Bongbong Marcos na gagawin niyang 20 pesos per kilo ang bigas. Ano nga ba? Posible ba talagang mangyari ho ito sa Pilipinas? Knowing na ngayon pagka bumili ka dyan sa tindahan, 50 yata yung mabibili dyan kada kilo. Miss Cathy, pasensya na ho kayo kanina. Pero mahalagang bagay ho kasi ito. Yung tungkol dun sa tag 20 pesos na halaga ng bigas. Posible ba ito talagang mangyari o may mga kailangan tayong isaalang-alang? Dennis, actually, para sa isang gobyerno naman talaga, ang pangunahin niyang priority, yung affordability at availability ng pagkain sa merkado nang sa ganun, yung malawak na bilang ng mamamayang Pilipino ay makakain. So, yung pagbanggit ni campaign, actually, campaign ano niya yan promise, na gagawin niyang 20 pesos yung presyo ng bigas. So yung ganun pangako ay kailangan din tignan niya o maging sincero siya. Dapat meron siyang talagang political will na ipatupad yun sa pamamagitan talaga ng pag-subsidize dun sa presyo ng palay hanggang 20 pesos per kilo na. Hindi kaya yan nung RA 11203 o Rice Liberalization Law na sinasabi ng gobyerno, si Secretary Dar at saka si Director ng NEDA, si Mr. Chua, na okay lang, pwede naman, kaya naman, wag nang i-repeal o wag nang rebisahin yung RA 11203. Kaya lang, bago maipatupad ni Presumptive President yun, kailangan niyang
i-repeal yung RA 11203 dahil nandun mismo sa batas na hindi na makikialam ang gobyerno sa presyuhan ng presyo ng bigas sa merkado dahil pangako nga nung RA 11203 ay gagawin 27 pesos per kilo, gagawin 25 pesos per kilo ang bigas mula nung pangako ito nung isinabatas dahil ang alam nila ay magkakaroon ng competitive ang lahat ng importers kaya tiyak pababaan sila ng presyo kaya aabot ng 25 per kilo. So yung after 3 years ng implementasyon ng batas, nakita natin, binanggit mo kanina na 50 pesos per kilo ang talagang mababang presyo ng bigas. Sa totoo lang, Dennis, yung presyo ng bigas kahit na isa batas yung RA 11203 ay hindi naman bumaba hanggang 25 pesos per kilo. Bagkus ay nananatiling mataas. Tama yung sinabi mo na abot ng 50. Ang maayos-ayos na klase ng bigas ay nagre-range sa 40 pesos pataas hanggang 55 pesos per kilo, no? So yung pangako nawala. No, bakit? Tapos, kaya rin tinanggal yung 27 pesos per kilo. So, yung para sa bantay bigas, kaya naman ganun yung nangyayari patuloy na mataas ang presyo ng bigas sa merkado dahil nawala nga yung regulatory power ng NFA to regulate price ng price ng bigas sa merkado. No, tapos wala yung murang bigas na hihila pababa dun sa presyo ng commercial rice. Pangalawa, talaga naman kung sino yung may hawak sa produkto like traders, importers, millers, sila talaga yung makapagtatakda ng presyo. Kaya ganun yung nangyari. Kaya nga pinaparepil. Ngayon, kung gagawin niyang 20 pesos per kilo ang bigas, una, i-repeal niya yung rice liberalization law. Pangalawa, kailangan niyang i-subsidize yung presyo ng bigas sa halagang 20 pesos per kilo. Para magawa din yan, ay kailangan din i-subsidize yung ating local production. Like subsidize inputs, subsidize irrigation, 100% irrigation sa lahat ng ating mga irrigable lands, subsidize inputs, subsidize loans, and at the same time, post-harvest facilities para sa ating mga magsasaka. Price control sa presyo ng mga abono at pestisidyo, seeds, at saka lalong-lalo na yung langis. Kaya nga, nangunguna ang mga magsasaka na nananawagan na itanggalin yung excise tax ng langis dahil talagang kailangan nila ito sa pagsasaka. So gagawin niya yan, kaya kailangan pa rin i-repeal yung RA 11203. Ngayon yung recently na sinabi so yung ganun na subsidize lahat, subsidize kahit yung price ng palay sa merkado sa bukid, isa-subsidize din niya yan sa mataas na presyo nang sa ganun hindi malulugi yung ating mga magsasaka. Panganawagan nga ng magsasaka dapat hindi bababa sa 20 pesos per kilo ang palay nila dahil dun sa patuloy na pagtaas ng presyo ng kanilang pangunahing pangangailangan. So kung mabili ng NFA yung 25% ng ating lokal na produksyon, meron na siyang capacity to regulate yung price ng palay sa bukid, and at the same time, ipagiling niya ito at idalhin niya sa palengke sa pamamagitan ng subsidized price. Ibabalik yung kahit 20 to 25 pesos per kilo na bigas sa merkado. I see. Okay. With that, maraming salamat po sa mga pagpapaliwanag po na ito. Kahit masalimot nga yung usapin pa rin, kahit papano, naitatawid ho natin ng impormasyon sa taong bayan. Maraming salamat po. Maraming salamat at mabuhay kayo. Yan mga kabombo, si Ms. Cathy Stabilio, tagapagsalita ng Bantay Bigas. Kaugnay pa rin ho doon sa mga usapin tungkol sa food crisis umano at yung issue ng 20 pesos na bigas. Samantala, kunin natin muli dyan sa Taguig City. Mamaya-maya yun hong linya ni Bombo Elmar sa mga development pa kung may mga pagbabago doon sa mga announcement at iba pa mga aktibidad dyan ho sa burol ni Ms. Susan Roses.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nagsasagawa ang World Health Organization ng isang emergency meeting upang talakayin ang kamakailang monkeypox outbreak, isang viral infection na mas karaniwan sa West and Central Africa. Higit sa 100 mga kaso naman ang nakumpirma o pinagkihinalaan sa Europa. Inilarawan ito ng Germany bilang pinakamalaking outbreak sa Europe. Naiulat ang mga kaso sa hindi bababa sa 9 na bansa: Belgium, France, Germany, Italy, Netherlands, Portugal, Spain, Sweden at United Kingdom. Gayon din sa United States, Canada at Australia. Iniulat ng Spain ang 24 na bagong kaso, pangunahin sa riyon ng Madrid kung saan isinara ng gobyerno ang riyon ang isang sauna na nag-uugnay sa karamihan ng mga impeksyon. Ginagamot naman ng isang hospital sa Israel ang isang lalaki na edad 30 anyos na nagpapakita ng mga sintomas na pare-pareho sa sakit pagkatapos na dumating kamakailan mula sa Western Europe. Una itong natukoy sa mga unggoy. Ang sakit ay karaniwang kumakalat sa pamamagitan niya ng close contact at bihirang kumalat sa labas ng Africa. Kaya ang seri ng mga kaso na ito ay nagdulot ng pag-alala. Gayunpaman, hindi inaasahan ng mga siyentipiko na ang pagsiklap ay magiging isang pandemya tulad ng COVID-19 dahil ang virus ay hindi madaling kumalat kagaya yan ng SARS-CoV-2. Oras natin, mga kabombo, 39 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi sa dagdag pa nating balita. Bago ang iba pang mga balita, alamin naman natin ang sintomas ng monkeypox na kumakalat ngayon sa Amerika at Europe. Nakapagtala na ng mga kaso ng monkeypox ng iba't ibang bansa sa buong mundo na kinabibilangan nga ng Portugal, Spain, United Kingdom at ngayon maging sa United States. Ano nga ba ang sintomas ng monkeypox? Batay pa sa abiso ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC ng Amerika, naipapasa ang monkeypox virus kapag isang tao ay nagkaroon ng contact sa virus mula sa hayop, sa kapwa-tao o maging sa kontaminadong bagay. Kabilang sa sintomas ng monkeypox ay lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at likod, namamagang at panginginig at pagkapagod sa loob ng 1 hanggang 3 araw. Matapos na lagnatin, nagkaroon ng mga rashes ang pasyente. Karaniwang nagsisimula ang rashes sa mukha at kakalat ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon pa sa CDC, ang incubation period ng monkeypox ay madalas na umaabot ng 7 hanggang 14 na araw o 5 hanggang 21 araw. Tumatagal umano ang naturang sakit sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa dagdag pa ho nating mga balita, dakuan muna natin ang iba pang bahagi nito. Bombo Sports News. Yung medalya ho ng Pilipinas na dagdagan pa nitong nakalipas na mga oras, ay magandang pagkakataon ho ito para sa Pilipinas dahil ngayong araw ay may mga medalya hong naidagdag, naiambag ho ng ating mga atleta. Ang Pilipinas ngayon, mga kabombo, ay nasa pang-5 pwesto. Ang nangunguna sa kasalukuyan, syempre yung host country na Vietnam with 169 gold medals. At yung Thailand nasa pangalawang pwesto, meron ho silang 69 na gintong medalya. Ang Indonesia nasa pangatlong pwesto na meron hong 54 na gold medals. Ang Singapore ay meron naman hong 47 na gold medals. Ang Pilipinas ay merong 45. Habang ang Malaysia naman ay meron hong 36. Ang Myanmar, meron ho silang 8 medalyang ginto. Ang Cambodia, meron hong 7 medalyang ginto. Habang ang Laos ay merong 1 gintong medalya. Ang Brunei, meron din hong 1 gintong medalya. Sa kasalukuyan ay wala pa hong nakukuhang gold medal ang bansang Timor-Leste. Pero meron na ho silang 2 silver at 1 bronze. Bali 3 yung kanilang medalya pero wala pa ho silang nasusungkit na gold medal. Kuha pa tayo ng mga update sa SEA Games, mga kabombo. Yung women's Y Crew Maidu ay nasungkit ang gintong medalya sa 31st SEA Games ng atin hong mga atleta. May nakalap na impormasyon ang Star FM Baguio. Nasungkit ng women's Y Crew may duo na sina Islay Erica Bumogaw at Wichain Yosores ang gintong medalya sa 31st Southeast Asian Games.
Sa exclusive interview ng 89.5 Star FM kay Bumogaw, isang 21-year-old athlete na tubong Baguio, malaki ang pasasalamat nito sa buhos ng pagbating kanilang natatanggap at thankful ito sa lahat ng sumuporta sa kanila upang maiuwi ang karagdagang medalya para sa Pilipinas. Sa mga pamilya ko po, tsaka sa mga sumuporta po sa akin sa journey ko po, maraming salamat po. Salamat sa mga pag-motivate nyo po sa amin. Salamat po sa mga congratulations nyo. So I can't wait to go back po dyan sa Baguio. At makita po kayo lahat personally. Tinig ng 31st SEA Games gold medalist na si Islay Erica Bumogaw sa panayam ng Star FM Baguio. Matatandaan na bago nga makuha nila Bumogaw ang gintong medalya ay nagprotesta ang Philippine Muay Thai team sa host country na Vietnam dahil sa score discrepancy sa kompetisyon. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nagagampaho natin mga kabombo dahil yung bronze medalist naman ng Philippine crush team na si ST Gay Liwanen ay huling sabak na pala ito sa naturang larangan. Bakit kaya? Alamin ho natin ang kabuang kwento sa ulat ng Star FM Dagupan. Labis ang kasiyahan ng isa sa mga nakapag-ambag ng bronze medal para sa Pilipinas na si ST Gay Liwanen mula sa Philippine Crush Team sa ginaganap pa ring 31st Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Liwanen na miyembro din ng Philippine Army, sinabi nito na nais na lamang niyang ibahagi sa kanyang mga estudyante ang nalalaman sa mundo ng sports at pangarap na makapagpadala ng atleta na magre-representa sa Pilipinas sa hinaharap. Nagpasalamat naman ito sa suporta ng kanyang pamilya at maging ng kanyang mga kasamahan sa Philippine Army. Nagsabi na rin ako sa president namin na ito na yung last two for competing. Ang gusto ko is magko-coach sa mga kids para sa susunod naman na member ng national team. Samantala, nakapag-ambag ang Philippine Crush Team ng 9 na medalya, kabilang narito ang isang ginto. Kung matatandaan, nakakuha na rin si Liwanen ng gold medal para sa Pilipinas noong nakaraang Southeast Asian Games na ginanap dito sa Pilipinas. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kasunod ho ng anunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nagkaroon ng karagdagang 0.25% na interest rate na ipinatupad ng BSP para ho sa mga investor, ano kaya ang epekto nito sa atin hong kalakalan at iba pang mga aspeto dito ho sa ating bansa. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Everly Rico. Mahalagang mapanatili o mapataas pa ang kasalukuyang investment grade status ngayon ng ating bansa ng papasok na administrasyon. Ito ang binigyang diin ng investment analyst na si Rogel Morales sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Sa ngayon kasi ayon kay Morales, ang fixed rating ng bansa ay nasa investment grade. Ang investment grade ay siyang tumutukoy sa debt o utang ng isang bansa gaya ng bond o loan kung ang grado sa pamumuhunan ay mayroong credit rating na Baa3 o BBB negative o better. Ayon kay Morales, ito anya ang tatak ng kredibilidad ng ating bansa kung saan mas maraming investors ang nais na mamuhunan sa Pilipinas. Dagdag pa nito na kapag nakita ng mga investors na magaling sa pamamahala ang mga bubuing economic team ng bagong administrasyon, tiwala ang mga ito na mas bubuti pa ang bansa. Natapos na po ang ating pong intramurals bilang isang bansa sa pagpili ng susunod nating administration. Ika nga may nanalo na. So ang titingnan ngayon kung kumbaga sa barko, may bago na tayong set of people running the ship, may bagong kapitan. Ang titingnan nila ngayon kung gaano kagagaling yung papalit ng mga crew. Lalo na sa aspeto ng economy, kaya nga hinahanapan sila ngayon ng kung sino ang magiging economic team. Kasi pag nakita naman ng ating investment people, ng ating mga negosyante na, okay itong mga to, marunong talaga yan. Magbabago ang pagtingin sa kinang or sa ganda ng ating barko. Kaya nga, kung titingnan natin ang Fitch Ratings, ay naglagay na sila ng kanilang pagkatig na naniniwala silang magiging maganda pa rin ang ating bansa. By the way, ang ating bansa ngayon is nasa investment grade status tayo, no? Yan ang dapat maiwasan na bumaba pa tayo.
dapat ma-maintain natin yan o mapataas pa, wag lang bumaba pa. Again, that is a sign or tatak ng kredibilidad. Ang mga bansa ay ginegradean niya na parang hotel. May 5-star hotel, 2-star hotel, may motel. Pag natatakang kang investment grade, para kang 5-star hotel. Huwag na tayong mawala doon. Kasi hindi ka na makakaakit pa ng mga investors na gusto mamuhunan sa bansa kung bababa ka pa dyan. Ipinaliwanag din ng investment analyst na inaasahan na ng mga negosyante ang karagdagang interest rate bunsod ng nararanasang inflation sa bansa na nasa 4.9% noong nakalipas na buwan. Asahan din anya na masusundan pa ang bahagyang pagtaas ng karagdagang interest rate dahil gradual itong ipatutupad ng Central Bank upang mapakupa ang mataas na presyo ng mga bilihin sa merkado. Ang pagtaas ng interest rate na yan ay inaasahan na ng merkado sa amin dito sa mga nasa mundo ng pangnegosyo ay inaasahan na namin to sapagkat ang atin pong inflation, number one, ay tumaas po ng gusto na ngayon. As of last month, 4.9%. Masyado nang malayo yung kanilang agwat. Kumbaga nagiging negative interest rate na ang dating natin. Kung ikaw nagdedeposito sa bangko, ang layo na doon sa kakayahan ng pera mo, ang naging epekto ng kinikita ng pera mo. Okay? Kung tutuusin, kung titingnan natin mga deposito sa bangko, ang baba ng interest rate, kung napapansin nyo, tapos ang bilihin naman tumataas. So masyado magkalayo. Para sila idikit ng konti, at maiwasan na ang patuloy pang pagtaas ng mga bilihin, ay kailangan itaas na natin ang ating interest rate. Bahagya lang naman, pero inaasahan pa natin na may kasunod pa ito. Hindi pa ito lahat na ibubuhos kasi dahan-dahan na gagawin ng Central Bank yan. Kasi nga, hindi pa pwedeng biglain din. In fact, dapat natin pasalamatan ang agapang pagkilos ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas. Napakaganda kanilang ginagawa. Otherwise, kung hindi nila naagapan ito, mas mahihirapan po ekonomiya natin. Naniniwala din ng investment analyst na panahon na rin para rendahan ang interest rate ng Central Bank upang hindi na rin mahirapan ang mga mamimili sa presyo ng mga bilihin. Ngayon, salamat sa Diyos, unti-unti ng recovery. In fact, first quarter, nasa 8.3% ang ating GDP. So yan po ay senyales na effective yung ginawa ng Central Bank, ang ating gobyerno, para matulungan ang ating pong mga negosyante. Ngayon, unti-unti nang umaangat. Siguro naman dapat din naman irendahan na rin natin ang ating pong interest rate ng konti para hindi na masyado din man mahirapan ang ating mamimili in terms of price ng mga commodities na nagtataasan. Ang nasasaktan dyan, yung mga hindi masyadong may laman ang bulsa. Ang umaangal, yung mga nahihirapan sa buhay. Pero yung mga may pera, hindi naman aangal yan. Di ba? So para i-balance, kasi ang ating gobyerno ay titingin para sa lahat ng tao yan, hindi lang para sa may kakayahan sa buhay. So titingnan natin yung mas nahihirapan. Ang umaangal, ulitin ko, yung talagang saktong-sakto lang ang pera. Di ba? Kaya nga, noong pa sinasabi ko na the best way to beat the inflation is to afford it. Ayon kay Morales, nakasabay ng pagtaas ng interest rate, asahan na bahagyang tataas din ang deposit rate sa bangko. Samantala, pinuri naman ni Morales ang ginagawa ngayong pagbalanse ng gobyerno sa pagtataas ng mga sahod ng mga manggagawa sa bansa sa kapasidad ng mga negosyante na magpasahod ng kanilang mga empleyado. The minimum wage, kailangan kasi ihabol natin po. Kaya nga in-approve na rin nila. Kasi nga, hindi na akma doon sa mga presyo ng bilihin. Yan ay pagtulong din ng ating pong pamahalaan na on top of the interest rate na ina-adjust na nila para mabawasan ng inflation, ganun din po ang pagpasahod sa mga tao, kailangan din iangat ng bahagya para hindi na masyadong umaray si Juan de la Cruz pag namimili sa palengke na ang layo na ng nabibili niyang mga items kumpara before, no? Pag itinaas ng bahagya yan, medyo gagaan ng konti ang kanyang kalooban. But at the same time, binabalanse din ng gobyerno kasi nga, pag tinaas ang gusto yan, ang masasaktan naman ng ating mamumuhunan na magti-trigger para mawala lalo ang mga hanap buhay. Kung di na kaya ng isang negosyante, ang 10 empleyado, baka magbawas pa yan. So, again, nandun ang balancing act na ginagawa ng ating gobyerno. And I think they are doing a great job in as far as adjusting sa tamang panahon, sa tamang oras at sa tamang dahilan. Ito ang tamang dahilan at tamang panahon na mag-increase ng bahagya ang ating pong mga sweldo ng mga tao kasi nga po
kailangan mahabol natin ang purchasing power na may kakayahan ang ating mga tao sa lipunan. Nauna nga rito, nagdesisyon ang Monetary Board na itaas ang interest rate sa overnight reverse repurchase facility ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pamamagitan ng 25 basis points. Mula sa dating 2%, may karagdagang 0.25% na interest rate, kung kaya't ito ay nasa 2.25% na epektibo noong araw ng Biyernes, Mayo 20. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Itinigil ng Russia ang pagbibigay ng natural gas sa Finland. Ikinagalit ng Moscow ang pag-apply nito para sa pagiging miyembro ng NATO matapos tumanggi ang bansang Nordic na bayaran ng supplier ng Gazprom sa rubles. 8% ng natural gas ang kinukonsumo ng Finland at karamihan sa mga ito ay mula sa Russia. Kasunod ng pagsalakay ng Russia noong February 24 sa Ukraine, hiniling ng Moscow mula sa mga unfriendly countries, kabilang ang mga estadong miyembro ng EU na magbayad para sa mga gas sa rubles. Isang paraan ito upang maiwasan ang mga Western financial sanctions laban sa Central Bank. Samantala, tiniyak naman ng kumpanya ng enerhiya na pag-aari ng estado ng Finnish na Gazprom na mapupunan nito ang kakulangan mula sa iba pang mga mapagkukunan sa pamamagitan niya ng pipeline ng Baltic Connector na nag-uugnay ito sa Finland sa Estonia, at tiniyak nito na tatakbo ng normal ang mga filling stations. Bombo Sports News. Alamin pa natin mga kabombo yung iba pang makukulay na balita at kwento kaugnay ho nitong 31st SEA Games na nagpapatuloy pa rin. Pinay boxing champion na si Nesty Petesio, ibinahagi po yung kanyang reaksyon nung sa sinasabing mistulang luto raw yung naging laban niya dito sa SEA Games kontra sa host country na Vietnam. Alamin natin ang kabuang ulat ng Star FM Bacolod. Ramdam pa rin ni Tokyo Olympic silver medalist Nesty Petesio ang suporta ng kanyang mga fans matapos matalo kay Tin Linh Tran ng Vietnam at nagbulsa ng bronze medal sa semifinals ng women's 60kg boxing event sa 31st Southeast Asian Games. Ngunit marami sa kanyang mga fans ang nagsasabing luto ang naging laban. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Nesty Petesio, 2019 AIBA Women's World Boxing Champion, labis siyang nagpapasalamat sa kanyang mga fans na naniniwala sa kanyang galing. Natalo man aniya siya sa resulta at aminado medyo nabawasan ang bilis sa nasabing timbang, ay sigurado naman siyang hindi nawala ang kanyang lakas sa laban. Lahat na halos nakakalaban ko, matatangkad ko talaga. So, yun talaga yung unang advantage niya sa akin. Medyo yung bilis ko talaga. Kung i-compare ko siya sa 57 sa featherweight tsaka sa lightweight, yung bilis ko doon, nabawasan talaga. Pero sa power, same lang naman po yun. Dagdag pa ng Pinay boxing champ na naging apektado rin siya dahil hindi na nila kasama sa team si Coach Nolito Velasco matapos itong nag-retire. Nung nawala si Coach Boy talaga, kumbaga, apektado po. Yung bonding din na nabuo namin ni Coach Boy, nasaksihan niyo po yun sa Olympics. Hindi lang siya coach na tatay na siya para sa akin, sa amin. Pinaka-importante doon yung parehas kayo ng goal. Hindi naman po sa isang coach lang kami. Hindi ako sa isang coach na nakafocus lang. Pagka madaming coaches po yung women's, pero kung taon na pinagsamahan namin ni Coach Boy, hindi siya basta-basta na makakalimutan. Hello po, ako po si Nesty Petesio, Star FM, it's all for you, Basta Radyo, Bombo. Iyan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na idala ang 52 pesos 39 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar mga kabombo ay 37 pesos and 95 centavos at ang Hong Kong dollar pumapalo naman ng 6 pesos 67 centavos. Ang euro ay 55 pesos and 46 centavos habang yung Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 96 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ng Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you
to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. May gabi sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng paratuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, petsa 21 sa bahin sa bulan sang Mayo tuig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagad pagulop tayo karon nga gabi may kopod na ang inyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtub kita alas 8:30 ang takna sa ring nga gabi. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pila ka badalagkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka badalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-updan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagban sa pila ka badalagkuan nga mga balita. Pinakauling nga ma-report nga nagkaranabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan na pagtamita sa atong saring nga bakutan mataga permitita abroad, mga pinanggata nga managrense kag mga bakulodon. Ganito sa luwasang pungsod nga nagalantaw nga nagapati sa Facebook kag sa YouTube. Sa mo simple lang gid, no? I-search nyo lamang, no, ang amo sa official account sa YouTube kag sa Facebook nga Bombo Radio Bacolod. No, so tandaan na ang amon nga YouTube kag Facebook account Bombo Radio Bacolod. No, pag search dira, pag enter ninyo, no, pag click, no, automatic, no, magkuan ka na, no, pakalantaw ka na sang live nga mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Nga mga palatuntunan. Public Affairs Program ina kag syempre te kalakip man dira, no, ang pagpapati namon sa madikalidad nga drama. Ang mga listeners man naton iya makabanan sa bahin sang 630 kHz, no, hindi taman pagkalipatan, no. So as usual ara kamo dira, no, karaga pamati bisan pa nga wala kamo sa Facebook, no, kag sa YouTube, pero ti amo ning madumaan gid nga style sang kuan, no, sang mga katigulangan naton, no, ang pagpamati sa Transistor Radio. 5 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagparagad na ato 12 panggon pila ka madalagkuan nga mga balita sa mga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. May scheduled interview kita alas 7:30 karon sa gabi, no, sa kay Sir Josel Palma, ang
convenor no sang BBM ako ni Bongbong Marcos dito sa bahin sang Japan. Kag presidente man sang Ilonggo Association no dito sa may bahin sang Japan. No, kay ti kuanta man ni sila sang reaksyon kay ti kabalo kamo no sa mga kabombo naton no ang mga OFWs naton tinagabantay man no sa sining pinakaulihing mga nagaklanabo diri sa aton no sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Nabulaan man nga ang proklamasyon no sa presumptive president no kay presumptive vice president ang si Bongbong Marcos no kay si Inday Sara Duterte ang nagahilapit na sa masunod nga semana no amo na niya makabanan ang ang schedule sa proklamasyon no sa bahin sang aton siri nga mga kauturan no kag the same time sa mga nagdalaog naton siri nga mga politiko. Ang 12 ka mga senador na proklamar na sa talikdan siri nga adlaw no kag siyempre ti ang pagkuan man no pagbantay man naton sa proklamasyon no kay ti understood naman ina no sa aton siri nga mga taga permati at the same time sa aton siri nga mga kabombo nga ang ang nagdaog o kon proklamasyon na lang gid ang kulang sa pagka-presidente sa natapos ng eleksyon no si Bongbong Marcos o kon si BBM no kag siyempre sa pagka-vice presidente nga ginboto man sa majority sa mga Pilipino no ang nagdaog diri si Inday Sara Duterte Carpio. Amo ini siya ang tandem no ni Bongbong Marcos yang running mate. The rest no sang unit team daw isa lang ang nakasulod no 11 thorns with 1 roses no si si Senator Risa Hontiveros daw nag-click gid ang iya nga nga tagline niya Risa pa silungon isa pa siya na no roses among the thorns no sa Senado ang set sang senator sa 2022 until 2028. So ang iba sa matapos ang termino sa 2028, ang iba naman no magpa-re-elect no sa parabuton nga 2028. Kadungan man sa pagtapos ang termino sa presidente nga igaproklamar subong nga bulan. Sige, no? So, para sa mga kauturan naton no, nga mga OFWs, kaya kabalo naman kita, no? Pero na sa Japan and the rest of the country, no? The rest of the country sa bilog sa ring kalibutan, no? Tinagpagibabaw gid ang tandem ni Bongbong Marcos, no? Kag ni Inday Sara Duterte, no? Grabe gali sa Japan ang nakuha niya nga buto diri mga 25,000 di mga mga rehistrado no nga mga Pilipino naton no dito sa may bahinsang Japan no nga doti banda dual citizen na pero allowed pa sila Japon nga makabuto. Di kon formally nagkuan ka na gid mo nag-migrate ka na gid to sa ibang sa nga lugar hindi ka dual citizen so hindi ka allowed nga makabuto. Ang resulta to no sa boto si Bongbong Marcos nakakuha sa kapin sa 25,000 kaboto samtang si Vice President Leni Robredo ara lang sa 4,000. Di grabe overwhelming. Samtang sa pagka-vice presidente naman no si Inday Sara Duterte no nakakuha sa kapin sa 25,000 man kaboto samtang si Senator Kiko Pangilinan ara man sa gyapon sa 4,000. Dogin lang paso gid sila no. So bilog iya makabanan nga bilog nga kalibutan no mga OFW sa bilog nga kalibutan no nagaboto gid iya pabor no sa di makaban sa tandem nga unity team kay sa mga senators mostly mga senator sa Muman no ang gimpangboto sa mga OFW. Although may mga lugar man may mapungsod man nga nagdaog ang tandem ni Vice President Leni Robredo kag ni Senator Kiko Pangilinan. Di daw may mga kuan man sila no may mga pananawan man sa regards sini kay after all no kana tapos kag na kompleto basura no ang mga disqualification case ang petition sa pag-dismiss ang COC no ni Bongbong Marcos no so tanan ini no napang
kuan gini no napang dismiss iya no sa bahin sang kuan no sa bahin sang division sa Comelec division no Comelec division office or I mean sa first and second division sang commission on elections. Di may grupo na naman mga petitioners no gagindulong pagid sa Supreme Court no maning mga last recourse no ang Supreme Court kung na-dismiss sa first kag second division no sang Commission on Elections sa Comelec may ara pa sang may ara pa sang ginatawag diri makabaran nga Supreme Court no the highest court of the land o kamo nang ulihi nga maka desisyon pero galing kay ti ang ginaduso subong daw amo ining petisyon no ang ti balabagan ang ang proklamasyon sa kay Bongbong Marcos. Samtang duga pa sa diri nga babalita iya makabaran sa aton sa nga pagpalagad. So may kapod naman karon no si Councilor Israel Ising Salanga no subong sa ni makabaran nga gabi no kay ti ang report no naton diri makabaran sa bahin sa aton sa nga mga kabombo nga ang bulig ini nga gugma bala o kon in short Bing daw acronym ina sa pangalan o kon sa hayo no ni Mayor Bing Lerodia no bulig ini nga gugma sa bahin sang sa bahin sang Bing office no sa may Bacolod City Government Center. So may mga impormasyon na kita nga nibuloan no in advance nga ti ontaton na ini kuno panghatag. Di paano iban nga naka-apply nga nagahulat pa sa subong no kay ti may tsansa bala no nga ini sila ang ini sila ang makakuha pa sang assistance daw nautod Bumbarold Bumbaik no nautod kita sa Facebook. Sige so ipa-explicar ta na karon no sa kay Councilor Israel Salanga kay kabulo kamo si Councilor Salanga diri man siya halin no sang nakilala siya bala no nakilala siya dira sa Bing office no sang naga-facilitate anyway mga facilitator lang ni sila no nga assist no sa aton sining mga pumuluyo nga ginatagan sang bulig no sang syudad sang Bacolod. So ti para kuno isa sa marason diri para tagaan man sang ligwa no ang manugsulod nga administrasyon kay ti nagdaog no ang liderato no ni former 32nd Congressman Albi Benitez nga nag-register diri sa bahin sa syudad sa Bacolod no ang nagpapili sa bilang mayor sang syudad no so ti nangin pa no suno sa kampo sa Piak no sa diri makabanan ti kuno daw hindi amo ang resulta sa eleksyon kaya naga-demand no sang manual recount. Kaya ti sa manual recount kuno ya mabalaan ta ginaya kung sino ang giboto sang tawo mo no kung may mga 5 abik barangay nga pilion nga mo nang i-recount no kag dira mag-abanse abi no limbawa lang si Mayor Bing no kag ang nagwa to ya sa resulta sa eleksyon si Congressman Albi former Congressman Albi no nagdaog subot silingon may mga kwangit no may ara gid kuno sang kamalamanahan nga hindi mayo sige lang no ibulong ta kay until now do wala pa man ti after sa proclamation to after 9 days dapat ma-file na sila sa ilang petition sa recount o kung sa resulta sa eleksyon kani maka-file ti wala na no wala na sang tsansa no nga ti ma-intentionar pa ini nga recount. Pero ti siling man sang iban nga mubuo na kamo kay natapos ng eleksyon no ang matuod sa dra nga ti wala gi kamo igin boto no sang majority sa mga pumuluyo. Ti imagine no ang konsyal ya ni former Congressman Albi Benitez no sa diri makabanan na 8 gid ang nagdalaog sa 12 4 laway gin swerte no si Patrick Lacson ba si Patrick Lacson way gani gadaog to sa lugar niya to sa Ibi Magaluna padlagan sa to mayor way gani gadaog to nga taga dira gid sa taga didto gid sa diri pa sa Bacolod may kaisog man sa magpapili din no sa syudad sa Bacolod basi pa lang no basi pa malang man try and try
pero ti sa imo nagid gani banwato nga tumandok ra gid to didto ka nagid yan tawo, no? Perdi ka to sa Sarabia. Perdi ka pa ni Mayor Marvin Malaconto. Dito man og last term gali si Mayor Marvin Malacono. Mayor sang banwa sang Ibi Magalona, no? Bangod dito sa kaayo man nga kuanira pagpangalagad sa Ibi Magalona. That's why guro isa man sa marason kun nga ginasaligan sa Japon sa mga Sarabiahanon. Si Kwan way managdaog, no? Si former City Councilor Homer Baez, no? So nagakabit-kabit man si Kwan way managdaog, former City Councilor, di man ta magpati nga way na nagdaog si Councilor Sonia Verdeflor ba, no? So at the same time ti niya given naman niya, no? Si Kwan, si Councilor Bart Rula ba, oo, ining classic ka konsehal nga ang iya nga papel iya sa session pag adjourn lang kapag second sang motion. Di ba, Councilor Bart? Tutok na rin sa negosyo mo tutok na rin sa negosyo mo kada chance ga ti butong kaliwat sang tawo. Pero ang isa pagid sa mga naobserbaran ko da iyabla siling ko ni ako ni lingon obserbasyon kadto to inyo kung may ara man kamo tingin respeto to man no. So gusto ko marespetuhon nyo man. Ang akon sa personal opinion kag bilang isa ka radio commentator. Ang kuan bala ang isa pagida ka konsehal nga sus naglibog ulo to nga nagdaog ini. Bangod sa apelyido tinagdaog no? Ginre-elect siya Councilor Simplicia Distrito. Kakoy sipo papel niya na iyati pangamuyo manang no? Sang una sang virtual ang sesyon sa Zoom mula ng papel tapos makita mo na hasta palhin sa pagsugod sa matapos ang sesyon pungko lang nga pungko sa da. Tapos kung may kaladlawan makadlaw man siya. Sus Mariones de Garapon. Sige da son bla pili-pili mata sa mga konsehal nga maayo man bala kag ti although okay man ang bulig ti okay na nga nagapamulig way gauntat pamulig no. Ang mga distrito pero ti pinsaron taman kun bala ti ano gini pabugal abida pero na sa iya nga bata no nga si former City Councilor Attorney Cesar Distrito nagpapili sa ti damo-damo sa mga ordinansya no nga ginpangpasar ti pwede mo na ipabugal ti sa Yeloy ano ipabugal niya na no ang pungko pumahaw pumati pauli sa kwan sa sesyon. So siling tagani ang pagpamulig way na question pero ang punto naton no kung may abilidad kada may baba kada sa sesyon hindi kaya makakwanda no makagali kay ti kung sa bagay sa una kay sunod-sunod na do stamping pad man lang halos iban pa yung mga konselda no hindi lang siya no kundi may iban pa yung mga konsel mas stamping pad man lang pero ti bisan stamping pad may mga panindugan bla sila iya nga nagakuan sila iya naga-insister gid sang ilang rights. Di sige ti amo ni siya karon ang aton nga pagkasuran nga makabanan diri sa aton sari nga pagpalagan. Report makaron ni Bombol Yanis Bernardo ba ti daw makakululba manihaw no ang dengue ang dengue cases no sabay sa sunod sa Bacolod pila ka mga kabarangayan no sa diri mga kabaran ang report nga may mga nagkaramatay na sang dengue. Di subong daw pila ni kadlaw nga nagaulan-ulan di sa aton sa bahin sang sunod sa Bacolod. So bulan sa Mayo panugod dapat first week na inulan na sang ligad tuig pero subong daw tingala kita nga nagabiti sa gyapon ang init ni haring adlaw. No, so mas delikado ang dengue ikumparar sa virus sa coronavirus no kon COVID-19 virus. Kay teng dengue until now wala pa ni vaccine kay ang virus bagom na nagtuhaw insigida ra naman ang vaccine mo. Kalibog man kay ulo ta nga ang mas delikado ka mas makamamatay ang dengue no ikumparar sa virus no kay ang dengue way niya pili bisan bata gamay kaya pwede kang tapikan dengue pwede kay makagat sang lamok sa virus gani do medyo may mga comorbid lang to kung may mabalatian ang mostly nga nagkalamatay kung resistensyado kay mo yati daw ay man pakialam ang lawas mo sa virus di ba. So ti ini nga dengue bisan bago tawo nga nga lapsag no pwede gid ya makagat kag kuan mo no malatnan sang dengue no ining carrier bala no nga Aedes aegypti ang species ang lamok.
so medyo double time naman kita, no, sa bahin sang sining mga kuan naton diri, no, mga impormasyon ta, no, kag mga 4 o'clock habit naton dabla, no. So sa tagsa naton kapuluyan ini mga containers nga ginatiniran sang tubig, no, nga posible pwede maitlugan sang lamok, pang-ulaon naton ina, no, para nga kuan, no, para nga maluwas kita sa siring nga pamalatian. Okay, ang ginatake sa niya ang imong platelet, no, ang red blood cells mo, o kag white blood cells, no, amo ning iya nga kuan gina punteriya, no, ti maluya ka na dayon, manubo ang imong platelet count, o kag mapatay ka. Amo na kadelikado ang lamok. 20 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga pagparagad ti sa mga balita nasyonal, no, matapos sa pag-anonsar kagabi sang bata, no, nga si Senator Grace Po, bata ni Jesusa Sonora Po, kilala bilang Queen of Television Movies, no, nga si kuan, no, si Susan Roses, amo ning iya veteran actress, no, kag Queen of Television Movie, no, Queen of movies, no, mga pelikulang Pilipino bla. Susan Roses, no, sa matuod nga pangalan si Jesusa Sonora Po, asawa, no, ni the late actor nga si Fernando Po Jr. Hindi sa nagtaliwan kahapon, no, Mayo 20, kahapon, Mayo 20 tuig 2022 sa tubang sa iyaga mga kabataan kag mga kaapuhan. Ang iyang awake, no, sa didiri mga kabanan, may public viewing, no, nga paligunon sa Domingo, no, May 22 buwas, tubtob sa Martes, Mayo 24. Sa mga fanatics, no, ining si Juan Gali, no, si Susan Roses, no, tubong Bacolod noon man, may maparyente man sa di, no, sabay sang sudad di asang Bacolod. Pero sige lang, try nato, no, makuha ang mga kapatirusan niya diri, no, kag maka-interview kita sa ila. Ang wake ara sa Heritage Memorial Park, Taguig City, no, sa bahin sa Metro Manila, no. So sa edad nga 80 anyos. So bagay ti 80 anyos, kuan ni mo, no, God's gift na ni, no, regalo na ni sa Ginoo sa aton, no. How I wish nga makalabot kita sa edad nga 80 anyos, no, kay ti kuan gid na, no, pinakaswerte mo gid na, no, nga makalabot kay sa edad nga muna sa 80 anyos. Ang akong landlord, no, si Choy Mariano Galliano, grabe, still alive and kicking, nagapamanday pa, no, kung ano pang naubra niya, gapaminta pa, 86 anyos, puwerte nga edad. Mayugid, no, kung pala kautan kag nablang ti siyempre daw ganado kung mabla sa matag adlaw sa inyong tanan, kay ti kung gapaluya kang gapaluya, the more, no, nga ti affected ng kaugalingon mo. Pero kung pala kadlaw ka kuno, tapos ang problema ginakadlawan mo lang, no, kadawi lang o mga utang mo kadlawan mo lang galawig pag no tirer mo sa kalibutan mo, no, kung kadlawa mo pero ti bayran mo man kay budlay mga hakig ang inutangan mo. So tama na siling na sa kanta, tawanan mo lang ang iyong problema. 24 minutos sa kaligan sa takdang alas 7 sa gabi sa ato sa ring nga pagpalaga, debatihan nyo ato sa ring nga mga headlines, no, kagkaroon may update magita latest medal tally sa SEA Games, 31st SEA Games, no, dito sa Hanoi, Vietnam, no. So magatapos sa nibuas kag ti ang Pilipinas sa gyapon ara sa ikalimang nga pwesto, sa bahin sang aton nga mga kabombo. Sige, so pagbalik naton, anonta si Sir Josel Palma, rektamente sa Japan, aton nga diskusyonan ni mga kabanan, no, ini mga siyempre ang excitement man, no, sa mga OFWs naton dito sa nagalapit nga proklamasyon sang Presumptive President kasi Bongbong Marcos, no, kag Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio. Magabalik kita mga kabombo pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Ay, mga 32 minutos na nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi. Panagkapati diri sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre o sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sige, no? So, i-facilitate na to na ba, no? Bombo Mike, Bombo Harold, no? Mayon ni kay duhagi ding akon nga kwan ni subungo nga alalayo. Sige, no? So, dugang nga persa, no? Sa aton diri sa bansa nga Bombo Radio, Bacolod, no? Welcome to the family, Bombo Michael. Si Sir Josel Palma, no, ang convener sang unit team, no, kon BBM Sara Duterte tandem, sa bahin sang sa bahin sang Japan, no, kag ti luwas sa convener sa, so nangin dugay naman isang presidente, no, sang sining ilang asosasyon dito sa bahin sang Japan. No, so check na to, no, kay ti sila nagabantay man, no, sang sining pinakauluhi nga mga hitabo diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. So kumbaga nagapaninghamot na, no, nagapaninghamot na ang no, ang ining proklamasyon, no, sa masunod nga semana. Sige, ano na, no, si Bombo International Correspondent, Samurai Correspondent naton rektamente sa Japan, no, si Sir Josel Palma. Sir Josel, sir, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, kag sa tanin, tagpalamat siyang Bombo dira sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Bali subong 32 minutos makalipas ang oras sa alas 8 sa gabi. Diri kag 18 degrees Celsius ang aton temperatura, Bombo Ponce. Okay, no, wow, advance na mo sir, no, 1 hour sa bansa nga Japan. No? Anyway, Sir Josel, no, sir, kay gusto taman istoryahan ini, no, kag makuha ang mga reaksyon ninyo. Kay diri sa bansa pungsod Pilipinas updated kaman guro sa ni Sir Josel sa sema petition, no. So may petition nga gin dala na sa Supreme Court with regards sa siring pag-disqualify sa kay Bongbong Marcos. So tawag na nato ni siya presumptive
President Bongbong Marcos. Ano? So nagapaninghamot naman ang proklamasyon, it could be done by next week, no? 26 or 27 sa bulan sa Mayo sa House of Representatives, no? So there are some groups or kwame ni sigura, no? Old groups naman kung sino tong nag-file to sa petisyon sang disqualification sa COMELEC, amo man siguro nag-file sa Supreme Court, ano? Nga gusto nga balabagan ang proklamasyon kay pa-disqualify si BBM, no? So bilang convenor, nanong inyong reaksyon si Sir Josel? Bumupons bali ang aton nga panindugan dira o aton pananawan dira bumbupons kay since ang ining petition for disqualification kay BBM na-file na ini sa una sa aton nga COMELEC, no? Kagi ang aton nga COMELEC ang ang first nila nagi-desisyon na iya Bombo Doni nga ini basura, no? Basura ng ini nga petition because of lack of substantial evidence, no? Amoy ng pero although nga inigin basura na sang COMELEC, pwede pa nila ini ma-appeal sa Court of Appeal sa Supreme Court, no? Pero ang amon pananawan diri Bombo Pons kay since nga ini na basura na sa COMELEC, ang COMELEC ang Supreme Court sini Bombo Pons hindi iya makarevise ang desisyon. Ang magwa sini Bombo Pons ibasura man ni gyapon siya sang Supreme Court, no? Kay base man inagyapon sa desisyon sang COMELEC. So amoy na ang mangingwa diri Bombo Pons nga the same ruling man gyapon ang magwa diri nga ibasura sang Supreme Court with the same ruling nga lack of substantial evidence man gyapon Bombo Pons. No, so amo na iyang pagpati niyo dira, sir, no? Anyway nga mga OFW. So I know nga nagabantay kay kamo sini diri, no? So kay ko natawon naton even dire sa Japan, no, overwhelming gid gani sang pagdaog gali ni BBM da kag ni Sara Duterte, no, President and Vice President Sir Josel. Yes, Bombo Pons, no, kay ba mo aside from convenor tayo kita diri nagi-serve man kita as poll watcher, no. So during sang canvassing, so makita naton nga sa pag-consolidate sang mga boto halin sa Philippine Consulate of Osaka, Philippine Consulate of Nagoya, kag Philippine Embassy of Tokyo, pag-consolidate diri kay nagkaladto diri ang Consul General sang Consulate of Osaka kag Nagoya, nagikadto diri sa Philippine Embassy kag diri ini tanan gin consolidate, no? Kag sa resulta Bombo Pons, bali si BBM nakakuha sang 25,410 votes against sa nagapangaduha nga si BP Lini nga nakakuha lang sang 5,490 votes sa Bombo Pons, no? Samtang sa naman iya sa Vice Presidential race, ang aton nga candidate nga si Inday Sara nakakuha sang 25,572 votes, kag si Kiko Pangilinan nga nagapangaduha nakakuha lang sang 4,413 votes, no? So meaning overwhelming ini Bombo Pons, no? So balik kita karon Bombo Pons sa ilang mga petition niya pasaka sa Supreme Court. So sa amon sini nga pagpananawan Bombo Pons nga kay since nga ang aton nga pumuluyo nagihambal na, no? The people have spoken kung sino ang ilang gusto, and majority of them 31 million nagipabor kay BBM nga
serbisyo sa ila bilang Pangulo Bongbong Pons, no? Correct. So karon kay overwhelming ining iyang pag-landslide victory, so ang aton yung Supreme Court sini Bongbong Pons ang magwa diri nga ibasura ang ilang ano ni nga petisyon kag mag-move on na lang sila Bongbong Pons, no? Kag hayaan na lang ang bag-o nga presumptive president nga mag-service ang iyang termino kay ang mga pumuluyo regardless ang mga isyu tuyas ang iyang tatay hindi iba man ni siya kay ang sala sang tatay hindi man na iya sala sang kabasang bata, no? So why not give a chance nga makaserbi anay para makita naton ang iyaman nga ikasarang Bongbong Pons. Oho, mo no? So dako ang pagpati ninyo ano nga ma-dismiss lang ay ning petisyon dira sa gagin labot na sabay sa Supreme Court. Actually, Sir Josel, ang tinutuyo gid sa sending a petition is to cancel no sa proclamation no diri sa presumptive president nga si BBM presumptive vice president nga si Sara Duterte kay ang proklamasyon gari iya sa presidente nga nagdaog kag vice presidente ara sa House of Representatives, no? So ti kon madilatar ini no kay di madayon kag desisyon dayon ang Supreme Court, no? So kag disqualify si BBM, no? Pipili ni amangin presidente kay wala sang wala sang proclamation nga matabo. But lawmakers, no? Majority sa mga lawmakers nga silingman and mga lawyers nga gipa-interview na mundiri nga nagasilingman, no? Nga the Supreme Court cannot intervene or hindi pwede maka-entra, no, sa proclamation. So madayon gid ya ang proclamation. So ano kamo ka-excited dira sa subong Sir Josel kay ti inyo gid ini nga kandidato ang ginsuportaran ninyong i-proclamar by next week? By hook or by crook, Bongbong Pons, no? Bisan nila na kapetisyon dira, madayon gid ang proklamasyon Bongbong Pons, no? So, amina nga kita diri, excited man ang different nga mga organizations diri sang organizers diri sang BBM Sara Unit Team. May mga ilaman nga may amon man diri nga mga victory party Bongbong Pons, no? So sa buwas ang grupo sang Belgia or Bilig Ilocano sa Japan Association, ini grupo ka mga Ilocano magahiwat sila sang victory party sa Sinagawa buwas Bongbong Pons, no? So ang masada naman iyang grupo nga kung sa din isa kita man ka convenor ang masada amo ining Marcos Duterte Alliance, no? Magahiwat man kita sang aton nga victory party sa May 29 pag iniiya pagahiwaton sa Umiya sa May Saitama, no? So tapos ang BBM Sara supporters naman iya magahiwat man sang victory party sa June 25 kag ini didto man sa Umusi sa Tama Bongbong Pons, no? So excited na ang tanan-tanan diri Bongbong Pons, no? Pero in fact nakapadala na gani sang ilang video nga mensahe si BBM kag si Inday Sara para sa mga supporters diri sa Japan bilang pagpasalamat Bongbong Pons kag ini play naton during sa aton nga victory party Bongbong Pons. Okay, wow, no? So anyway, may good na, no? Kay ti ma-celebrate yang nagdaog. So natapos na ang eleksyon, no? Kumbaga sila mo dati the people had spoken. Sir Josel, on the other hand, mamangkot ako sa imo, no? Kay do may mga proposal na subong ang team ni BBM nga ti ang mga OFWs daw hindi nila pabayan, no? So anong gina-expect ninyo, no, sa pagpungko niya bilang presidente sa Pungsod Pilipinas nga matalupangdan ang mga concerns ninyo nga mga OFWs sa Sir Josel? Amo gid ang isa ka priority ni BBM Bongbong Pons nga
dapat kay since nga ang aton yung mga OFW among ginatawag naton nga bagong bayani kag they are the great contributor para sa aton nga income sang aton nga country bangod sa ilang mga deposits no sa ilang mga remittances no dira kita nakakuha sang pinakadako nga taxes nga nagahatag nga bilang ginagamit sa aton nga mga proyekto dira sa Pilipinas. So that is why in return Bumbo Ponds amoy na ang tagaan gid ini sang importansya ni BBM ang mga OFW kag agud mapasanyog man ang ilang mga bus damlag no. So for example mga iba-ibang mga proyekto ang iyang implement para sa mga OFW Bumbo Ponds. Oho, okay no. So ini plans basi kung may mga schedule si BBM nga sa invitation ninyo nga makakadto sa Japan, anong latest Sir Josel? So far as of now, wala pa sing although nga naghihambal si Andrew E sa iyang video nga victory party o BBM diri sa Japan. So kay ba mo si Andrew E is invited here nga mag-guest siya kay sa June 10 to 12 may ara kita diri nga Philippine Expo. No, ang Philippine Expo ngay na bali invited si Andrew E nga mag-guest no. Pero ay pamansing confirmation kung upod si presumptive President BBM kag Inday Sara no. So wala pa man no, siguro iya lang na ni Andrew kay base in behalf sang siya na lang siguro mapasalamat diri sa mga botante Bumbo Ponds. Ti okay sige. Anyway, ti ulat naton ina so kay ti dito pa sa nakabisita sa Australia mo no. Pero Bumbo Ponds idugang ko lang no. Kahapon iya Bumbo Ponds nakaistoryahan na man si Prime Minister Fumio Kishida kag si BBM elected President BBM no, sila naga-istoryani sila over the phone kahapon sang aga no, kag ini naglabot sang 15 minutes no. Ang ilagan istoryan Bumbo Ponds sila nga duha nag-agree nga mas papag-anon pagid nila ang relasyon sa Japan kag sang Pilipinas kag ini pagid Bumbo Ponds nga nagpahayag si Prime Minister Fumio Kishida nga pagapadayono niya ang suporta sang Japan sa Pilipinas in terms of infrastructure, economy kag national security section Bumbo Ponds no. Amoy nang ilagan istorya no kag subong man si BBM hambal man iyang ang pinakaimportanteng butang o kun bagay ang handom gid sang bag-ong administration nga pagapadayonon with the cooperation sang Pilipinas sa Japan Bumbo Ponds. Amoy lang ilang agin istoryahan kahapon. Wow, katahom gid Anyway, hindi pa man ang ang last no paisura na nila kung magpungko na sa BBM. One of the target niya man siguro nga makabisita dira sa Japan para makaistorya man one-on-one, face-to-face sa Prime Minister, Sir Josel? Absolutely, siguro matabo gid na Bumbo Ponds no kay suno man sa aton nga mga ginaistoryahan niya permisamon nga mga meetings nga daw ang first target ni BBM nga bisitahan is Japan Bumbo Ponds. Sige. Anyway, sir, ang COVID situation diri sa Pilipinas medyo okay na gid no. What about dira sa Japan? Subong so far Bumbo Ponds medyo manubo naman ang aton diri nga results ang recorded results ang infected with COVID-19. Kag for in fact Bumbo Ponds may news na gani diri nga say for example kung ara ka sa outdoors pwede ka na ngayang hindi magmask kung ara ka sa outdoors kag pero
i-prohibit lang nga magsigi ka hambal bumbupons, no? So amoy na ang bago nga diri kag starting by June 1 ang aton nga kay as of now ang ginaalaw nila nga makasulod diri sa Japan is only 10,000 person per day, no? So ini iga-increase nila bumbupons by starting June 1 sa 20,000, no? Kag sila mag-start naman sila pasulod sang mga turista, pero ini bumbupon sa trial anay, no? Maga-trial sila kag ang ini nga trial ginlimit lang anay sa 3 ka country. 3 ka country, no? Ang USA, ang ano pa to, basta may duha, no? 3 lang anay kag ang result diri ang mga turista nga magasulod diri ang ilang nga gina-test kag depende sa result kung magdamo o kung okay lang ang hindi man maggisaka ang aton diri nga recorded of infected with the coronavirus. Ilan na ini gradual nga by July, ilan na ini gradual nga i-open sa turista bumbupons. So at least daw na-minimize na ang mga nagkramatay because ang COVID daw medyo malaka na gid or why na gid gani dira sa Japan? Daw wala naman subong bumbupons, no? Kay since ang aton nga mga residente diri daw almost 95% naman ang vaccinated kag ginapa-expedite nila subong ang paghatag pagid sang booster, no? Pero in fact, may advice naman gani diri sa aton nga pwede naman nga makahatag sang pang-apat ka booster bumbupons. Sige. Anyway, thank you gid. Sir Josel, thank you gid sa sini nga mga information rektamente dira sa Japan. Mayong gabi sa imo. Basta may mga greetings ka, sir? Siyempre, ang akon lang da nga mga kaparintihan, akon mga kauturan da sa Bacolod, si Engineer Hilario G. Cyril Palma, si Terry, si Jet, sa akon nga mga kabatsmates, sa batch ito sang Dakoto National High School, sa Pasig National High School, sa batch 86 ang West Visayas State University, no? Si Lala Brigar, si Lailin, Dakanay, nagapamatigid sila subong, no? So maayo lang pagpamati dira kag maayong gabi. Direktagi kan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo International Correspondent Josel Palma direktamente sa Japan. No, mga impormasyon nato ngin dito rektamente sa Japan after sa sining election. The overwhelming gid, no, ang pagdaog dito gali sa tandem unity team ni BBM kag ni Sara Duterte Carpio. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 52 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. Diriban sa aton nga pagpalaga. So ti ilato nagasinggitan man sila niya tapos ng eleksyon, no, and the people had spoken. Di na, no? So kuan pagita sang siring nga petisyon, no? Although nga right taman ini, no, sa isa kag isa, pero para sa akon matyagan nyo kung ma-disqualify magid si Bongbong Marcos, no? Kay tani kung gin-disqualify gin-disqualify na isa sang Comelec, no? Para nga hindi na manugon ang tanan. So kung ma-disqualify sa subong, no, ante sa proklamasyon ti matabo, pero may report na baton nga by June 12 PM session ang Supreme Court Associate Justices. Ang ilang session sa Hunyo 12 pati ang proklamasyon sa sunod nga semana, no? Ti paano na be? So di ba? So ang isa sa mga petisyon, no, diri sa aton nga makabombo nga balabagan ang proklamasyon. Hindi naman kuno maka-intra diri, no? Hindi naman kuno iya maka-intra diri ang ang Supreme Court with regard sa sining proklamasyon kay duties and responsibilities na iya, no, sang Kongreso. So by hook or by crook, no, so may proklamasyon gid nga matabo sa masunod nga semana, no. So ti kun dira, no, obserbaran ta niya,
no kay kung madesisyonan pagtawag abi special session, no ang mga justices nato nago desisyonan ang disqualification case ni Bongbong Marcos, no antes ang proklamasyon, no ti matsagan nyo matawhay o kung magtawhay ayhan ang pungsod Pilipinas kasi mas labi pagid nga magagamo, no kag ti magkwani, no inabnormal naman ang sitwasyon naton, no kay ti masamuni nga mabagay dapat kung sa may mga kwanani, no may mga ginahimo na, no nga tikang pag-dismiss to sa Commission on Elections, no sang iya nga galing kay ti sang May 10 man to na desisyonan ulihing disqualification case mo or petition sa Commission on Elections. That's why last week amo man yung pag-file nila, no sang or this week pag-file nila sa petition naman gindala sa Supreme Court bilang last recourse, the highest court of the land. Pero kung kita palang taon Comelec lang yan dapat ni, no sa Comelec, no kapag decision ti na pag-dismiss because ang lack of merit, no kag wala sa ebidensya, no di pa tayo magpahimuyong mamos ni, no so bagay ilaya mainom lang na, no kapag desisyon sa Supreme Court sa mga panawagan taman, no sa aton nga mga associate justices, no nga magpanindugan, no sila sa ilang nga may desisyon. Kay grabe amo, no ang ining kwan, grabe ang ining nasabit yang tawag sa ni, no nang pagpati o ang desisyon nila nga ginabantayan o sang tanan, no ang ining desisyon, no sang Supreme Court. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, sa 45 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 sa gabi, driban sa aton sa ring pagpalaga. So malawig-lawig pa ng istorya pero ti matapos ini kon madayon ang proklamasyon na. Kaya mo ni kinanantaw ta mo before sa proklamasyon, no nga ma-disqualify makabanan si Bongbong Marcos ti ang second highest vote amo niya guro ang magpungko, no bilang presidente. Pero kung after election nga disqualify siya ti ang vice presidente, no kagin proklamar amo ang magapungko presidente. Diri kita na sa mga issue lokal naton, no sa Pekalinya Councilor Israel Ising Salanga, no kami mga announcements kita diri makabanan regards sa sining kuan bala, no financial assistance. So may ginatiguluhan ini bulig ini gagugma or in short BING, no acronym nga BING, hayo ni Mayor Bing Nardiga gina facilitate man sang una ni Councilor Salanga da, no adi gibuslan sa ni Mr. Marlon Silidom ni Tigbatas, no so may announcement tadi nga daw tato na ini, no Councilor, good evening, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook kag sa YouTube. Si Bombo Ponce ni Councilor. Bombo Ponce, maayong gabi kag good evening si mga tagpalamate. Yes, Councilor. Thank you gid, no Councilor sa Senate time. Ano ni announcement nga ang bulig ini nga gugma ni Mayor Bing tato na, Councilor? How true? Yes. Flagship program na siya ni Mayor Bing since 2016. Kagdira kita nagsugod before kita na-elect as konsehal, no? Yes. And supposed to be ang mahatag sa official announcement is Tigbatas, but since hindi pa siya subong malabot, basta nag-spend bago time sa iyang family after sa masakong election, inform na nato ng publiko nga ma-stop siya batod applicant kay i-reserve ang nabili niya mga budget para naman niya sa bagong administrasyon. Ang gina-process lang gisubong atong mga wala pa na-releasean yung mga aplikante. Kaya nag-banding kita, hindi pwede ka hatag assistance. So ginamatamat subong release ang tanan niya mga medical, burial, and hospital assistance, no? Ang nagkila pending. So at least for the people of Bacolod to know, wala na isang why na hindi na magbaton ng aplikante nga bago. Instead, ubuson release hatag ang mga pending ang mga applicants. Kag i-reserve ang nga budget sa bagong administrasyon. Okay. So mga pila pa estimate, Councilor, bilin nga halatagan? Hindi lagi man amos nakadamo, no? Siguro do mga hindi ko sigurado sa record Bombo Pons, pero siguro do mga more or less do mga 300 to 500 naman lang. Okay. So daw dasig man lang ang releasing actually, no? So hindi man sila madugayan pa. Dasig na lang na sila kay tungod why naman ta maginapatan yung bagong aplikante. So ginahingagaw lang it process na lang yung mga papers nga natin sa table.
Oo, so officially kasano ganito ng untat? Though last week lang gid pag post gid naton right after election gidesisyonan nga tapuson ang tanan niya pending kag i-reserve na lang sa bagong administrasyon ng bago naman yung remaining budget. Oo, kay ang siling sang iban dati part na ni kuno sang pagpanilhig dira sa government center. I don't know kung how do you interpret with sining nga mga speculations? Ati ako ya gapati kung hindi mo pwede siligon ang isa ka programa nga naghahatag benepisyo sa pamuluyo, especially sa ikayong lawas, sa mga nalistan. Gapati ko niya nga right after this program, ang bagong administrasyon matukod man isang ilaman niya ang social services na programa because this is one program nga nag-extend sa bulig sa aton yung mga indigent. Oo. Ano? So, kag ti iniguro well accounted man ni Councilor akon pangitao nila na da ihatag man ni provide man guro sang transition team ngati amo ning liquidation sang gipangbulig sang city government talin sa funds man nga ginabalik man sa tawo. Yes, anytime pwede get any time of the day ready na papeles naton. Kapag ka ba mapon sang ina sa programa, hindi mo na siya pwede ma-releasean kwarta kung wala sang attachment sa mga aplikante naton. And pwede na tawagan sa isa. We have almost 20,000 beneficiaries since 2016. Pwede ka na siya ma-check isa-isa. Yes, ano? So, anyway, how do you feel be counselor, no? Kay siling mo, dira ka ba naghalin, kag dira ka nakilala, no? Nag-survey ka man dira, serbisyo todo man ginatawag. How do you feel nga sa isang iglap do madula lang ini, counselor? Well, pagsulod sa politika, dapat nabaton ta ng ang hindi na siya stable, kag hindi na siya at every election, anything can happen. Kung kapapili ka, kung ara ka sa patag sang panggoberno, may winner, may loser. Normal na siya. Ang importante is during the time nga kita dira ginhatag naton ang tanan, ginbuo naton ang tanan niya pagpakamaayos sa aton mga pumuluyo. Ako personally being the head of being office nga una gid sa 2016 gapati ko yang nakadaog ko because of that office tungod sincero kita tungod ginhimo ta man nato masarangan hindi ba pwede naka-jackpot lang kita because ang tao gi-evaluate niya sa ilang butoon so kasubo tungod syempre ang kaupod naton sa Grupo Progreso di pa lang kami nagdaog dira but gapati kita nga bilog ang mundo. May ara nga siguro may kakulangan na dapat pag naton i-improve, i-develop and in due time ko para sa aton liwat nga mga kaptanan malabot yung nagyapon nila. So for now, time ni siya nga ihatag ng opportunity trabaho sa bagong administrasyon bilang mandated sa mga pumuluyo naton kag nga importante diriya para sa ako niya nga during the time nga aray na siya sa aton programa hinimo naton ang aton masarangan para makahatag na siya kayuhan, benepisyo kag bulig sa atong pamuluyo. Okay, no? So last election, councilor, no? So do apat lang kamo nga nakalusot and ti sino magdaw abi nga number 2 ka pa, no? Sa sining pinili ay, no? And sa nagdaog okay, no? Dito kung ma-feel ninyo ang victory nga tawag after all nga napierde man niya si Mayor Bing amo ang kapitan kumbaga sa barko sa Grupo Progreso, councilor. Yes, tamo na sa akin mention a while ago, bumupons nga, siyempre hindi na makuha sa ato niya masubuan kita because sa Grupo Progreso, we are family. Pero, sa nahambal, kung magani, ginahambal o giniperme, everything happens for a reason. May mga butang hindi tayo matsindihan, pero nagkakatabo. And kung ano man na siya, ito get na siya niya. Ang importante siguro, ining opportunity man niya nahatag sa akon, wala og gin-expect man, nakibot ito sa resulta, considering bumupons ka balo ka man ang YT hindi mataya big time why mataya resources nga sufficiente even ang mga tarpaulin tagani pila-pila man nakabilog no hindi mo makita sa bilog ng syudad pero dako ang ginhatag nga salig sa pumuluyo sa aton so kung ano gid man niya ang ari diri subong available trabaho naton gin mandate kita ka pumuluyo gin balik kita gin biligyan kita whatever ang rason nila grateful kita ya nagapasalamat kita nagapati kitang mera pag kita purpose man diri sa panggobyerno sa siyudad sa Bacolod. Have you talked personally with Mayor Bing after sang election, councilor?
Yeah, may short talk nakastorya kami lipot lang gid. Mastorya pa kami liwat kiti every once in a while ka pangapi man kami. Pero lately kada mo pa sa gina-settle, ginatapos nga mga transaksyon dira sa syudad. Kag damo ko sa mga transition niya daan subong period. Pero kami nakastorya kami kag he is a seasoned leader and politician. Kabalo ko nga anticipate naman tanan kung ano gid man, and that is one thing man yung na-learn ko nga itindihon nga sa politika ang tanan matabo, ang tanan yakatabo. Oh, okay, no? Kay doon na kumbaga sa inyo lipotong istorya, doon na baton niya rin man ang kaperdihan niya, Councilor? Well, sa na-mention ko a while ago, I think hindi man ni siya subong siya na perde mo. Di ba, many years ago, na-experience naman na. So, I think may ang acceptance sa heart niya though normal naman na siya, lawig niya sa politika eh. Pero ay pag kami kapital man, naging istorya about sine, and gusto ka na interesado, mabatian ng yaman niyang sentimento pag coming from a seasoned leader, seasoned politician, but so far, okay siya pag-istorya naman, though okay man siya. Okay. No, so anyway, may mga hinuring-huring although coming from the supporters gid mismo sang Grupo Progreso nga ginaduso no nga ma-file sila protest and the manual recount gid ang ginaduso gid gani no. So although nga ini hindi naman ka kwansining nga mag-comment no, but itugyan nato na sa legal team ni Mayor Bing no, pero may sense kaihan nga do mo na somehow ang maplano sa camp ni Mayor. Well, kabalo ka kung ari ka sa Pilipinas, may mga amog man nakabutang, even sometimes ni GMA wala nga I am sorry to sa Blas Garcia issue to. Yes. So may mga nabatian mo kaya nga feedback ng sa amon man nga grupo nga ma-consult kid sa aton yung mga legal team before maghimo sang tikang. Okay, sige. Anyway, Councilor, last day ang pagpasalamat mo sa mabakulod nun nga they put you in the number 2 spot, no? Number 2 councilor. Last to May 9 nga election, Councilor. Hunagid, nagapasalamat kita. Huwag ito nag-expect siya na. Kag overwhelming kitang support. Subong na-realize ko, before, during the time of isang election period or campaign season, hambal ko mas ko grabe. Kakapoy, diri, kito nga dapat yung enough ng resources mo, which why kita siya limited ang ating resources. Pero sang nalabot, yun na siya nga punto, na-realize ko man yung siling ko, hindi, ang tawag gali diri sa Bacolod, nagalantaw man performance, no? Ikaw tulokon mo, tanan kami nga nakalusot sa GP, may mga komitiba, bagit sa pandemic, mga frontliners kami. So, nabuhi kita liwat, na-inspire kita liwat nga ang kapisan, kang katutom, gali, kagang sincero nga servisyo, na gina-reward gid sa pumuluyo. Why gali nagapiyong, why nagakatulog ang pumuluyo nato. Nagalantaw sila sa ato niya hinimuan at the end of the day. Ti ako tungod yung tagaan yung liwat kay gayunan, ang mga tiyabahin sa panggobyerno sa siyudad sa Bacolod, rest assured nga matrabaho kita no? Kung anong assignment nga tag sa ato niya trabaho ang tatudog inilisgot ng kabuhita sa pandemic, why rason niya hindi ta siya maghimuon subong sa isa pagit kagayunan ginhatag sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Okay. Sige. Councilor Wedis, thank you and happy weekend sa imo. Salamat mga Pons. Okay. God bless. Salamat. No, Councilor Israel Ising Salanga, no, sa chairman ni sa mga returning OFWs, no. Pero ang COVID na tapos sa mga ginoldo ara pa na, no, mapaghalong tara pa Japon. But the most important things, no, nga ginkuha naton sa iya, ining parte sa pag-untat, no, sa financial assistance. Ang sakotob sa mga pending amo na lang nang ginarilisan subong sang pundo, no, kag way na nagapamaton sang new applicant. Muna, no? Klaro, until June 30 lang na ang term, no, ni Mayor Bing, kaya napirdi siya, no, sa eleksyon sa kay former Congressman Albi Benitez, no, kay siling ito ni Attorney Cesar Viloria, nagabaha ko, no, hindi lang baha, kundi gaanaw gani, gaanaw ko, no, ang kwarta sa Bacolod. Grabe gid man, no, money can move mountains. Diba? No, but money can't buy happiness. Para sa akong opinion, no, nga babakal gisang kwartang kalipayan mo, siyempre hindi. Kwarta gagila na sa kamuta. After all, why Japon, no? Balik mata Japon sa kinaandan. Sige.
sige, we'll see. Kag ti matamaton ta mubuon ko lingon ta, no? Kag kung may mga protest ti respetuhon ta man na. No? Kay ti basta pierde kuno gani ti daw may mga nabla nga ba pierde ka nga daw saktuhan man bala pero to ko daw hindi bala husto nga kaperdihan mo. No? So hindi naman ang amo, no? So hindi naman ang amo punggan ang diretso sang iban sa aton. No? So di ka na kakita nga sa suportar lang sa mga rallies sa mga kabaranggayan, no? Puwerte ka damo-damo pag meeting di ba? Si puwerte makadamo-damo. Ang sa piyak to puwerte makadamo-damo. No? One click of the second lang iya mga kabanan tigul pa nagliso. Bumaliskad ang binalukan sang lube or paya, no? Kag ti tumipyok tanan-tanan. Sa klala to nano to man. Ano natabo to? Oh, nga ti duwa gid presinto yang kwan. Wala gid sang presinto nga nag-abansi si Mayor Bing. Oh, nga majority kundi daw pila lang to iya ka kwan, pila lang to iya ka presinto. Oh, may ara pag represento na zero sa. Oh, mapati ka mo. Ti ko na zero sa paano na ang mga watcher yato dinto nagboto. Oh, tanan-tanan nagboto gito sa kontra ti ngahaw tigin sunduhan man tong watcher to. O kagaalyado gani ni Mayor Bing ti ka nag-zero. O muna bala. No, ti mo nang ilang ano na nga mo nang mga ginantaw da nga mga factor sa ila sining camp. Ti imagine, no? Perde ka na blang ti daw ka kwan pa, no? Daw ka hindi pa mapatihan. 11 minuto sa kaligad sa takta ang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. May mga nabili na kitang mapanumdom. Balikan naton ini May report pa si Bombolyan ni Silminardo nagikan sa patrol. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Sa ring nga pagpalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 21 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Kaunta report ni Bombo Lianis Silmenardo sa patrol. Ang reaksyon dugang ni Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o Consanggawa. Diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental. Mataas ang sweldo naton, pero mga basic prime communities nagatamwa naman. So problemahon tara may ini tiga kalipay kita taas sweldo pero do you think kati hindi magtaas ang mga basic kag prime commodities lagi na pabakal ta shampoo, habon, cologne, deodorant, ng toothpaste, ano gamit adlaw bla mga bayo o mga basic needs naton. Dapat kabalo kita mag-classify sang needs kag necessity. Apabang ko tinesisidad gibla na nga baklo nimo o ang needs nimo kinanglan bugid ang unahon mo. Disregard tanay ibanda nga tidon di man importante So nahon tanay ning kwanta ang talisdakan ta nga masudlan. Nga makakaong ta tatlok beses ti okay nagtas na. The rest kung may sobra ti amo nang pagbakal ta. Check ta si Bombolyan ni Semerado. Bombolyan sa report please come in. Funds sa pagasaka sinisa nga sweldo ti madamo gid ang nalipay Bombo funds kay ti niya ang sa mga empleyado na ilabi na gid ini ang mga nagaobra sa sulod sang panimalay Bombo funds nga madugangan ang ilang nga sweldo. Pag sa kadungan sa pagsaka sini Bombo funds mayara man nga nagapangasubo kay nga ang sabahin sini sa mga basic commodities nga pag-approve sini sa Department of Trade and Industry sa mga basic commodities which is ini Bombo funds panginanglanon gid pangunahing pangangailangan gani ko sa mga pumuluyo Bombo funds amo man ni ang pagtaas which is sunod diya sa Secretary General kay Sir Winnie Sancho sa General Alliance of Workers Association nga daw nag-negated ini Bombo funds ang pagtaas sa sweldo nga kadungan nagtaas man ini ang basic commodities so kung bakit sa negated ang Bombo funds dako ineffective sini sa nga dating o negative Bombo funds pero diri Bombo funds ginpahayag man sa Secretary General sang gawa
nga hindi man sila nga puro ni negative no ang gwas ng pagtaas ng sweldo kay si una-una Bongo Funds nangina positibo man ini no kaya sa bahin siniya no maging ang cost of living no nagasaka-saka gradually nga Bongo Funds. Pero ang sa bahin naman sini sa negative effect Bongo Funds amo ni kiti pagsaka ng sweldo ang pamalaklon nagsaka man do nagpatas lang bala Bongo Funds sa gyapon. So diri sa bahin niya sang pag publish na no sang wage increase sa Bongo Funds so diri sa ilaya nga okay naging ni sila Bongo Funds no kun nalipay man ni sila tungod nga nagsaka ang sweldo Bongo Funds no ganing kaya diri lang sa bahin sa mga pamalaklon nga daw nagtaas man ti ambola ni ang medyo masubo-subo man nga balita Bongo Funds. Ang unahon na bakal ning paninglanon tagid sa matag adlaw tanan. Yes. Para kaya Bongo Funds iningin aprobahan basic commodities kini siya which is 82 ini Bongo Funds no nga paginanglanon isang tao pero sa mga canned goods sini no mga kapariho sa nga noodles gida Bongo Funds. So diri sa bahin sa mga nagaubra no nga may mga sweldo nga isaktuhan ng gid sini Bongo Funds nga sa ila paginanglanon ti amo gina-advise no nahon ng gid ini no especially ang kalanon gid sa sulod ng Panimalay Bongo Funds. Bongo Funds sa dugang nga pahayag pamatian bala naton ang Secretary General sa NGUA si Mr. Winnie Sancho. Ginulat lang sang kuan sang DTI ginaprobahan nila ang suggested retail price ang 82 items no. So the possibility is the wage increase granted by the regional wage board might be negated no by the unabated again no increase in the prices of basic goods and services kada sigurado pa din sa magdataas ng inflation ng consumer price index no. Yes. So maayo mo gani on one hand no maayo siya kay mula sang increase paano karon nimo ma-pop up ang rising cost of living no. So ang feeling sang management nga kuno ining wrong timing kung wrong timing kami karon kay nagsaka ng mga kuan ang mga presyo sa balaklong kundi ang among nga purchasing power nagsarurot na gid no. So may siya may positive and negative effect no. Ang positive makakuan kita matubang nato abi ang rising cost of living gradually but then ang negative yati amo na daw makasiling ka bilang daw baliwala ang kuan ang increases naton sa wage tungod kay dito data man siya sang approval sang DTI sang mga suggested retail prices of about 82 items no mga basic commodities ini no. It's unfortunate that may gains na kita sa wage increase but then it was met no by the sudden unexpected increases in the basic commodities but with approval of the DTI on the suggested retail prices of several commodities. Okay. Ang wage increase sige gina siya no. Why naman sang legal impediment no. Kung mag-file petition ang aggrieved party i-file lang sila ang wala petisyon hindi man makapugong, hindi man makapauntat no sang saka sa sweldo sa June 5 effective June 5 kada hindi man sila makapile sang tawag naton pero no temporary restraining order kay may provision against preliminary or permanent injunction at the TRO as provided for in the IRR of the wage order and in line with Article 126 of the Labor Code of the Philippines. Okay. So, Winnie? Okay. Sige, bumulyan. Bongo Funds. So, ang mga Bongo Funds, no? Sabayin sila sa mga nagasaka ang sweldo Bongo Funds no amo lang gid ang advice kita ni saka man ang Balaklon no nga unahon lang gid ang panginanglano na sa ilang sulod Panimalay Bongo Funds. Ti at least may saka.
Ang maganda Bombo Fonts, ano? So, Kaloy, ano na nagsaka ang sweldo at least sa Bombo Fonts? Sige. Bombo Fonts para sa pagpangalagad sa zona libre, ni si Bombo Lianizil Linardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Salamat sa patrol. Bumbo yan ni Selmenado. Oras sa Bumbo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time. 28 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Kaya para sa ano, so kuwan mo lang na daw barter relationship. No, kung magsaka sweldo, tiniman pwede nga tini magsaka ang mga basic commodities naton. Pero natin si parta naman ina, no? Kaya di man na sila nga magpabilin sila sa una nga presyo. Ang kuan nga ning no, ang prime communities na to mo paginang mga balantayan ta, no? Although nga there are some petitions nga gin file, no, ang business sector, no, kay kung sila ya pambalon niya kag pamatian ta, lugi man sila mo. Wa pa saya kabangon until now, no? Ti pamangko tini sino lang hindi perde, no? Sa sulod sang duha ka tuig nga pandemya. So halos kalabanan gaya sa aton no? Wala iya sang exempted sa COVID. So pasalamatan ta lang ini kamo ning dako-dako 55 pesos, no? Bisan pa paano mo makayuhom man lang mamugon. Ang mga workers makayuhoman. Kunano man kamo nga once in a lifetime, once in a blue moon na nagkatabo. Hindi lang sila nga profit ang pinsaronta, no? Pinsaronta man ang welfare kag kinamatarong sang ato ng mga workers nga may saro ka daw. Abi nyo 125 pesos gani ning across the board. Pila na natag-atag nyo gani alin sa pagduso sa 125 pesos nga across the board sa salary increase. May hatag mo 11 pesos, 20 pesos, no? 30 pesos, subong dako-dako 50 or 45 pesos. Or 55 pesos, I think, no? Ang saka sinidere. So, at least nabatsagan taman niya bala kaysa kadugay-dugay na manggid. At sulod sa duwag tuig, why kita increase sa sweldo. 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi lang alang nato sa ingat tempo. Standby na kamo sa atong sponsored Black Time. And then karon sa alas 9 sa gabi aton sa Santos Rosario. Kag may ara pa kita karon no Bombo Hanay sa gabi. Ayon agad Bombo Ponce Espino kita sa Lunes para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigid tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga mahal. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras ay mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalamanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Tak ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kasubong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas ag bilog nga kalibutan. Welcome na sa aton nga pagpalayag sa bombohan ay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kaya kita man ang mabatian pinagi sa aton nga Facebook akon sa aton nga YouTube channel sa subong mga kabombo no kay temporarily wala kita sa aton nga Facebook sa Bombo Radio Bacolod mga kabombo. Sa subong nga gabi ako naman liwat ang inyong maing kaupod Bombo Zaldi Foro the Second. Adlaw naman kita sang Sabado, petsa 21 sa bulan sang Mayo sining tuig 2022. Kag sa aton nga pagpangalagad kita naman ang pag-update sa aton Bombo Patrol reporter, Bombo Yani Zil Minardo. Kagkaroon kato na kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga mga headlines, isa ang suspetsado no nga nagbuno sa isaya ka BHW kon barangay health worker dito sa syudad sang Sipalay kahapon napasakaan na sang kaso nga frustrated murder. Nahibaluan niya 51 anyos nga barangay health workers ang ginbuno sang isaya ka lalaki sa Crossing Marabo, barangay Mambaruto
sa Sipalay City kahapon mga kabombo. Ginkilalang biktima nga si Elsa Claridad, samtang suspetsado naman ang ginkilala kay Pablito Morales Jr., 24 anyos, kag residente sang Purok Lubi, Barangay Mambaruto mga kabombo. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, ang biktima papauli na upod siya sa mga barangay workers man sang iniyang hinali na lang ginbuno sang suspetsado gamit ang screwdriver. Sa inisyal nga investigasyon sa mga kapulisan, mayara iya dumot atong ang suspetsado nga si Morales dira sa biktima bangod sa ginaaligar tagtaganay sang financial assistance sa mga nahalitan bala sang nakaligad sang bagyong Odette. Mahimo nga ngining suspetsado ti wala na lakip sa listahan no nahatagan sang financial assistance ti nagdumot ni siya sa barangay health worker amo na nga iya nga ginbuno mga kabombo. Sa karon ng suspetsado, yara ang gindala no sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, kag ang suspetsado naman ti ginhunong nasa Sipalay City Police Station. Nandang sa update naton, siya pasakaan na sang kaso nga frustrated murder. Samtang sa dugang panaton nga mga balita mga kabombo, ti mayara naman kita sang masobra 700,000 pesos nga balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa duha ka mga suspetsado sa drug bypass operation na ginpatigayon sa Barangay 12 diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Ibalo naman nato nila kung sino naman yung mga suspetsado nga mga nagaduso sa illegal nga droga diri sa aton nga syudad, kag kun base mayara ka na ni sa mga natumod bala kung paano ni binadakop sa aton yung mga kapulisan kundi ini sila nagakuha sang supply sang illegal nga droga. Kaya tubtob sa karon pila naka-milyon nga illegal nga droga ang nagakakumpiskar sa aton nga mga kapulisan ti dawala gid sang kahubsan. Sa dugang panaton nga mga balita mga kabombo, ti sa karon no matapos ang COVID-19 sa subong ti madumduman naton sa kanakaligad wala na sapak no ang kaso sining dengue. Ang dengue cases diri sa aton sa syudad sa Bacolod, ti sa subong niya ti daw nagalala naman liwat ang kaso sang dengue. Ti mayara na nga ang Barangay Singkang Airport diri sa syudad sa Bacolod, isa sa mga nagapanguna nga barangay nga may pinakamataas nga kaso sang dengue. May isa na nga na-record nga patay sa Barangay Singkang Airport, gikan niya sa 61 no ka mga barangay diri sa syudad sang Bacolod mga kabombo, nagdangat na sa 14 humalin sang bulan sang Enero kun subong nga tuig 2022 nagdangat na sa 14 ang kaso diraya sa Barangay Singkang Airport. Ang napatay ti hambal ganin ni punong Barangay Rosini Distrito, isa ka 11 anyos nga bata nga lalaki nga nagapuyo sa airport area mga kabombo. Samtang sa dugang pagid niya mga balita, ti may isa pagid nga napatay man sa bahay naman niya sa Barangay Sumag si diri sa syudad sa Bacolod, bangod man sa dengue. Ara siya residente sa Purok Candelaria, isa ka 17 anyos nga lalaki. Sa mga minor de edad no, tiamo na mga kabombo no, dapat mangin mabinantayon man kita sa aton mga palibot, especially subong ating ululan na ti madamo gid sa mga nagapabilin bala nga mga tubig ya nga hindi gilayon ma-wash out, dapat mo na bantayan naton base mayara dira mga nagakaya nga mga botelya abe kung ano pa ang mga nagakaya nga bagay nga pwede nga matipunan sang tubig kay pwede na istaran itlugan sang mga lamok. Mo ni sa karon ng kahangawa naman sang kaso sang dengue nga base bala maglala naman, although mga barangay nato nagagabantay man sa sitwasyon sa dalagan niya sa mga kaso sang dengue kag ti amo na sa karon ng ginabantay ginahikutar Manila nga makaproduce mga kapanagtag sang kiti-kiti powder mga kabombo. Nga mo naman ang gamiton para yang sa mga breeding places bala sang mga lamok. Sa
Samtang sa dugang pa naton nga balita tay sini lamang no sa zona libre aton manabatian kay Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sang gawa ako na General Alliance Workers Association, tinagambal siya ang wage increase mahimo nga manigate o kon madulaan sang pulos bangod ya sa pagsaka naman sang registered kon suggested retail price o kon SRP sa mga basic commodities. Iniya matapos ginapurbahan na sa Department of Trade and Industry o kon DTI ang 82 ka mga items o kon ka mga goods kung sa dinggin pasaka ang SRP. Di kung magsaka ang SRP, ti mabantayan na naton magasaka man ang presyo. Hindi lang sa mga dalagkuan nga mga balaligyaan, no? Ilabi na sa mga magagmay nga mga balaligyaan. Di ang balyan ni Sir Winnie Sancho, tigin pasaka man tuod ang sweldo. Nagsaka ang sweldo sa mga pumuluyo, galing kay nagsaka man ang balor sa mga balaklon, ti daw amo man gihapon. Do na may ginas lang ang gindugang sa sweldo, ibuhin man gyapon bangod sa pagsaka sa mga produkto, ilabi na mga basic commodities. Dito ang aton nga pagsaka no sa wage hike diri sa Western Visayas, magasugod na sa Hunyo 4. Effectivity niya sa Hunyo 4. Samtang sa naman nga balita national, si Presumptive President Bongbong Marcos Jr. nagpasalig siya nga hatagan niya prioridad ang mga overseas Filipino workers o kung mga OFWs kasubong man ang ilayang mga pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas. Ginaibaluan man naton nga dako gid ang pagsuporta no nga nabato ni Presumptive President Marcos gikan niya sa mga Filipino nga yara dito sa luwas ang pungsod nagatrabaho kag sa boto no dalagko gid ang nakuha ni Bongbong Marcos. Samtang sa dugang pagid naton nga balita may nagluntad nga may patigayunon tani no ang mga aktivista nga pagprotesta sa tubang niya sang US Embassy kay inasang hapon gin balabagan gin puhag sang aton nga mga kapulisan. Naibaluan niya ang Manila Police District no gin punggan nila gin lambatan gin palapta gin puhag ang grupo sa mga aktivista nga kun tani magapatigayon sang protest action sa atubang niya sang US Embassy. Tiyara pa lang di sila nagapanglakaton sa bahin sa United Nations Avenue mga kabombo. Ginaligar nga pahayag nila no mga kabombo santo ya sa mga kapulisan ang ang mga rallyista, mga protesters wala sila may napresentar nga rally permit sa Manila Local Government Unit. Inaibaluan naton nga kabahin na naya sa protocols diri sa aton sa Pilipinas. Ya kung magpatigayon ka gani isang peaceful rally, kung peaceful gid man ang imo nga tinutuyo, ti nga abala hindi ka magpasa sang rally permit. Kung yara man lang sa insakto no, ti gamiton man naton ang nagakaigo nga pamaagi ti parehas na dapat mag-file kita sang rally permit kay hindi man napagpunggan sang LGU kung makita nila nga may rason man kamo. Samtang kapanindugan ng bagong alyansa makabayan o kon ng bayan nga mga kabombo no nga hambal nila wala kuno ginakondenar nila ang pagpuhag sila sang mga kapulisan sa ilaya nga dapat yang pag-protesta dito sa US Embassy. Subong nga hapon kay bangod ang ilang nagindungan na nila kung tani ang ilang nga pagprotesta sa tion sang pagbabisita ni US President Joe Biden sa South Korea kasubong man sa Japan mga kabombo. Kaya muna no sa karon ang nangin mainit man ang sitwasyon dito kung sa diin mayara gidyang nagtinikluranay ang mga kapulisan, ang mga realista kay hindi man naton yung kisa manigar. Alangan man nga pabayaan lang da sa aton nga mga kapulisan kung ang mga realista nagaagresibo na, gapaniklod na, gapang atake na sa mga kapulisan, yung kisa hindi gid malikawan nga may masakitan mga kabombo. Samtang kadto naman kita no sa update naton sa aton nga nagapadayon nga 31st Southeast Asian Games dito sa Hanoi, Japan. Naduga nga naman ang gold medal sang Pilipinas.
Matapos siya nga isa naman ka weightlifter no na sundan ni Heidelin Diaz nga nakakuha man sang Bulawan ng medalya kahapon. May isa naman ang nagsunod ang kaina naghampang man sa Asian weightlifting champion si Vanessa Sarno. Si Vanessa Sarno, pila pala na edad dyan, 18 anyos. Nakakuha sang gold medal sa women's weightlifting 71 kg event mga kabombo. Imbes nga sa 71 kg event lang no, nakakuha siya sang 104 kg kaga 135 kg o kung kabugasan nga 239 kg. Oya, man ko na si Bombo Harold sa masarangan hakwato ni Vanessa Sarno. Pwede niya nakakuno mahakwat Bombo Harold. Kaya mo na no, ang duga nga kadalagan sang aton nga pungsod Pilipinas sa mga atleta naton nga yara didto sa Hanoi, Vietnam, agud nga ipakilala man ang sports sang ang ikasarang sang sports diri sa aton sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 92 minutos na ang 52 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sang gabi. Balik kita no sa mga balita naton diri sa lokal sa siyudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental sa mga balita nga natipon ni Bombolya ni Zil Minardo ilabi ng bypass operation nga ginpatigayo na naman diri sa bahin sang barangay 12 diri sa siyudad sa Bacolod 700,000 pesos. Hindi lahog-lahog ang mga illegal nga droga na subong nga nagakasikop no. Makon mo na. Nakaligad lang pila ka mga milyon-milyon na nagaka-recover sa aton nga mga kapulisan. Titubtob sa karon niya. Amo naman ako mayara naman nga almost man Japon 1,700,000 pesos nga illegal nga droga na kumpiskar sa mga durugista. Wala ka upsan. Tutubsan o ni sila mapapas ni nga mga nagabaligya sa illegal nga droga. Yara na sa piya ka linya no si Bombolya ni Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Matapos ginpatigayon ang bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 sa upod sini ang Police Station 6 Mambo Zalde kung sa diin ini ang suspetsado nga duha ka bilog ginkilala kanday Gomer Biloya alias Gomer ini isa ka high value individual 46 anyos ini Mambo Zalde kag residente sa nga Father Ferrero Street Purok Masinadyakan Barangay 12 Bacolod City kung sa diin diri man mismo Mambo Zalde ginpatigayon ang bypass operation. Sa upod sini nga nadakpan si Melvin Generoso alias Jake ini siya kag 41 anyos residente ini siya sang Kadalagan Village Victoria City Negros Occidental. Diri Bombolde ang duha sini ka suspetsado nakuhaan sa 22 kahit still the transparent plastic sachet nga mayara unod no ginasuspetsuhan siya Bombolde which is ang isa diri ka item is amo ini ang bypass item Bombolde no kasubong man nga recover diri sa duha ka suspetsado ang isa ka libo ka pesos as bypass money kaga 12,000 peso bill as budol money isa ka coin first Bombolde kung sa diin ini ang coin first no amo ini ang ginapatihan ng sudlan sa mga nakumpiskaring illegal nga droga which is mayari ini nga kabugaton na more or less 110 grams with a drug value no kana standard drug price na 748,000 pesos. So subong nga Bombolde ini ang duha ka suspetsado yara na nakahunong sa kustodiya sa kapulisan Bombolde no kaga nakatalana na ini sila no nga i-turn over ini ang mga drug evidence nga nakuha i-turn over ini sa Negros Occidental Provincial Crime Laboratory Office para sa forensic and laboratory examination Bombolde. Ang mga background din nila ya Bombolyani nakaginan ni sila dako po kunyara nagdi sila sa watch list aton nga mga kapulisan. Yes, Bombolde ini ang mga suspetsado no so dako ang posibilidad na Bombolde nga mayari ini sila no nga o kunara sa drug watch list dinhi no o ka nga drug list ini ang duha ka suspect
kay ini ginamonitor gid sang mga kapulisan Bomozalde kag makita nato no sa kadakuon sinisang balor nga nagkuha which is ang level nila gani high value individual na Bomozalde. Di ka ba'y pa pinagi sini Bombolyani no matrace bala mga ginakuhaan pagiti ko mga amuni nga balorya hindi na lahog mo maangot naton guro mga kaparehas dito sa mga milyon-milyon na nakuha Bombolyani kay may posibilidad gani nga ang iban sini sa 700,000 worth ne base na baligya na. Yes, correct yun Bomozalde, no? Kung aton si Keron, ang bilito hindi basta-basta, no? Kaya hindi kagamay nga kantidad. No, so, noon dito kay Kapitan Tuginis, pangayaw naman ini ang isa, no? Ka-suspect, which is ini kay ilan na mentionar naton nga taga Kadalagan Village, Victorias City, Bomozalde. So, dira pa rin man no, sa may barangay Singka, nga kalabanan, sa kalalakpan at Bomozalde, hindi man taga-dira, no? Kalabanan ang nagasulod is mga pangayaw which is hindi sila makilalaan sa mga pumuluyo dira nga naga-istan man Bomozalde. Kaya mo na gani ang mga pumuluyo man naton Bombolyani dapat mangin mabinantayon man kung may makita da sila nga daw kamalamalahan na sila nga lugar mas maayo nga i-report nila sa otoridad no sang sa pabuyan-buyanan lang nila nga magdamo pa ang mga mabiktima sini mga durugista Bombolyani. Correct Bomozalde no kaya kalabanan gid sa mga local government unit nga nagaayo man no ilabi na ang mga kapitan sa kada barangay Bomozalde na kung may mga ginasusuhan dala nga mga baguhan dira sa ilang nga mga barangay so kinahanglan i-report gid ini no sa LGU then para makuhaan information Bomozalde no kag para sa monitoring man sang barangay kung ano ini ang ilang nga mga activities o kon obra kaya para man ini sa kaayuhan sa mga pumuluyo dira Bomozalde no kung asa diin man ni nahamtang nga barangay especially ang mga naga-deliberate dala sa mga piliya Bomozalde sa ilat nga kapag drug cleared no which is sa aton nga mga last interview Bomozalde may ara mga barangay nga ano sa nabudlayan magpa-drug cleared kay man ang ilang nga barangay Bomozalde ginasulod sini sa mga pangayaw no nga nagaubra sa mga illegal activities. Amo gid mo mulyan kay kun ang ila tay mga lokal nila ang mga durugistan nakaladakpan na tiklo na ti konsudlan daya sang bag-o ya pisar nga drug cleared na ti hindi ako na kuntani drug free na no wala sila may mahimo hindi na nila drug cleared kay may ara mga nagasulod nga panibag-o. Yes, correct Bomozalde. So that's why no operasyon na lang gid sa local government unit Bomozalde kay sabahin man sang pumuluyo. Samtang nga Bomozalde i-update na naton ini no about ari man ni Bomozalde sa man ka masubok nga balita no which is nagdangat giniya sa abon anay no ang pagpanagtaganay isang financial assistance sa bagyong Odette dira sa Kusing Marabo Barangay Mambaroto sa siyudad sa Sipalay no kung sa diin Bomozalde sa Cebu niya napasakaan sa kaso ini ang suspetsado no nga nagabuno pilason adri sa may biktima nga sa Claridad 51 years old ini siya Bomozalde kag iniya ang suspetsado nga ginakilala kay Pablito Morales Jr. 24 anyos kag pareho ini sila Bomozalde nga residente sa nga Purok Lubi Barangay Mambaroto so ginkumpirmar ini no sa nga hepe sang Sipalay City Police Station si Police Major Latayon no Bomozalde Police Major James Latayon nga napasakaan na isang kaso ang suspetsado nga frustrated murder which is inisubong ang isaya ka biktima no on a recovery pa din siya Bomozalde kay di man basta-basta nga ginbuno sa nga screwdriver sila no sa initial sini nga investigation no kung aton madumduman Bomozalde sa panaysayon na sini ni Police Major James Latayon nga na-trigger ini ang suspetsado yung Bomozalde kaya iyang amay wala nadala sa listahanay sini no sa mga damage nga nagra-damage na balay dira sa may siyudad sang Sipalay pero kung aton si Keron no sa statement ni ang hepe sa Sipalay City Police Station Bomozalde nga ini siya Mama Claridad is hindi man gid bala sila nga siya ang nagapangista gid mismo one of the facilitator lang sang Purok Bomozalde no para facilitate mo sinong ini ang ara sa listahan no mapasa ka dira sa imo nga mga dokumento isa dira si Ma'am Claridad nga naga-facilitate sa mga nalista mismo ya hindi gid siya sila nga siya gid mismo ang nagapalista Bomozalde. Tiyan mo nang problema no Bombolyani no kung ang ginapauna bala nato ng aton nga N7 nga armas
ti kun kis Bombolyani. Amo na mabudlay mo. Wala man ni siya nakainom ang suspetsado Bombolyani sang ginhimo iyang krimen? Bombosalde, wala, no? Sulo sa natuad siniya sa statement ya wala siya nakainom ang sini Bombosalde, no? Kay ti kaupod pa ni ganin mga upod pa ning iban mga barangay health workers ini si Mama Claridad sa nga nagluntad ini ang insidente Bombosalde sa mismo, no? Sa ilang purok akaga barangay gid Bombosalde. Kaya makita naton nga isa lang sila ka purok Bombolyani, no? Basi aside dira sa aside dira sa financial assistance sa bagyong Odette, may iban pa gini sila yang daan ang ilang pamilya nga hilikotanan Bombolyani. Bombosalde, amo na ang aton sa kay Baloon, no? Kay si Suro Dri, no? Sa investigation is amo naman gilang dinhalina niya nga tungod lang gid sa financial assistance nga wala manista Bombosalde. So, Bombosalde, no, para sa lugar nga pahayag at matian bala naton ang tingog ni Police Major James Latayon, ang hepe sa Sipalay City Police Station. Bali kay ang suspect pa ng ating kay Uragid Punukan. Wala ang pangalan sa anay sa listahan sa mga partial damage. So, sang papuli na ang ang biktima ta, binggin buno sang suspect sang screwdriver. Na diin gini nagluntad ang insidente, sir? Crossing ng Baruto. Direct ang incident lang. Bali ang suspect ka ma'am, si Pablito Morales ma'am, 25 years old, barangay sa taga-Purok Lubi sa barangay ng Baruto. Ang biktima tamang is si ma'am Elsa Claridad. 61 years old, diraman sa City of Purok Lubi man. Sir, ara naman subong nakahunong dira sa inyo ang suspetsado, sir, no? Oo, ma'am. Sir, ang posibleng kaso diri ay pasaka sa suspetsado, sir? Murder, ma'am. Victim, sir, amo gini siya ang gapanglista dira sang tagdaganay sang financial assistance sa bagyong Odette. Hindi man gid ma'am, hindi man gid siya ang listahan. Pwede sa ibang listahan, ma'am. Sila lang gurang isa sa mga facilitator sa mga perpurok. Na-impress na ma'am. Pero frustrated murder, ma'am. Bombolyani? Bombosalde, so nabatian natin Bombosalde, no? Ili ang sabahin sang Palay City Police Station ang pangayag sa hepe si Police Major James Latayon. So Bombosalde, no, amo gina ang mabudlay kung iti iniya ang sabahin sang victim ginaubra lang man kung ano ang iyang responsibilidad dira Bombosalde. Siguro asala man ibala Bombosalde, no? Kung may-ari man sila basis kung sino dapat ang listahon. No? So, muna Bombosalde, no? So, lesson learned na ina, hindi kita magpadala, no? Ang buot wala. So, ang akig, so, ikalmahan na kung pwede, may istoryahan, kaya area mga labot pagid no? Sa pag-binunanay, which is sa Bombosalde, hindi kita maayo, no? Ang ginatunaan o kung ang nadangtan Bombosalde. Kaya ang sa partially damage Bombolyani kung ang severity sang pagkaguba sang balay bala mo nagnalanta mo kay duwa na mo totally kag partially sa partially hindi gina tanan-tanan nga partially damage nga balay ang nagakadala kun malala na gawa ang halit sa imo balay tiyan mo ng posibilidad nga madala kat sa kadamuan sang populasyon bangod to sang bagyong Odette daw halos kalabanan ni Guro Bombolyani kun tanan-tanan nga partially damage ti halos tanan nga pumuluyo Guro Bombolyani may ara ged. Yes, sa Bombosalde, no? Kaya sa nga nasaksihan natin ni sa National sang Sipalay, diri Bombosalde sa LGU, once partially damaged, kag kung pwede palang man Bombosalde, tulugan bala. No? So, pwede na ipaiway, kag ihatag na nanganay sa mas deserving pag ida Bombosalde, kung mas may dako pag damage ang panimalay. No, once kung isa naman katop pero ang natangtang pwede man na maibalik na panday so maidiyahan Bombosalde pero ang iba ni mga totally kag partially bala nga patis ni ang ilay nga salot nagkaraanod ni kag ang bilin na lang dabing atop kag ang ilang
foundation sa balay Bumuzalde, ti amo na yan, no, ang dapat gidanay nga unahon Bumuzalde. Tiyan mo gina, no? Ti wala gid sa may mahimo. Although nga wala na nga daan nakabaton, tinadugangan pagidya sang kaso, hindi man alawg-lahog nga daan Bumbolyani kay frustrated murder. Pagka murder nga daan Bumbolyani, abot silingon gin planuhan gid. Yes, correct ka na Bumuzalde, no? So, maayo lang, no? Kay hindi man gid siling balang hambal naton nga severe, no? Ini ang naangkon nga buno sang kabahin sini sang biktima Bumuzalde. Te kabay pa amo na nga mag hilway ang kaimtangan sang BHW ti makabig man naton nga biktima gid Bumbolyani kay ginaubra man lang ang trabaho pang ti nabalusan pa sang bangod dia sang kun kisay amo gid man na Bumbolyani ang salab lang paghangop Bumbolyani. Correct na Bumuzalde. So, diri sa bayan sa suspetsado Bumuzalde, no, kung ano ni ang nakumit niyang krimen, no, sa bayan sa victim, is ato bangon niya lang gid Bumuzalde, no, ang ginpasaka nga kaso sa pamilya sa biktima Bumuzalde. Madaming salamat Bumbolyani. Bumuzalde para sa pagpangalagad sa bumuhanay sa gabi, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Madaming salamat kay Bombolyan, Izil, Minardo, kag ato na batian mga kabombo, mga balita naton diri sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sang Negros Occidental. Amo na nang nagapadayon nga drug bypass operation diri sa aton sa barangay 21 naman almost 1 million naman 700,000 pesos masobra nga illegal nga droga kag didto yang pagpasaka na sang kaso sa nagbuno sa isa ka barangay health worker sa syudad sang Sipalay. Bantay kita no sa iban pa naton nga mga balita naman sa buwas, sa iban pa naton nga mga public affairs program sa subong nga gabi, no. Wala na kita sang nabilin nga oras, liwat nyo naman kami bantayan buwas para ipadangan sa inyong panibago mainit yung nagabagang mga balita diri sa aton nga programa sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat sa aton nga programa Bombo Hanay sa gabi, ini inyong anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air
for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are